magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit o baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitipid, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand.
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko kay Kristo kag mahidaiton nga Martes sa aton pagsaulog sang kapiestahan ni Santa Lucia, Birhen kag Martir. Mga utod si Santa Lucia napatay sa Siracusa sa Sicilia tungod sang paghingabot sa emperador nga sa Diocletian sang tuig 304. Siya bantog nga ginapadunggan halin pagid sang una kag ang pagpadungog sa iya ginasaulog sa sining adlaw. Ginamit lang ang iya ngalan sa nahauna nga pangamuyo eukaristiko kag ginadumdum siya bilang pamatanon nga masilak tungod sang iya Kristiyano nga pagtuo kag kaisog. Naganto siya sa pagkadula sang iya mata tungod iya ginpakamaayo nga mabulag sang sa itugyan ang pagkaputli sang iya lawas sa malaot nga tawo. Amo ini ang kabangdanan nga ginakilala siya bilang patrona sang mga bulag. Yari siya nga nagsunod sa kordero nga ginlansang sa krus para sa aton, malig-on nga birhen, dulot sang kaputli, biktima sang pagkaulay. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, puligi kami paagi sa mga pag-ampo ni Santa Lucia, Birhen kag Martir, agud masaulog namon diri sa duta ang iya mahimayaon nga pagdaog, kag maambit namon ang iya himaya sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, pag Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 21, versikulo 28, tubtob 32. Si Jesus nagsiling sa mga pinakamataas nga mga pari sa mga katigulangan sa mga tao. Karon, ano bala ini sa inyo? Maisa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Gingkadtoan niya ang magulang kaginsingganan. Tuto, kadto ka karon sa uma ka mag-ubra. Nagsabat siya, hindi ako. Pero sang ulihi nagbaylo ang iyahuna-huna ka nagkadto siya sa uma. Karon ang amay nagkadto man sa manghod ka nagsilingsing amuman. Ang bata nagsabat, huutay, pero wala siya magkadto. Diin sini sa ilang nga duha ang nagtuman sang sugo sang amay. Nagsabat sila, ang magulang. Si Jesus nagsiling sa ila, nagasiling ako sa inyo nga unahan pa kamo sa mga manugsukot sang buhis kag sang malain nga mga babayi sa pagsulod sa ginharian sang Dios. Kag si Juan Bautista nagkari ka nagtudlo sa inyo sang husto nga dalan, kag wala kamo magpati sa iya. Pero ang mga manugsukot sang buhis, kag ang malain nga mga babayi, nagpati sa iya.
Bisan pa nakita ninyo ini, wala gid magliso ang inyo nahuna ka magpati sa iya. Para sa aton pagpamalandong sa ebanghelyo nga wala lang naton dugay na batian, kita pagaupdan diri sa kahanginan sa aton utod nga si Sister Josephine Rustica, matres ang Sisters of the Rural Mission, Order of Saint Benedict. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Sister Jo. Maayong aga sa imo Sister Ninya, kag subong man sa aton mga tagpalamati sining programa. Sa aton santos nga ebanghelyo, naginkuha kay San Mateo, nagasaysay na hanungod sa duha ka mga anak nga ginsugo sang amay sa pagkadto sa uma. Ang nahauna naghando nga magkadto, apang wala man gali, kag ang isa naman iya, sang ginhambalan sang amay, nangindi sang promero, apang nagtuman man sang ulihi, sa ginsugo sang amay. Kag sa katapusan nga bahin sang ebanghelyo, naghambal si Jesus, nga maunahan pa kamo sang mga makasasala sa pagsulod sa langit. Bilang mga sumulunod ni Kristo, ang Dios may ginasugo sa aton, nga amo ang paghigugma sa aton isig katawo. Kaangay sang amay sa ebanghelyo nga nagsugo sa iya anak, nga magkadto sa uma. Akon iniiangot sa akon kabuhi ining sugo sang paghigugma. Akod gid ginatingwaan nga masunod ining sugo sa paghigugma sa isig katawo. Apang sa masami akon matalupangdan nga nagakapaslawan ako. Ibutang ko sa konkreto. Sang isa ka adlaw, may nagsulod sa amon konbento, bag-ulang gid kami kapanyaga. Nangayo siya bulig kay ang iya kuno bata nga na ospital dito sa provincial sa Silay. Kag iya lang iniginbayaan kuno ang iya bata, kag naglakat sa amon para mangayo kwarta. Tihambal ko sa iya, Manong, pigado man kami bala, pero pwede kaya namon matatagan pagkaon. Di hindi siya kuno magbaton pagkaon, kay gusto niya kwarta gid. Tihambal ko, diin imo resita. Hambal ya wala siya kuno kadala resita, kay nalipatan niya tungod sa pagdali-dali. So gintakan ko sa iya, ginbayaan ko siya. Sanggab ina sa akon pagpamalandong sa akon bilog nga adlaw sa atubangan sang Santissimo, nadumduman ko siya anay subong man si Bishop Fortich, amon founder. Sang ara pa si Bishop Fortich sa Domus Dei, nadumduman ko nga may kaangay man sini nga sitwasyon nga natabo sa akon, kag amo man sini sa gihapon ang akon ginhimo. Sadtuanay natingala si Bishop Fortich kung diin ako nagkadto nga akadugay sa akon magsulod agud mamahaw. Kag sang pagsulod ko, kinistorya ko sa iya ang natabo sa gwa. Ang hambal niya sa akon, abi kon matuod nga ang bata iya ara sa ospital, kasarang ka magbayad sadto. Kagamay man lang sang iya ginapangayo, wala mo na lang ginhatagan. Kung gininto iya ikaw, iya na inasalabton sa Diyos. Samtang naghambal sadto si Bishop Fortich, ang hambal ko sa akon kaugalingon, ang gugma ni Bishop Fortich sa mga imol himpit. Kay bisan nakahibalo siya nga ginainto na siya, okay lang sa iya. Ako iya, layo-layo pagid. Nagatinguha ako sa pagsunod kay Kristo, apang nagakadus mo ako. Kagayhan, mga utod, amo ini ang ginahambal ni Kristo sa katapusan nga bahin sang ebanghelyo, nga maunahan pa ako sulod sa langit sang mga makasasala. Isa ini kapanghangkat sa akon, kagayhan sa imo man. Paano ko masunod ang sugo sang Diyos sa paghigugma? Mayong aga sa aton tanan, kagdayawan ng Diyos. Madamo gid nga salamat sa imo pagpaambit sa amon diri sa kahanginan sang imo reflection, Sister Jo. Kabay pa nga nakatandog man ini sa aton mga tagpalamati, kag makuhaan man nila ini sang inspirasyon samtang nagapadayon sa pagpanglakaton sa sining kalibutan nga may paglaom nga natigana sa aton sa langit. Hasta sa madason nga simana, Sister Jo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sininga istasyon.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto mayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod nga yara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island, ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman Bombo kahit
kanino sa tinagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental, welcome na sa ato niyang palatuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niyang mga kabombo, Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 13 kita sa bulan sang Disyembre tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 12 days to go before Christmas. 12 days to go before Christmas. Kadasig lang sa ato niya nga mga nadlaw, no? 12 dias na lang mga kabinan. Kag Pasko na. Sa diwata ko ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia kag ano mga aton mga top stories of the day nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga agadriman sa aton iya nga palatuntunan sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa mga nagapanguna nga mga balita local sa subong iya nga aga ma-update kita nin hanungod sa sining ginarigar ginhimuslan nga biktima. Isa ka 16 years old high school student nga nasapwa na lang nga patay sa may syudad sang Cadiz. Samtang sa rugang panaton nga mga balita, no, ining joint resolution man sang probinsya sa Negros Occidental kasi syudad sa Bacolod na hanungod sini iya mga kabinan sa batok sa bird flu virus. Kag subong man hibaron naton kay subong yang adlaw mayong balita kay mera kita sang oil price rollback. Kag sa mga balita pungsud nun nga to niya nga tutukan sa subong yang aga zubiri gin klaro nga wala sang mando ang ato niya nga presidente si President Bongbong Marcos na hanungod sa passage sang Maharlika Fund. Kag subong man sa mga kauturan naton update man kita no sa sining nagapadayon nga FIFA World Cup 2022 pahuway sang duha ka adlaw para sa semi-finals kadamo sa mga nagapahayag sang suporta sa karon sa Morocco. Di kadamo man sa mga world leaders nga nagapahayag sang ila sini iya nga suporta. So, initanan ha ang ato niya nga diskusyonan sa mga kauturan naton kay sa ato niya nga mga kabombo diri damang sa Bombo Reports sa first edition. So, sa subong iyang aga no sa mga kauturan naton aga pa ni nagamarata aga pa nagaburug tao. Ito yung mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita temprano pa. So, kinanglano ng pagmata aga pa, no? So, Martes kita, so bugtaw na bangon na, ha? 28 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May araman kita information isa kasunog nga nagluntad diriya sa aton sa bahin sa isa ka lugar diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental sa may Banwas ang La Castillana 7 na kabalay o kon mga panimalay ang nagkala
tupok iya sang kalayo. Hibaloon ta niya na dugay-dugay kay ma-establish kita sa ato niya connection dito. Sige. So sa mga kabombo naton, sa aton iya nga mga tagpalamati sa subong iya nga aga, ang isa ka masubo ini, no? Kahapon sa sining nagluntad bala iya mga kabinan or ang ining krimen nga ginhimo sa isa ka makon mo 16 anyos high school student pa lang, no? Ining wala yasang ano ni mahambal naton man, wala sang balatsagon. Grabe, no? Ining mahimo mo himuslan ang isa ka bata, tiyanhon mo kay kalayo sang iya sining nga balay, nagikan mismo sa eskwelahan, kinanglan niya pa magtabok, no? Kinanglan niya pa maglakat sang malayo. Ay kaluluoy gid, no? Sa sining tiyara na ni sa custody sa mga katapo iya mga kabinan sang kapulisan, ining wala sang balatsagon nga sahi iya sang suspetsado, although ti suspetsado. Pero sa mga ebidensya sa nakuha iya, especially sa palibot, sa mga panaysayon, siya gining ginaaligar nga naghimulos sining biktima, residente sang Sitio Sisoy or Sisoy, Barangay Kabahog sa siyudad sang Cadiz. Ining 16 anyos. Isa ka grade 11, no, student sang Villasin National High School. Nga ang Villasin National High School, yara naman niya situated sa isa man ka barangay, sa Barangay Tinampaan, siyudad sang Cadiz. Ay, okay sa ka, gid, no? Ka, mga amuniblang mga sahi isang krimen, grabe, kasubo, kasakit. Hindi mo maintindihan, tiyamakon mo. Ginhimuslan mo, ginpatay, ginhimuslan, or di na una, ginhimuslan ka ginpatay. Ti nagpractice lang ning bata sang saot, no? Ining biktima sa eskwelahan kag ginbilin sang classmates sa bangga pasulod sa ila puluyan. Tiway na dira yung may nagabiyahe, gali nga habal-habal pasulod sa balay sang biktima. Tiya muna ang ginlakat niya kag despite the fact nga ti mga 2 kilometers malayo pa, amuning kalayoon sang balay niya nagikan mismo sa bangga. Ting isa pagidira, ginlakat niya, kay manway siya sang kwarta nga inog pamasahe, kaluluoy kid. Ti amuniho, sa panaysayon, ganidri alagyan sang biktima ining balay sang ginakabig subong nga sospetsado, gani posible nga nakitaan siya, nga nagalakat, nga nagaisahanon, ti amutoy, kay ti bangod nga, hindi na niya maayo utok niya, kung maayo utok, hindi na siya mang rape, no? Hindi siya mang himulos. Ti kinasudla na sang panulay. Grabe, no? After 3 days, ako na dula siya, Friday, Saturday, Sunday, 2 days, ika-3rd day. Moto may nanawag nga concerned citizen nga nakita ng biktima, ang bangkay sang biktima nga nagalutaw na sa suba. Kag nasulod na nasa sako, ha? Pero, ang isa pagidira, way na sang pang idalom bala nga panapton. Ay, sala-sala na pangitang iya nga pamilya mo. No? So, ginpadulungan sang kapulisan, kag natumod sang pamilya nga nasapuan, nga muning nadula nila yung nga bata. Grabe, no? So, that's why kadamo ang mga ebidensya, nga ginpadulungan sang investigator ang lugar sa kung sa di natabong krimen
Ti na recover gini malapit sa balay sang ginakabi nga suspetsadong cellphone sang biktima. Kag ang panapton samtang na recover man sa balay sini ang 6-7 ka pulgada nga kutsilyo nga may dugo pa kag ginapahayag nga ini ang gingamit sa pagpatay sa biktima. Ay, pertigid. So, hibaloon naton ang dugang pagid nga detalye. Grabe, no? Mismo ang team sang Bombo Radyo kahapon nga daw nagpadulong. Kita taman ang lugar, kita nyo na sa video sa mga kabombo naton. Di ko nagkaisahanon, kato diya malakat kag mayara pa tawo nga panulay paminsaron, bra? Nga hindi na among utok. No? Way takabalo kung sa kamanyakon niya or sa hindi amo niya nga utok nga may nagsugo sa iya nga panulay nga himuslan ining biktima. Grabe, ginhimuslan, ginpatay pagid. Di kita tang lugar ho. Mga kakahuyan, no? So, pwede niya gid mahimo ang krimen. So, ibaloon naton ang dugang nga detalye sa kay Bombo Carla May Defensor sa pagpadulong nila dito, dugang nga reaksyon, kaya syempre, ang pamilya ya, sus, kung haluson pa lang, tamaan niya kasakit. No? Para sa pamilya, ining natabo. Bombo Carla May Defensor, hibaloon nato na, sa ato niya nga mga kauturan, kaya sa ato niya nga mga kabombo, kaluluoy gid, no? Sa mga ginikanan pagid, no, siguro, way man nagdahom-dahom yung mga ginikanan pa. Kag pamilya, kay ti. Kumbaga, bla, kung ari ka na sa amo niya nga lugar, doon naandan mo naman lang mo. Gali kay may panulay utok. No? May manyakon kag panulay utok. Nga, pwede gali imuan ang bata mo. Baw, sang kaangay sini, no? Wala huya, gid. Grabe gid siya. Ginhimuslan niyang biktima, ginpatay pagid, no? Si Bombo Carla May Defensor sa dugang nga detalye sa ni. Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo Ann. So, nagahilibio, no? Sumadugdo. Kasubo, ginisubo nga aton sini nga entrada, subo nga kaagahon. Ay tigi padulungan naton ang pamilya sini mismo sa nga biktima dito sa area sa nga Cadiz City, Bombo Ann. So, suno kay sa Iloy, sini sa 16 anyos. So, grabe gid ang ila sini nga pagpangita sa ini nga dalagita ay tungod nga Biyernes ang hapon wala na ini saya nakapauli Bomboan. So, half day lang ini kun tani nagdesisyon siya nga mag-practice sang saot dito man mismo Bomboan sa gym sang barangay hall sang barangay Kabahog. So, ang bangga sini sang padulong sa gym sa barangay Kabahog, Bomboan. So tupong-tupong lang na ang bangga nga pasulod dito sa Puloy-an sini sa biktima, Bomboan. So from Bangga padulong sa ila sini nga Puloy-an is 2 kilometers, no? Sa information nato nga nakuha sa mga kapulisan sa Cadiz City Police Station. So Bomboan 2 kilometers, so gilakat ini sa biktima. So wala pa ini saya lakat gid sa gilayon kay ti nag-aulan-ulan nag-tinir ini siya anay sa may waiting shed para magpasilong ti siguro Bomboan sa naghulaw-hulaw na dito na ini siya nag-amat-amat lakat sa mga around 5 PM na ini isang hapon sa Friday Bomboan. So nati do wala pa man lang gid kay ti abi na ni sang Iloy nagabihan lang hasta nga gabi na wala pa gid nakapauli. So sa gilayon nag-report ni ang Iloy sa kapulisan para ipablatter, no, ipabalo ang nadulang iya sining bata kag ginapangita ini nila Bomboan ti kagapon. Grabe gid ang hilibion sang Iloy, nagaayo ini sa kapulisan nga kung pwede palapitan ang kagtuon kag palapitan no ini nga ginaligar nga suspekto, no? Kay ti wala pa man gid na pasahan sa kaso kid Bomboan, pero amuni ang ginatudlo gid nga suspect sa paghimo sang malain sa 16 anyos Bomboan. So gusto ya ini nga palapitan kag ipabatsyag kung ano kasakit ang iya sining nabatsyagan Bomboan. So wala gid sang tinaga nga wala nagahibi ang Iloy sini sang biktima
o kung sang 16 anyos bomboan. Kag kung latawon man galing nato ng alagyan, una-una do ka okay pa no, ay ti apya kag piha kakahuyan. Then pagsulod mo na, may plaza-plaza na dira bomboan, may mga panimalay man. So malapit na sa dito sa area sa diin nagluntad ang insidente. So ligwin na no, makita naton nga ang lugar bomboan, piha kakugunan, may arasang mga kahoy, tapos lutakon ang dalan. Correct. Kay ti bomboan, wala asang salakyan nga nagasulod diri, traktora lang gid no, kay ti mga madalag ko iya ang gumas ng traktora. So amo lang na diri ang pwede makasulod. So that's why nga ginlakat man naton pasulod sa area Bombo mismo. Carla, gambal ka Bomboan. pa, ang ginapakita abla naton nga video, makit-an tagid, grabe. So kung may himuon ka tuod nga krimen, pwede ka nga mangin successful. Ika nga sinisa na tabuho, kay tinawab lang alagyan, ho? Hindi masulod sang salakyan, pwede kung may motor kaguro, pwede mo masulod na sa pagkabudlay, especially kung gaulan. Amo ginigurong sitwasyon to sang ang bata nagpauli isang Friday, kay di ba nag-ulan, lutakon. Tapos alas 5 na, do medyo hindi na amo nakasanag, bala kung tanawon naton. And wala kag tuo, puno sang kakahuyan. Yes, sakto gid bomboan. Madanlog no ang area, so ginbutong ini siya. Makita nato ni ginatudlo ina ni Kagawad Joel Gregorio ay ginopdan niya ta sa pagsulod. Una bomboan, wala gid kita sa nga plano gid kung tani nga magsulod gid dito kay ti sunod sa impormasyon naton sa Guaan malayo kuno no, ibilin ang salakyan lakton papasulod bomboan, pero gintry naton at kinahanglan gid naton nga makita ang area. So, ang area kung sa diin, ininakitaan ang mga shorts, panty, cellphone, kag tsinelas ang biktima. So, ara mismo sa sulod sa kakahuyan, bomboan. So, ginatidudlo ina ni Kagawad kung diin nakita ang iya sili nga mga shorts, cellphones, panty, bomboan. Kay ti ang iya sili nga t-shirt na recover mismo nga ara ini sa iya sili nga baga, kag nakabra na lang ini siya. Kag sulod pa ini sa iya sako. Bomboan do amo ginang pinaka worst gid no, kay tiling patay ini siya kag ginasulod sa sako, gin-rape pa ini siya bomboan. Pero subong way pa nakagwa ang autopsy, pero kay tikong lang taon naton bomboan, wala na yan sang panapto no, kag sa pagpangusisa man sa mga kapulisan sa suspetsado, ginako niya bomboan. Nag-ako na siya. Pila ning edad sang suspect? 48 years old bomboan. Single? Yes, single ini siya. So, amo man na gani ang ginpahayag sa utod sa suspetsado basi contemplation and depression. Bomboan kiti kay isahanon lang ini siya sa iya sining kabuhi. Pero kadamo man sa mga single nga nagtinigulang na gani, man ni amo ni utok nga manghimulos ka? Amo gid gani bomboan no, grabe gid nga kadimonyohan ang amo ginakalabanan. Amo ginakalabanan ang ginahambal bomboan. Yung check man naton ang Facebook sinisang biktima at kay tungod nga nakita man naton nga mabuot no, madamo sa mga post mo ina mabuot ang ila sini nga pagkakilala sa biktima bomboan. So kadimonyohan gid ang ginhimo sa biktima bomboan. So syempre kung sino ang may pinakamasakit, pinaka-traumatic, ang mabatyagan, ang pinaka number 1, ang Iloy nga nagbulag, sining 16 anyos, di ba, Bombo Carla? Sakto gid ina bomboan no, tisang wala pa ya na hibaluan kundi nang iniiya sila nga bata. So grabe gid ang iya bala mother instinct gid bala bomboan. So grabe gid ang iya sila nga kakulba bisan na ano pa nga hambal sinisa nga mga tanod kay nangayo na ini sila bulig sa tanod mga barangay officials nga basi kung naglagaw lang kay that time bomboan sa Friday lights on sa Sagay, malapit lang ini sila sa area sa Sagay, lights on man sang Cadiz. So may plano pa ini kung tani nga magalagaw ini nga dalagita kaupod sa iya sila nga utod sa lights on no. So siguro nagahingagaw man pa uli para at least nga makalagaw pagkagabi upod sa iya sila nga mga utod man bomboan. So ginapabakod na lang gid nila. Kumbaga bala bomba gina-convert na ini nila para at least na hindi gid tanto makulbaan ang Iloy. Ganun kiti sa gyapon ang kulba bilang isa ka Iloy ara gid siya
bomboan. So grabe gid ang ila sini nga pagpangita, pati mga utod yan pangita na mga classmates niya nagahilibio na bomboan kag ti nagabulig man sa pagpangita no Sabado sa nga aga bomboan nagpangita. Grabe gid ang ini bali isa gid kag tunga ang ila sini nga pagpangita sa biktima bomboan. So bomboan, pamatian bala naton ang pakayagikan sa Iloy sa 16 anyos. Iloy ni April, ano ang mahambal mo kay ti grabe ang natabo sa imo nga bata? Sakit gid ya mami. Gusto ko ya gani nga ang ginhimo iya sa bata ko, ako mahimo man sa iya. Kung masugot lang yang pulis nga ako mapatay, ako na lang mapatay sa iya mo. Ipakita ko gitani iya sa iya nga amo nang himuon ko sang ginhimo iya sa bata ko. Kita ka ning suspect. Oo, nakita ko na nasa hindi sa magtampas sa akon. Ginaayo ko gani ang pulis nga pati pasudlon niya lang ko kay ipabatya ko lang sa iyang sakit nga nabatyagan ko. Hindi man ko papasudlon. Tagaan ko tsansa sang pulis, ako na lang mismo papatay sila sa iya. So ano subong nga na-process nila ma'am? Maano kami na sang medical legal. Kay kumbinsido gid no sa nakita nga gin ang mga bayo sang akong bata adra lang sa unahan niya nakita. Di nag-ako man sang siya gid ko no. Ano ka mo ni sang suspect ma'am? May conversation na ka mo ni sang lasang wala pa natabo. Anong pagkakilala mo sa iya? Hindi ko ginasa swito nga kilala kay di layo man na sa amon. Ti mali ko mga amo na sa galiga pang rape na sa ti mo balita nga may naibiktima sa before pa ni kay April. Huwag kid nang ko kabalo lang kamo ginapalik. Oy, kag isa pa inang bata ko yang balang ko ginanga hindi mag-agi dira kundi hindi tugid sa amo ginaagyan kay ang pagsukat bala maisa lang. Ti ambot nga ato nga timpo nga dira gid sa nag-agi. Oo. Huwag gid sa nagpabatsyag sa amon nga ara man ang dasa. Ako wala man ko nakabatsyag kulba nga amo na nang natabo sa iya. Sa ginapangita niyo siya ma'am, ano ang feeling mo? Ginakulbaan ka na? Oo, ginakulbaan ko pero wala ko lang ginapaano nga amo na. Pero ang sa pinsar ko lain na gid kay diin man sabi makadto way sa ga-reply sa text ko. Ginatsatan na sa magulang wala sa ga-reply. Kay maglakat na saya, pabalo ginasa sa akon. Matix ko na sa iya, mangita gina sa medios kung way salud manghulam nga ma-reply gid sa akon. Ti ambot nga ato nga timpo kay gid sa ka-reply. Ti ginawa ko mga text sa nga April maluoy ka sa akon. April ginakapoy na gid ko bala April pangita damo na nadalahik sa ang pangita sa imo hindi ka man maluoy sa akon. Ti wala gid. Iya tatayan mo. Patay na lang iya tatay gid ya ma'am. So ikaw na lang gid isa Tapos subong may bana ko nga ikaduwa pero palangka man sa bana ko nga ikaduwa hindi man kay sila nga ginamatrato na sila. Oo. So ano gid sa ang natabo sa bata mo ya do hindi mapatawad hindi ko gid mapatawad mami. Sa ginhimo iya sa bata ko ginpuno iya gilubag yung halos ang tanan nga sakit ara sa bata ko. Hindi ko gid sa patawad sa ngimo bata ko. Ay paano ko gid saya kung halos parang ipadunot ko sa ang iya si father gambal kay nga ihatag lang sa pulis akon dunuton ko gid sa tuktokon ko gid sa Teti mangayo na sa kwarta sa akong banang ikadwa basta may kwarta ginatagaan gid saya itagaan sa sin para nga idugang sa kwarta nga maglagaw di. Way gina sa problema. Kagabi kay istorya kami sin ko hindi ko gid mabaton mo ginaaningal ko ang tingog kay kakanta-kanta na sa susulod sang balay. Sa inyong lugar damang first time na natabo. Damo na ma'am nagakatabo dira nga lugar sa Pancho na sang Asinda Cornel Dos. May ginrep na nga 9 years old wala man to natagan hustisya. Kain na kaya natabo. Way lang ko kabalo pero kay daw ginlubag man tong ulo mo. Oo, pero basi siya man na guro. Eh, nga ang ginimo ya sa bata ko, daw amo man to sa bata. Hala. Lao na sa. Oo. So, ano ang pagkakilala mo sa bata mo, especially nga ikaw ang Iloy, ang hindi mo gid malimtan sa iya, kay tisubong. Buot man na sa ma'am. Bisan akigan ko na sayo. Dugay makusakos na sa akong kamaya sa ulit. Okay lang. So, hindi ko ginabatan niya. Chin-chin na yung siya na. Panawagan mo sa itong mga kapulisan, ma'am. Pinadakpan naman ka sa.
nga ako lang na ginaayo sa ilaya nga. Iatag lang nila sa amon kay kami na lang ginataling maano sa iyaya. Makabalos lang kami. Sige. Ako lang na, ma'am. Suspect may ambal ka? Ako lang na sa iya mga tubang mo kung iba. Tubang nila sa ako. Sige. Thank you din, ma'am, ha? Grabe ni kasakit para sa Iloy. Tsakto na ang balatsagon niya, blabaw kung pwede niya lang mapatay, patson niya man. Why sang, kadimonyuhan. Bombo Carla, pero ari, dapat padalmanin sa mga kapulisan. Kay may natabo na gali nga 9 years old, nga gin-rape, kagin-patay, do kaangay sang pagpatay ni sa 16 anyos. Diba si siya man to? Tingaway pinatagan ti siya. So muna bombo kagapon man sa ginda taman ang kapulisan nga interview man nato ng kapulisan bomboan. So padalman pa ini nila kay ti igaunahon ini nanay ini nila file no ang kaso against sa suspetsado kay ti checkeron pa nila may ngaton sini nga mga kapulisan bomboan may ginalantaw naman no nga pa yung posibilidad pero hindi pa gid ma-confirm kay ti interrogahon pa ini nila pamakoton pa ini nila o sisaon pa gid ini nila ini nga suspetsado bomboan. So amo pa na aton sini nga pagahulaton kay ti wala man siguro wala man ina siguro nadula sa investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan kay ti madamo naman nga nagabensyon agapon gani sa ina-interview naton si Kagawad Gregorio nga madamo na sang insidente nga nagaluntad amo man sina kag wala na tagaan sang hustisya bomboan. So amo pa nang aton sini nga ipaklaro ipa-confirm bomboan kung bala ini nga suspetsado may kangtanan man sa mga nagluntad nga mga insidente dira sa area bomboan. Yes, grabe. Kadimonyuhan gituod. Kung mayo kaya imo ya utok tapos anong daway ya pagpatay sa 16 anyos digin lubag niya pang ulo. Demonyo niya. Bombo Carla hindi the fact nga kapanghimulos ka hindi na lang insakto imo paminsaron tapos bago mo pang ulo sang tao do ka kaano gid dyan no ka ang iya yang ani pagtawag mo Carla man ang iya yang gawi ya do ako na to ka hindi among iya utok. Ang pinaka-worst, ang isa pagidri bomboan, gimbuno ya ini sang 11 ka beses. So may mga stab wounds. Yes, may mga stab wounds ini ang biktima sa isip sa aton sini nga mga kapulisan ti 11. No, agad dito ang nagmatch ini nga ang ini nga kutsilyo sa pilas mismo sa biktima no ang kalabaon bala ang kadamulon sini ang kalabaon sini sa kutsilyo nga gingamit. Nagamatch dito sa pilas sa biktima bomboan. Why gid siya? Why siya kaluoy Bombo Carla? Hindi na iya normal. Yes. No? Mahambal abi nga natintal siya kay nakita niya tong dalaga kay ti why siya asawa. Di ko natintar ka lang niya, may kaluoy ka pa na bla. Do mahimas-masan ka pero iya sobra-sobra na gid na iya. Why hindi na gid na iya insaktong iya utok ya Bombo Carla? Ang bagay bomboan kay isa pa lang ba ang biktima bomboan niya is nagbato gid no nga ini mahimo sa iya ang wala sang may mahimo sa iya sang malain bomboan. So syempre pumiglas gid ini siguro ang biktima siguro dito pagid na init siguro ang suspetsado kagin patay na lang gid ya bombo kay isa pa kilala ini siya sa biktima bomboan abisan pa nga kisalang ini nagalabay ang biktima dira sa area kilala ini siya no bisan gani ang Iloy kilala ini siya kay tinaupo sa info naton naupod ini siya obra sang Iloy sa kampo kay tinagaobra man ini sa kampo ini nga suspetsado bomboan kumaglabay dira ang biktima nagapangayo sang katahuran ang biktima kaupod man sa iya sini nga mga utod kung mga classmates nga dira man nagaagi bomboan. So that time siya lang gid isa ini nga biktima naglabay dira bomboan sa Hacienda Cornel 2 Barangay Cabahog bomboan. Okay, mayon naman na ayaran na siya sa custody sa mga kapulisan. Nag-ako na siya, sumafailan siya sang kaso. Although intindihan ta na Bombo Carla ang pamilya nga kung pwede lang sila mapatay, intindihan ta ng ilang nga balatsagon, pero siyempre, sa mata sang kasuguan, kay sa mata sang Ginoo, hindi man ina pwede nga himuon, no? Kung maski ano, panakademonyo kagkalayan ng tao, kasuguan ta ng bahala ka sa iya, no? Dreamas duta or dito man niya langit. Anyway, Bombo Carla, salamat kid.
Yes, sa Bamboan, may nag-report na gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of World #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang or sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong iyang aga. Grabe no. Puwerte gid siya. So nag-ako na gid siya nga siyang naghimulos. Tapos may history pa. May man katabo, may 9 years old tong ginhimustan ko angay mas na. So demonyo na gid niya guro utok. Nano ni siya natintar, hindi lang niya natintar. Why gid siya kaluoy? 11 kabuno ang ginhimo niya sa 16 anyos. Tiyo ring hambal kati kay why karang niya asawa natintar ka toy nakita mo tong bata na tahuman ka. Pero hindi gid siya insakto amo pa lang na. Pero the fact nga ginbuno mo pa 11 ka beses tapos do ginlubag mo pang ulo. No? Tapos amo ning sahi sang ginhimo mga krimen sa tong before tong 9 years old nga nahimuslan niya man. Sus. Amo na. That's why iba nato yung mga kauturan, no? Mga reaksyon dere. Kaangay sang reaksyon sa Iloy, no? Kaangay iya sang reaksyon sang Iloy nga ti ihatag na lang bala na sa amon ho kay ihatag na lang na sa pulis kay kami iya ang mapatay na lang. Kaming madunot na kag magkatok-katok sa iyabot kung pwede lang nila na mahimo ganti hambal ta gani hindi man pwede. No? Sus kaluluoy gidang 16 years old. Ginhimuslan mo, ginpatay mo pa. Hindi palahog-lahog ang naagyan sining 16 anyos sa kamot. Sining malademonyo nga utok kag ginhimo. Tiyan mo ning iya nga kita nyo ng picture video. Amo ning iya nga balay ho diri ni naglabay. Ang 16 anyos. Tigin sundan niya giting balay niya nga daan, di ari ni sa kakahuyan ho. Di dira ginaya siya nagahukmong. Di lain naglain na ginaguro yang iya yang nga paminsaron niya. No? So, hindi gidjaya amo. No? Hindi gidjaya amo yang ginhimo sining 48 anyos na ha? Sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya nga mga kabombo. No? Sige. 55 minutos na ang nakaligad sa oras nga. Alas 4 saga sa ato niya nga mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo. Mayara sang sunog nga nagluntad. Mayara sang sunog nga nagluntad sa may La Castellana. Diriya sa ato sa probinsya sa Negros Occidental. No? So, hibalo naton sa mga kauturan naton kay kadamo na sang panimalay, dire, no? Ang nagkalatupok iya sang kalayo. Nagapakiangot kita dito iya mga kabinan sa area. So, hibaloon naton ang dugang nga detalyes ni. No? Tiniga panawagan itong mga pumuluyong fire truck, wala tubig na nun eh. No, sa aton lang nga pagpanumbalik. Dalang kidha, standby. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Inarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kun sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang danaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa
sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini, bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninisang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog, kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto, apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi. Sige, balik na sa aton niya nga palatuntunan dahil ang gini sa kasunog ang nagluntad diriya sa aton sa may banwa sang La Castillana sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Radyo Bacolod! Number 1! Basta Radyo! Ibalo nato ng detalye sini live direkta subong iya nga aga dito iya sa may barangay ano ni siya Manganoy. Tsakto La Castillana diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Sir Joy Donke sa piyak nga linya kag si Sir Fidel Rendon Baltasar. Sir, maayong aga upod mo si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning. Ma'am, yung aga. Mayong aga. Si Sir Joy ini siya? Oo, ma'am. Oo. Sir, ano ini? Ano oras nagluntad ang sunog dira? Bali, mga 20. Wala pa po ganit sa talok mong sa output nila. Nagpaka na kaya na sunog. Do bali so nagdaba-daba ng doon sa ila patay. Okay. Bali mga isa na ka oras ang nakaligad? Oo, ma'am. Kay subong alas 5 kita eh. Ano gid ang specific nga lugar sang sunog, sir? Wala pagabot naman din ma'am. Ano ma'am nang daba-daba ng pando ti ulak ni kaplo. Ano ti may atin si start play challenge sabi. Okay, okay. Nami-lagaw sa naman di doon na pulis siya. Wala ko dalo kay do so gulpiad eh. Oo. Sir Joy, balidiin anong lugar gidya dira sa barangay Manganoy ni siya? Yes ma'am, property ma'am. Barangay Manganoy, ano ang sitio Purok? Bali, amo yung proper sa mga naman. Proper. Barangay proper. Kay sino balay ginsuguran sang kalayo? Kay ila mga Similiano, ma'am. Ila ni Bro Similiano, ligo ko man eh. Ano ang pangalan? Ayo na ma'am, bro. Bro Similiano. Bali, anong kuno, sir, ang rason nga nasunugan sila? Nasunog rado ila balay? Wala pa kami kahit ma'am. Wala ko pa, balo lang kung linan kong natin. Okay. Pero sir, bago lang gid ni mga isa ka oras nang nakaligad o wala pa? Sidra na isa ka oras man. Kaya mga alas 3:20. Alas 3:20. Dira nagsugod ang kalayo, pila ka balay ang natupok? Sa ila balay ma'am. Ila kita balay na galing na. Oo, ila balay tapos may nalatnan pa nga, may nalamita pa nga iban ng mga panimalay? Oo ma'am, 5 kabilog. Dala na kami yan tapos dugay ni pinipingan dito bali ang wall bla tapos campaign. Okay. Sir, halin kay Similiano, pati kay Similiano, 5 tanan ka balay or 6? 6 tanan ma'am. So anong sang balay? Made up of ning balay? Light materials lang gid? Oo ma'am. Ano ni siya, sir? Sa ila gid na ang ginatindugan sang ila balay or naga-squat? Nang sila gid. Ila gid siya, tag-iya gid sila. Oo ma'am. Grabe ho. Sa video gani bala nga capture sang ninyo dira no sa isa sa mga kabarangay ninyo dira sa may barangay Manganoy. Kita naton ang kalayo husos negative. Pero subong anong sitwasyon, sir? Samtang nga nagaisugilanon kita na na tanan? Okay naman ma'am, ari naman yung mga biro saka bumibigay yun pag iyakapan wasang na. Sa ligay nila daw, dali daw sa tamang kayo daw, tamang ganit. Na sir, na ng kalayo? Palong na. Napalong na? So
Anong concern ni Kaina, sir, nga wala fire truck? Anong natabo? Wala tubig or ano? Nang may tubig naman, pero galing kaya ang pag-abot ng mga naglululik ng tao. Bali, bako na yawa, bako na yung klayo, do mga baldo naman kung mga gamit naman para sa masarangan. Pero ang fire truck nagresponde man gila yon. Oo, ma'am. May tubig man. May aratog na. Oo. So, kay gaano ni sila siguro ginakulbaan lang ng mga pumuluyo. Dira kay tiyamakon mo yung gulpi lang yung gakalayo kaagahon pangadaan, Sir Joy? Gani, ma'am. Kung wala kami mga pumuluyo, kung wala kami naligay ka na, ubos mga sa siyang proper, ma'am, kay dogot na pick-up mga dito, ma'am. Pero, sir, wala man sang aksidente or nano? Wala sang nasamaran? Mo lang yung ayaw ito. Ang selfie mga tao na gamit. Sana nakakuha man sa buwan na. At least wala sang casualty, sir. Oo, ma'am. Oo, pasalamat kita, no? Susubong na palong ng kalayo, so anom ni ka mga panimalay. Sir Joy Dongke, sir, barangay Tanod ka dira, sir? Oo, ma'am, amon dito ganun, ma'am. Mayugid, no? Sinong nakatalupangod nga na sunog na ni galing panamalay ni Bro Semiliano, sila man? Nang bali, wala ka na sa kamatag, wala ko ulit na lumigad. Dapat na sa tipranaw ka sa matyan mo. Isyalawan ni isa. Upod sa mga daw manghito yan. Lagtaw lang sa TikTok. Alok ng pulis lang kayo. Yung nara naman plus ng hilig. Ang iba nga, tapatalayo, binipamukha pa naman kay nga gawin yan. Putin na yung patis labab. Grabe, no? Mayo lang, sir. Nakabugtaw man ang tanan, no? Makon mo alas 3 sa 20 sa kagahon? O gani, ito lang na gani nga muna, pag-ipon na ayat yung tungan, bugtaw mo lang din, tapos na gamana, binulog tayo, dapat lang yung kalog sa likod balayam lang nila ganing kalog nga daw, medyo may daw tobe. Oo. Ano din daw na mananganan nga may tambing man sa mga tambing, pero daw yung isa kabalayan ng aswat ng camp. Oo. Ito na lang kami sa layo ko nga balay para hindi na lang malabot lang. Oo. Sige. Sir Joy, salamat gid sa inyo dira ha sa kay Sir Fidel Baltasar. Sir, salamat gid. Thank you, ma'am. Mayong aga. So, salamat gid no ang connection naton. Listener gid naton is Bombo Radio, Sir Fidel Rendon Baltasar, nag-inform siya aga pa may sunog. Pasalamatan lang naton despite nga masubo ni para sa anom ka mga panimalay nga natupok gid sang kalayo. Pasalamatan naton dira ang wala blasang casualty kay kaagahon nga daan mo, no? Alas 3:20 sa kaagahon sus kahamuok pa sinisang tulog, no? So mayo gid no nga wala sang casualty, may anom ka mga panimalay nga natupok dira sa poblasyon mismo sa may sa barangay Manganoy sa Banwa sang La Castellana, no? Anyway, sa aton yung mga kauturan kaya sa aton yung mga kabombo, diri kita anay sa nagapadayon naton nga update sa FIFA World Cup 2022 bawo sa kadamo gid sang fans sang Morocco, no? Kay syempre do sa man blang isa ka underdog do from sa bakod ni sila kay syempre kasulod sila sa FIFA, pero ti mga football giants ang ilang mga kaenkwentro, especially kasulod sila sa semis, sa semifinals. So, grabing suporta sa mga world leaders, especially sa African countries, kag sa iban pa, even sa mga worldwide, sa mga pumuluyo. Sa pihak nga linya, sa dugang nga detalye, si Bombo Zalde for the second Bombo Zalde. Good morning! Yes, mayong aga, Bombo, kag sa aton nga mga kabombo, para sa aton nga update naman diri sa FIFA World Cup 2022, ti nahanungod naman kita diri no, bomboan sa apat na lang ang mga nagkalabilin nga mga teams nga mag-engkwentrohan naya para sa semifinals, ang Croatia, ang Argentina, ang Morocco, kag ang France no, bomboan ti patpato naton na bala ang ining
Morocco National Football Team bumbuan no ti sa madumduman naton ti sila ni siya bumbuan ang ginatawagid nga Dark Horse. Dark Horse. Diri sa competition niya bumbo kay bangod ya ti golpeada lang ni sila nga nagtuhaw, golpeada lang nga naglusot no ilang nga debut subong nga 2022 FIFA World Cup kung sa diin niya sa ilang nga kadalagan batok sa Portugal no sa ulihin nila nga hampang bumbuan madumduman naton tuman man bumbuan ang pagka makita naton bumbuan nga golpeada man nga nagtimbuok ang mga fans sang Morocco kaya nakita nila bumbuan ang efforts man no sa mga players kung paano nila ihampangan niya mga hampang nila bumbuan, although more on defensive sila, hindi mo sila masyado makita nga sila ang nagakapot sang bula pang ti mabudlay gid sila pusudlan sang goals bumbuan tiya pang gapangibot man kung kaisa makakita sang tsansa didto sila ya bumbuan naga-atake no kaga didto sila nagahimo sang goals agod ya nga makadaog bumbuan sa ila yang pahampang ti sa ulihin no madumduman naton bumbuan nga ti nalutos sang Morocco ya Portugal sila yang hampang bumbuan ti madako-dako na nga bagay ti sa subong ang kontraho naman sang Morocco sa Webes ni bumbuan ang ilang hampang no alas 3 ang kagahon makasumpong ni nila bumbuan ang France ang reigning champions nga France kung sa diin ti bumbuan no pulubudlay ang ilan nga mangin hampang especially bumbuan nga ti ang France although nga may mga mabaskog man no mga nagkalaperde na sa Morocco sa ilang nga mga naunang nangahampang bumbuan niya ti kasubong man ang France no ti ang France nga daan bumbuan may ara sila nga target subong nga 2022 FIFA World Cup mo target sang France bumbuan nga sila ang mangin back to back champion. Sila ang champion sa 2018, sila pagid ang champion sa subong ya bumbuan nga kompetisyon ti amo na bumbuan no makita naton nga subong pala nga mangin mainit ang mangin hampang nila bumbuan no sa duhaya ka magkasumpong pungsod din ang Morocco kag ang France bumbuan ti ang aton dira nga nakita man naton no bisan sa aton yung mga interview dito sa Morocco bumbuan especially ang mga Filipino correspondent naton dito ya mismo sa Morocco nga nagapahayag kung ano kadako ang suporta sang Morocco sa ilaya nga kon sa mga Moroccans sa ilaya nga national football team no bumbuan sa hampang ni balasang France kag sang Morocco bumbuan sa Webes ti mag-aatubangay diri bumbuan ang mag-teammates ni sila of the 9 sila sa hampang sa PSG Football Club didto ni siya sa France bumbuan si Ashraf Hakimi ang star player gini siya sa Morocco siya man ang masami nga nagascore sa ila kag si Kylian Mbappe ang star player man sang France bumbuan abot siningon of the 9 sila ya sa club nila yang ginahampangan of the 9 sila sa hampang pero sa subong diri sa FIFA World Cup 2022 semifinals sila nga duwa bumbuan kontra Hanay. Samtang sa piyak nga bahin no bumbuan ti kasunod sang kadalagan sang Morocco batok ya sa Portugal sa quarterfinals ti sila ang ginulan bumbuan no madumduman naton na sa mga pumuluyo pa lang dito mga fans nila sang na-interview naton no bumbuan no sa correspondent naton dito sa Morocco kung ano yang ilang paghinugyaw ang ara sa mga salakyan, nagabinusina, grabe ang ilang amakon mo bumubaan, ara ka sa tunga sang dalan niya, kabalo kami, ara update mo. Nga nagdaog na ang Morocco, ti grabe ang hinugyaw sa mga pumuluyo, bumbuan, grabe ang ilang pagdayaw, pero magluwas sa mga pumuluyo, hindi lang mga pumuluyo lang mismo ang sang Morocco ang nagakalipay sang ilayang kadalagan bumbuan kay bango matapos ang ilayang pagdaog batok sa Portugal pagsulod nila diri sa semifinals kung sa diin madumduman naton bumbuan sila ang first African nation o first Arab nation nga nakasulod sa semifinals
ti bangod sinabumbuan nag-ulan man ang mga pagdayaw gikan sa mga political leaders, gikan sa mga sports stars, gikan sa mga celebrities bumbo ti madamo-damo man sila sa mga nabaton nga mga pagdayaw. Congratulations gikan sa mga leader, especially dito sa mga Arab countries bumbo kalakip na sa nagdayaw dira sa labing una nga African o kon Arab team nga nakalabot sa semifinals. Amoya ang si US Secretary of State Anthony Blinken. Bisan ng Estados Unidos bumbuan na makita nila. Nabilib. Amo gid bumbuan kung ano ang performance bala ti makon mo wala katuya sang una yang yaga kabatian go. Aga kabatian man pero hindi balaya wala bala impact gid bumbuan. Pero sa subong niya pagkabati sa Morocco ya impact ginadayon niya nga asang 2022 to sa hampang sila to ang gulpiada na lang niya nga nagpangtaktak ng panghulog sa mga dalagko nga mga teams. Ti magluwas dira bumbuan nagpahayag man niya si President Mahamat Idris Deby sang pungsod Chad ni sa bumbuan ari ni siya sa tunga sang natungan sang Nigeria sang bahin sang bumbuan dira na siya sa Central Africa. Ang pungsod Chad medyo tulumulag sahon lang natin mabatian bumbuan. Gamay man nga pungsod ti nagdayaw man ang ilang presidente sa kadalagan sang Atlas Lion ang panawag bumbuan sa Morocco National Football Team. Bangod sa ilang historic kag extraordinary kuno nga pagsulod sang ilang team dira sa semifinals sang FIFA World Cup bumbuan para gani sa iya hindi lang niya para sa Morocco ang kadalagan kundi para sa bug-os nga Africa. Bumbuan ting ginadala nga daan nila nga title as first African nation o kon Arab country nga nakasulod sa semifinals ti gipakita na nga dala nila ang pangalan sang bilog nga Africa bumbuan. Samtang ti ginapangabay naman sini nga ang Morocco mangin Africa World Champion ti amo na nang iyagin tawag bumbuan para ya sa grand final kung maperde nila ang France bumbuan So, pwede ayan, Bombo Salde. Kaya ayan ang football giant, isa sa mga sa pagkabakod sang France, no? Pero kung maperde siya ni Morocco, ano na lang ayan, Bombo Salde? Amo gid bumbuan pero hindi man makadiskwento ang mga France bumbuan, makahambal nga hindi kilala nga team ang Morocco bumbuan kay pila na ka mga teams nga mga dalagko ang napatumba ni nila bumbuan kagahambal gani nila gulpiada lang ni sila ya kumbaga daw ang ilang hampang bala mahuluhuyang hindi gid siya makaagaw atensyon pangti ang ending niya bumbuan makaagaw gid atensyon kay kadaog gid sila ya amo gid bumbuan grabe no magluwas dira bumbuan nag-tweet man ang Confederation of African Football tigin tawag na nila ang continental history ang kadalagan o ng achievements ang Atlas Lion bumbuan abot silingon sa bilog nila nga kontinente ang pagdaog dira sa Morocco history na gid niya. Hindi na niya mapanas, Bombo Zalde, nga makasulod ka sa semifinals, matumbalay mo tong mga football giants. Amo gid bumbuan sa masunod nga mga FIFA World Cup dala na siya sa ginamit lang nga mga hitabo sa maragtas ang football na bumbuan ang pagsulod ay golpeada sang Morocco ti pagid ko makasulod sa championship round bumbuan samtang congratulate man sila sang hari sa Bahrain si King Hamad bin Isa Al Khalifa si Moroccan King congratulate niya mismo ang hari man sa Morocco si Mohammed VI bangod ya sa great international historic achievement history na gidya para sa Africa ang nasambit nga kadalagan samtang pahayag naman ni Dubai ruler Mohammed bin Rashid nga wala na sang iban kuno nga tingog dito sa World Cup nga mas matunog pa sa tingog sang Morocco biskan dutay lang sila matunog ang ilang nga tingog bumbuan bation bisan diin bumbuan correct no kaga kon lang tawon gani aton bumbuan madamo sang nagatuhaw golpeada nga mga fans ang Morocco biskan sa mga Filipino naton nga mga nagalantaw man sang football sang una syempre ang ilan nga idolo ang ilan ang ginabantayan ng mga football giants mo France naglusot ang Brazil, Morocco diba?
France, Brazil, Argentina, Portugal. These countries, damo giniya may ga-idolize bala, Bombozalde? Amo gid Bomboan, ti naglusot ang Morocco kag ang Croatia subong makita mo Bomboan daw mas daw sa diri no sa bahin sang Asian countries, sang African countries, nagdako ya Bomboan ya ang fans club kumparar sa mga football giants, sa mga galagmay niyo pero nagalusot Bomboan. Samtang ti may tweet man si Iraq Prime Minister Mohammed Shah al-Sudani nga ginpahayag sini nga sila ang nagaupod gid sa kalipay nga ginabatjag sang ilang nga kaangay nga Arab nation man Bomboan. Samtang si Palestinian Prime Minister Muhammad Stayi ang naghambal man niya nga we rejoice with the when the Arab rejoice. Kaya syempre sila nga mga magululuton nga mga Arabs nagyananay man Bomboan. Ang kadalagan sang isa, kadalagan sang tanan na Bomboan no. Bisan pa gani ang Palestinian rivals no, ang Fatah kag ang Hamas nga duha grupo na gainaway. Nag-unite sa Morocco. Amo gid Bomboan, pareha sila yang nagatamyaw, pareha sila nga naga-congratulate sa Morocco. Grabe si Morocco no. Damo-damo gidjang nagatamyaw sa ila. More pagit Bombozalde ang mga tweets. Amo gid Bomboan tinagpadala man sang pagtamyaw si Prime Minister Abdul Hamid Akan Aldiba sang Libya sa Moroccan national team bangod sa ilang historic qualification dira sa World Cup semifinals Bomboan. Bisan si Crown Prince Hussein sang Jordan nagpadala man na Bomboan sang congratulation message. Kasubong man ang Foreign Ministry sang Egypt no sa ginakabig nila ti hambal sang Egypt utod na nila kuno ang Kingdom of Morocco. Samtang bisan ang anay biglang dumami ang friends kag mga utod, mga kaabyan. Amo gid Bomboan. Mga dodamo ng paryente ni Morocco. Bombosalde. Bomboan ang mga amo nang hitabo bala ti nagabulig man akon kisa mag-unite ang mga countries syempre kung Olimpiada kalanda nagtuhaw ya sa world stage ti ang iban nga mga countries nga makatupad mo mamat-amat man na simo mo palapit man simo Bomboan ti dira na nakon kisaga sugod gid ang pag-abyanay Bomboan no. Magluwas dira bisan ang Cameroon strikers ang una no nga karon presidente sa Football Federation sang pungsod si Samuel Eto'o nagpahayag man ni siya nga ang bilog nga kontinente sang Africa nagasuporta gid kuno sa Morocco Bomboan. Samtang magluwas dira bisan ang mga sikat nga mga singers si Shakira no ang pop star nga si Shakira ginpahayag niya man nga tion na kuno Bomboan subong nga FIFA World Cup 2022 para sa Africa Bomboan no kaupod sa iya nga gin-tweet no magluwas dira sa hambal niya nga tion na sang Africa. Mayara sang clapping emoji abot silingon na ginadayaw gid ni sini kaga ang flag sang Morocco Bomboan no. Samtang magluwas dira mayara man na congratulation message ang tag-iya sang Twitter. Nagbakal sang Twitter ang billionaire nga si Elon Musk. Bisan si Elon Musk Bomboan no, nagadayaw dira iya sa performance ang Morocco nakasulod sa semifinals magakontra sa France subong iya sa Webes sa aga bantayan naton kung madugangan pag inibala sang Morocco ang ila nga achievements ang ilang pagpakitang gilas diri sa FIFA World Cup 2022 no Bomboan. Nagdamo na paryente, nagdamo na friends, damo na nag-unite para kay Morocco which means kanami iya sang sang resulta no sa kadalagan sang Morocco Bombozalde. Ordinaryo man nga mga citizens, celebrity man, world leaders man. Sos, grabe, no, Bombozalde? Amo gid Bomboan kay ang FIFA World Cup amo ang biggest sporting events mo sa bilog nga kalibutan halos tanan nga mga pungsod ya nagalantaw Bomboan dako gid ang impact once nga makahimo kada sang history, makahimo kada sang pangalan Bomboan, dako-dako nakatama nga impact para sa mga sa mga pungsod, hindi lang mismo sa mga players kundi mismo sa ila yung mga pungsod nga gina-represent Bomboan. Yes, no. So
bantayan ta. Ang match buwas nga adlaw Bombo Zalde. Yes, Bombo, balantayan naman buwas sa aga ang Croatia versus Argentina. Amo naman ang aton nga bulubantayan kung sino magadaog dira sa tunga kay medyo mainit-init na ni bumbuan kay semifinals na kag hulat-hulaton na lang naton sino gin man bala ang magahampang para sa championship round. All right, sige. Bombo Zalde. Pero antes ko mag-extra hurting si perting hibubunot ni ni gani sang superstar bla si Cristiano Ronaldo sang Portugal, no? Grabe, no? Sakitan gid siya sa natabo sa ila Bombo Zalde. Nawagtang gid sila sa semis. Yes, Bombo, makita man naton sa expression niya, no? Sa hilibion niya mismo dito sa field, sa bisan sa kilid na, sa bench na, Bomboan, makita mo gid nga, dako gid nga impact siya, especially nga, manugritigro na siya. Last niya na nga hampang diri sa FIFA World Cup, Bomboan. Sige lang. Bombo Zalde, salamat gid. Kagamuyad to, Bomboan, ang aton nga update diri sa FIFA World Cup 2022. Ini si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Zalde for the second sa update sa FIFA World Cup 2022. Yari na aton mga sister stations. Bombo Radio, Western Visayas. Welcome and good morning! Morning, Bacolod! Sa liwat mayong agaman sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kasi bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, baute ining makaluluoy balatong 16 anyos, grade 11 students sa syudad sang Cadiz nga sa pinaka-latest gani na ginhimuslan gid siya kay nag-ako na Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nag-ako na ang suspitsado nga 48 anyos. In fact, yara na siya sa custody sa mga katapo iya sang kapulisan. Kay manining 16 years old, naghalin sa practice Bombo Lindsay, and then na alas 5 hanting balay nila suludlon pa, tinagsakay sa seres, upod man ang iya nga mga classmates, and then nanaog sa bangga, ti ang bangga pasulod sa ila balay 2 kilometers, nagaulan-ulan, nagpasilong siya sa waiting shed hasta nga ti pagpauli sa pabalay nila kay tungod nga kakahuyan ang area, ang balay to sang suspect yara gidna dara sa alaglagyan niya amo na ang kabangdanan ginyudyod lang siya sus makaluluoy Bombo Lindsay kay kundi luwas nga ginpatay ginhimuslan anom pagidya ka hatok-hatok bala sang buno. Grabe ang naagyan sining biktima, no? Nga 16 years old antes gintagbong sa suba. Tining 48 anyos nga suspect. Amo pagiding imbestigaran pagid sa mga kapulisan kay before may ara man nga natabo dira 9 years old man atong biktima. Wala man to na sulbar ato iyang krimen. So, amo pa ning padalman sa mga kapulisan kaya itong 9 years old, amo-among pagpatay, ginlubag pablaya ang ulo, bla Bombo Lindsay. Do ka, demonyohan, gidyang nagsulod sa utok, siring 48 anyos, tiway ni siya yung daan asawa. Kag sumuman sa lugang panamon diri nga balita at tinaga-stricto nagid kami diri Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas kay tiluwas bala sa ASF nga swine fever bala nga ginabantayan namon nga hindi gid kami masudlan diri sa Bacolod kag sa Negros kundi sang tinalikdan to may executive order ang gobernador sang probinsya si Governor Eugenio Jose Bong Lacson kag si Mayor Albi Benitez sang siyudad sa Bacolod sang siniman nagpagwa maning amon iya nga gobernador kag alkalde diri sa may siyudad sa Bacolod sa isa ka joint resolution agod nga striktohon gid siya pagbantay man luwas sa ASF ang bird flu man bla nga hindi man kami masudlan diri sa amon sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Subong aga pang banway sa kasunog ang nagluntad sa may barangay Manganoy sa Banwa sang La Castillana alas 3:20 sang aga no kag sa interview gani namo dito sa area Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga anom gidya ka mga panimalay ang gintupok sang kalayo tiyang although anom ni ka mga panimalay totally gid ni burn pero ang ginapasalamatan lang dito apisar nga kaagahon mao ko ang tulog pero why man sang casualty no nga
ano abi or na nagkala-disgrasya or napilasan ng mga nabiktima sini iya nga sunog. Amo ni so far mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Mayong nga Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita naton diri sa Rajang Rojas Bugos nga probinsya sang Capiz. Kapon nga Commission on Elections sa pagsugod sang voters registration kapon nga adlaw diri sa probinsya sang Capiz naka-record sang 183 ka mga bag-o nga mga botante. Iban ang mga bag-o nga mga botante naton kag iban ang mga na-late kalabanan gid mga na-late to sa mga nagligad nga mga voters registrations naton nga wala makahingabot. Nagalaom ni na-expectar sa amon nga provincial officers ang COMELEC si Attorney Will Arsenio nga makakuan sila gina-target nilang 10,000 ka mga dugang nga mga botante diri sa Bugos nga probinsya sa Capiz. At sa gyapon nga panumduman nila na sa amon nga COMELEC nga magparehistro na temprano pa lang sa amon diri nga mga COMELEC officers kag mga satellite officers. Sa dugang pagin nga balita kapon tong adlaw sa isa ka pinaka-busy man ginalantaw pinaka-busy nga dalan o kon area diri sa siyudad sang Rojas nagunta tong oras kag nakasaksi to ang pila ka mga residente dito sa lugar kag sa pila ka mga staff sang establishments sa duangay nga shooting no sang isa ka pelikula matapos tong nagluntad tong pagpang-hold up kag pagpangluthang sa duha ka mga empleyado sang Maribert Corporation nga tuyo kun tani mag-deposit sang masobra more or less 1.4 milyon pesos nga kwarta. Kaso ini sila ang ginsundan gali sang riding in tandem nga mga sospetsado sakay abeto sila sa motorsiklo ining duha isa ka babae nga sekretary nagaserbe nga sekretary sang Maribert Corporation mo isang kuan man negosyo diri sa mga gasolinahan diri sa probinsya sang Capiz kag ang lalaki nga ni amo ni ang driver nga si Jovel Alparaque. So no diri sa pinaka-latest nga investigation sa amon nga Rojas City PNP nga ginsundan ini sila kag una ginluthang ning driver sang tricycle nga si Jovel ti pagkalupok do magsigtulok do sa mga pumuluyo dito sa lugar kay ginapalibutan ni sa mga dalagkuan man nga mga establishments, may mga talyer, baligyan sang tricycle, motor, kag bangko man dito sa lugar, kag ginaagyan man ni kay isa ni ka National Highway dira sa City Homesite, kilometer 2, Barangay Lawaan, Rojas City. Ang kosto sang traffic kay abahay nagpundo tong oras do nasaksihan gito kadamo sa mga witnesses nga nakasaksi sining pagpangluthang or pagpang-hold up dason sining duha ka mga sospetsado. So moto na ginlutang atong driver sang kuan sang tricycle rason nga naguntat ini kag nakabunggo to sa isa ka establishment gilayon dason nga nagparaog ang backrider sang motorsiklo kag ginpalapitan tong secretary nga nagapungko to sa nasambitan nga tricycle kag nag-inagaway sang bag nga may unod nga 1.4 million pesos more or less nga kantidad. Ining secretary ay wala niya nga daan ginhatag rason nga pati inisa ang ginluthang man payo to kay daplis lang ay pagkaluthang ko nabuyan niya gid ang bag kag diretso dason sa rurot sang sining duha ka mga sospetsado. Nagkalawasi pa to samtang nagginasubay na lang ilang exit route or escape route nagkalawasi to nagkalawigit tong pila ka mga kwarta coins kag papilon sa dalan nga may pila ka mga pumuluyo nga nakapulot sining nasambitan nga kantidad. Then sa follow-up investigation sa amon nga mga otoridad later on na pinagi man sa mga CCTV cameras namon kag sa statement sining secretary nga ginhold up nga si Rodora Vinson 52 anyos positibo nga nakilan-an ang sospetsado. Ang sospek ginapahayag nga miyembro ini sa isa ka grupo nga naga-operate sa pagpangawat kag pagpang-hold up hindi lang diri sa probinsya sang Capiz pati man dira sa probinsya sang Iloilo. Kilala ining isa sa mga person of interest nga si William Jucampo, residente sang Hulungahog, Pontevedra, Capiz. Kag sunod rin na ulamid naman ini sa pila ka mga insidente sang pagpangawat kaangay dira sa inyo sa Pasig, Iloilo sa isa ka delivery hub no dira sa Pasig
Iloilo kag may kaso maninigali dati nga murder kag pag lapas sa 10591 kung paghupot sa illegal nga armas luthang. Akin kadtuan to sa ilang balay nagupod manining nasambitan nga persona kaupod ang iyang live-in partner. Ito iyang live-in partner ito tudo gilya ang depensa sini sa nasambitan nga person of interest kay sunod ri wala yasang kilabtanan kag upod sila bilog nga adlaw. Ito positibo to yang nakilan-an to sang mga biktima kay mayo manikiyara na sa stable nga kondisyon ining duha ka mga biktima ang itsura sang isa sa mga person of interest kay nag-inagaway gid sila sang bag na himutaran niya gidto. Samtang ang isang padayon sa karon nga ginalalip pero may pangalan naman ni ang amon nga Rojas City PNP kag subong adlaw magapatigayon ng isang press conference amon nga police station with regards sining grupo nga naga-operate diri sa Capiz kag sa northern part sang Iloilo. Sa dugang paginaton nga balita ang amon nga integrated transport terminal diri sa siyudad sang Rojas sa nagapanawagan ni sa pagpa-install sang dugang or mga CCTV camera sa nasambitan nga terminal para makamonitor sila sa mga untoward incident sa mga terminal. Kami nagligad to nga semana to may bomb threat to makin mo ni isa ka lalaki itong nagbilin sang isa ka bag sang balas nga palibot-libotan sang packing tape tapos ginbutang-butangan sang wire IT kung tulokon mo ya dubomba gid ya rason nga alarma to ang bugos nga staff sang terminal kag ang pamunuan man or ang mga konduktor man kag ang driver sang series bus liner. Pero later on atukiban nga balas ya gali ang sulod sang amo nga package ang investigation to gani ning extortion to nagagawa nga ti pagpamahog to kay muna ang latest investigation sa mga otoridad sa part naman niya ang pagpamahog dito naman niya sa pamunuan sang series bus liner kag hindi sa pamunuan sang terminal. Ati abisan muna sunod diri sa pamunuan sang terminal agapawagan gyapon sila sang dugang security dira sa amon nga terminal. Muna so far mga balita ta diri sa Rojas City Capiz. Balik sa imo Bombo Lency. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning Bombo Lency Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri nakagusot na sa ikaduha nga pagbasa sa ngamon nga sangguniang panalawigan diri sa probinsya sa Aklan sa ginpatigayon nga sesyon ang proposed budget sa Aklan Provincial Government para 23 matapos ang ginpatigayon nga mga deliberation sa natungdan nga komitiba sa ngamon nga sangguniang panalawigan kag nagkalain-lain nga mga department heads. Diri sa nasambitan nga proposed budget, may ara sang 2.626 billion pesos ang proposed budget para sa nasambitan nga tuig 2023 nga may ara nga tema nga strengthen resilience towards recovery. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, padayon no nga nagapanawagan sang hustisya ang pamilya sang isa ka LGBT member ang particular ini nga si Edwel Rebanio kag isa ka barangay nutrition scholar sa may bahin sang barangay Estancia Kalibo matapos ini nga brutal nga pagpatay sa iya kung sa diin based to sa resulta sang autopsy examination nakaangkon siya sang 7 ka mga lastro sa iya nga ulo. Si based pa to kay Kapitan Daisy Andrade sang barangay Estancia Kalibo. Gid no kung katon ginwasak gito ang iyang bungo sang ining biktima nga si Edwel Rebanio kag tuyo gid sang suspect nga patson gid ini may ara gid siya sang tuman gid niya kaugot kay ti based man to sa information naglaong to ini ang biktima nga si Edwel sa iya nga pamilya nga may ka-meet up siya ti nasiplatan pa to siya ang gikan sa isa ka bar diri sa banwasang Kalibo kag ginangkas niya pa sa iya nga motorsiklo ang iya nga upod sa bar nga isa ka lalaki nga amo to ang ginapananaw nga base suspect nga nagpatay sa iya ti after to magangkas nasiplatan man to sila sa may bahin sang Puok kag didto man Sabado na sang aga nakit-an na sapwan na lang nga way na sang kabuhi
kang nagapaligos sa iya nga kaugalingon nga dugo ini nga LGBT member sa may bahin sang isa ka payag sa katunganan sang kalanasan sa sitio Tugbungan, Barangay Puok sa Banwasang Kalibo. Iyang amon nga alkalde diri sa Banwasang Kalibo nagtugyan naman sang 30,000 pesos agud nga malahatagan sang hustisya ini nga karumaldumal nga krimen. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, isa man to ka 5 ka tuig nga bata ang namatay sa may bahin sang Barangay Puis sa Banwasang Washington matapos nga malunod. Based to sa information, walang to ang iya nga pamilyang, iya nga parents kay nadula ini nga bata ti dito gali nalumos na sa ilang likod balay may bubunto no nga lagpas tawo ang tubig kagway malang to bombolensi Bombo Radio Western Visayas sa mga warning signs o kunabi harang to nga ara may isa ka madalom to nga bubon dira sa katunganan sang kalarasan sa likod sang ilang balay ti ini nga 5 ka tuig nga bata na lumos patay. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita. Ang hatagan dari prioridad sa Iloilo Provincial Agriculture's Office ang Farm to Market Road diri sa may probinsya sang Iloilo gamit ang 191,679,635 pesos nga budget para sa masunod nga tuig. Sa nasambit nga pondo 60,807,899 pesos ang ginpain para sa personal services. 78,871,736 pesos para sa maintenance and other operating expenses kag 52 million pesos sa capital outlay. Tisunod diri kay sa provincial agriculturist mas dako ang pondo sa opisina para sa masunod nga tuig kun ipaanggid sa pondo subong nga 2022 nga yara lang sa 90,810,300 pesos. Nagdugang diri sa budget nila para sa masunod nga tuig ang ining capital outlay nga sa subong nga 2022 wala iniya malakip. So ang 191.67 million pesos sang Agriculture's Office nga pondo para sa masunod nga tuig ang bastante na para sa pagpatuman sang proyekto kag sang programa. Kag ti ang budget diri abi sang probinsya sang Iloilo nagalabot sa 4,182,735,093 pesos. Amo ning annual budget sang province for 2023. Pero tinagnubo ini siya sa masobra 170 million pesos gikan sa budget sa subong nga tuig nga 4,359,453,071 pesos bangod sa pagnubo man sang share sang probinsya sang Iloilo gikan sa national tax allocation o kon ang satuan ay ginatawag nga internal revenue allotment. Sa iban pa namon dari nga mga balita ang bahin sang Sangguniang Bayan sa may Banwasang Pavia nagpasar dari sang isa ka resolusyon nga siling or nagahingyo sa mga congressmen dari sa may Iloilo nga ti lantawon o sisaon kagatagan gid sang lihok ang ining problema or issue sa Ongka flyover. Kay tubtob subong wala man sa gyapon do alang-alang pagid nga mabuksan ang Ongka flyover. Sa iban pa nga mga balita aton istoryahan ni bala ang sabahin sa Department of Transportation Bombo Radio Western Visayas nga kun sa diin sa 600,000 masobra ka mga tricycle drivers sa bilog nga pungsod diri sa aton sa Western Visayas. 59,000 masobra ang mga tricycle drivers nga ti beneficiaryo kun tani sa sining cash subsidy nga igahatag sa national government ugali kay ti tubtob subong wala pa ya sa gihapon. May mga nabato na, may mga nakabato na sa 600,000 masobra ka mga tricycle drivers nationwide ang nakabaton gid damo-damo gid ara gid sa 6,000. Bombo Radio Bacolod, Bomboan. Ahay, bahaw sa pagkadamo-damo, pila na ni ka porsyento, hamakon mo 650
ka mga tricycle drivers sa ismil ang nakabaton ahay. Amo na blang ginahambal Bombolinsi nga tisan o pa ni sila makabaton kung doon natamaan na gidya sa sitwasyon, no? Diri gani sa amon syudad sa Bacolod, di ba? Kung interview na mo ng mga tricycle drivers, sila na yung naghahambal nga, tuway kami may nabaton nga subsidy, kay ti kung tanawon mo subo nga daan, although hindi mo pakta, nagdubo ang presyo sang gatong. Pagkasunod si Mana, taas na naman. Ang mga nagapanguna pa naton yung mga balaklon sa kamahal, Bombolinsi? Amoged, hindi lang man niya ang pag-agunto nila tungod sa nagamahal nga presyo sang gatong, kundi mangin sa presyohan ay man sang balaklon. Pilagid ang pilagid ang rollback sa presyohan ay sang gatong, kiti kung kaisa sinintemos man na gani, tapos kiboto na lang ang mga driver sa masulod nga simana, gulpiada lang magtaas naman ang presyohan ay sang gatong. Sa aton diri sa Western Visayas sa 59,000 masobra ka mga tricycle drivers, diba siniisa diri sa ila gani wala pa di sa may nabaton. Dira sa inyo sa may Rojas, Bomborinante, may bati-bati nga may nakabaton dira nga tricycle driver or kon mga drivers nga nakabaton cash subsidy alin sa Department of Transportation. Ate, wala gid bala Bombolensi kay kada interview tani sa aton nga mga tricycle drivers diri sa syudad sang Rojas nga daan kung maglibot-libot ka diri nga mode of transportation gid is tricycle. Ay dito wala man sila makabaton pa sining nasambitan nga subsidy ang plastada ganin isang iba namon nga mga drivers ate dugay-dugay na kami nagapinanawagan sa ayuda nagikan sa gobyerno, wala sa gyapon na inyo kay nagapinataas man sila pinataka man sa pamasahe ang kaluluoy adaso nang amon yang mga commuters diri Bombolensi. Amoged, ti ang sabahin diri sang sang mga tricycle drivers diri sa aton sa may Western Visayas. Ang iban diri gani kun tani Bombo Radio Western Visayas na limta na yan nila nga may ara sila galis ng batunon nga cash subsidy. Yang iban dari gani siguro wala man kabalo nga may ara gali isang pagabatunon sila nga cash subsidy. Ang ginatudlo naman sa Department of Transportation nga amo ang rason kung nga nag-delay naman kuno amo ang sa listahan sa mga beneficiaryo kati dugay-dugay kuno magpasa sa master list of beneficiaries ang local government units. Before pa nagpungko si President Marcos may ara na nga daan sa panawagan nga ipang tipuno na ang ining listahan o pangalan sa mga beneficiaryo ti kwarta na gid na araw-araw hindi pa mahikot sang local government unit. Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Tama kagidira Bombolensi, no? Ang iban amo gid ang problema Bombolensi, no? Way matudang iban kasayod pero ang iban nabalaan gid nila Bombolensi nga may ara sila sang mabaton pero daw permi lang mana nga hambal po daw puro lang man mana words why man niya sa may nagatupa ti dapat maimbestigahan ini Bombolensi kung sa diin gid man ang kapalpakan kung sa aton gid man bala nga LGU or sa mismo nga sa aton nga DOTR nga amo na dahay nagapahuya-huya lang ini nga sa ismil daw mahuya na lang gid ini sila sa ilang output Bombolensi. Amoged, alimunaw na ubos na to gani guro ya sang 6,000 ka mga tricycle drivers ang ining subsidy naubos na nilang iba niya way pakabaton madulo damo o kung damo pagigani ang wala yan nakabaton. Sige lang alang na gid ang akon nga tiyempo hindi ko na. Okay. May kita iya mga kabinamen na bilin nga tiyempo sa subong nga aga. Kag sa liwat para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 12 days to go before Christmas. 12 días na lang mga kabinan kag Pasko na. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini ay kaayong lawas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang cholesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Radyo Bukol Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 13 sa bulan na sang Disyembre sining 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown.
12 ka adlaw na lang nabilin ako na 12 days to go before Christmas. Kakaroon kanto nakita sa ating mga headlines, sa ating balita lokal. Pamilya sa Manug-Uli nga nagpatay sa 16 anyos nga estudyante sa siyudad sang Cadiz. Hindi magkonsente sa ginhimo sang ila himata. Pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office aminado nga may mga salakyan nga naga-counterflow kadungan sang bag-o nga traffic plan. Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson kag Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nagpagawa sang joint executive order angot sa bird flu prevention or samtang sa ating balita national. Senate President Mig Zuberi nagathag nga wala sang mando si President Ferdinand Marcos Jr. nga padasigo ng pagpasar sang Maharlika Wealth Fund Bill. Mga telecommunications companies magasugod na sa pagbaligya sang SIM card nga yara sa deactivated mode sa Disyembre 27. Sa balita international, hotel sa Afghanistan nga ginatiniran sa mga Chinese nationals, ginatake sang armado nga mga lalaki. Sa balitang espesyal, mag-asawa sa Ohio, USA dungan nga nagtaliwan sa edad nga 1 kagatos katuig. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagnubo sa malapit 2 pesos. Subong nga aga, presyo sang diesel nagnubo sa masobra 3 pesos. Sa balita sa Inampang, linibo ka supporters ang Argentina National Football Team nagpadulong na sa Qatar agud suportahan ang ilang hampang sa semifinals buwas sa kaagahon. Sa balita sa entertainment, singer nga si Jovet Baldivino, igalubong na buwas. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyan mga kabumukat ng mga headlines sa karon saylo nakita sa detalye na sa aton gapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagaron. Saylo nakita sa detalye na sa aton gapanguna nga balita lokal. Tuman ang kaakig sang utod sang ginaligaran nga suspetsado sa pag-rape kag pagpatay sa 16 anyos nga estudyante sa barangay Kabahog, siyudad sang Cadiz sang Biyernes ang hapon. Suno kay Bell, utod niya ang amay sang suspetsado nga para sa iya wala niya nakita ining violente. Apang nakibot na lamang ini sang ginhambalan sang iya nga iloy nga may nakita nga kulong nga buhok sang biktima nga si April Bacato samtang yara sa sulod sang sako. Ini man ang nagsanto sa kulong nga ang buhok sang utod sinikag suno sa iya nga iloy. Nagkuha sang sako sang uling ang suspitsado didto sa ila. Gani gilayon nga naghambal ini sa iloy nga gusto niya nga paimbestigaran ang utod. Apang nahibaluan na lamang sini nga yara nasa barangay ang iya nga utod. Samtang sunod diri iya ginapatihan nga nahimo sang utod niya ang krimen bangod sa temptasyon kag depresyon. Kani makapila ka beses ini nga nangayo sang pasaylo sa pamilya sang biktima nga nakahibaluman ini nga hindi na magbalik ang kabuhi sang estudyante. Masakit para kay Bell bilang manghod ang nahimo sang iya nga utod apang sunod sa iya tuman gid kasala ang nahimo sang iya nga magulang. Hindi ko magkonsente sa iya nga sala. Himo yan na, bayaran niya. Tinaghambal ko na sa akon na si Alan paimbestigahan ko. Kaya hindi ko gusto na kung may sala sa taguon ko. Amo nang hambal ko sa akon mamang, hindi ko magkonsente sa iya nga sala. Sakit man sa akon part bilang isa ka manghod pero kinahanglan ang sentensya. Kuto ka hindi ko gusto nga maglikod dipod sa tao nga nakasala. Hambal ko sa iya. Hambal ko sa iya. Hambal ko bahala na. Kay imo na ginsudlan, problema mo na, wala ko mahit. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bell ang utod sang sospetsado nga nagpatay sa 16 anyos nga estudyante sa Cadiz City. Samtang aminado ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw nga may mga salakyan pa nga naga-counterflow kag nagatuyo kung tani nga maglabay sa mga dalanon nga ginadumilian labayan kadungan sang pagpatuman sang bag-o nga traffic plan kahapon. Kahapon nagpatuman ang syudad sang one-way scheme sa Dalan Lacson, Aguinaldo kag Gatuslao. Ang Aguinaldo Street ang one-way lang nga maagyan sa south padulong sa north direction kag ginapanugutan sang diagonal parking sa east side sang dalan. Ang Gatuslao Street ang one-way man padulong sa north to south kag ginapanugutan ang diagonal parking sa west side sang dalan. Ang mga salakyan padulong sa east to west nagikan sa Lacson padulong sa Aguinaldo Streets ang mahimo lang makalabay sa 12, 14, 16, 18, 22, 23 kag 25th Streets kag ginapanugutan ang diagonal parking sa north side sang nasambit nga mga dalan. Ang mga magikan naman sa Aguinaldo padulong sa Lacson ang mahimo makaagi sa 13, 15, 17, 19, 21 kag 24th Streets. Sa
interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Junji Liba, sa unang adlaw sa implementasyon sang one-way scheme, may mga pila pa ka mga salakyan nga imbis nga mag-left turn, naga-right turn ang mga ini, bangod abi nila bukas ang dalan tungod nga wala sang signages. Suno kay Liba, ini ang kabahin man sang transisyon kagaminado ini nga yara pa lamang sa 20 tubtob 30% ang makita ng epekto sang one-way scheme. Subong adlaw plano nila nga mas pasanyogon pagid ang pagbantay sa mga dalanon. Sunod diri ila naman ginhimo ang tanan agod mapahibalo ang publiko tuoy sa bago nga traffic plan kag mahapos man lang intindihon ang no entry nga sign. Samtang sa bahay naman sang truck ban, ginpahayag ni Liba nga total truck ban ang halin alas 4 sang kaagahon, tubtob alas 8 sang aga, samtang ipatuman ang regulated trucks entry kung sa diin may tag 5 minutes nga interval, humalin alas 8 sang aga, tubtob alas 4 sa hapon, kag liwat nga ipatuman ang total truck ban, humalin alas 4 sang hapon, tubtob alas 9 sang gabi. Hiluway naman nga makasulod ang mga truck humalin alas 9 sa gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Sunod diri ila sa gihapon i-regulate ang mga trucks kag mayara sa gihapon sang steady checkpoints agod checkeron kung overloaded ang isa ka truck o kun may violasyon. Nakita ta hindi pa man ta gid sure no nga may amo na ang epekto kati sa first data pa na sa implementation kag sa paglibot-libot ug gina. So may gamay no nga pagkambyo gilahalin sa ang assessment ko do medyo may gamay epekto, at least nag mga 20% to 30% pa lang kati considering first day, tapos part of transition, although nga damo pagita may makita nga mga jurgatal no kung nagapatalang-talang medyo nagaka-counter flow pagit. Nabatian si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Samtang nagahulat pa ang chairman sang sentrong samahan ng mga super at operator sa Negros Occidental o kan Stone sang feedback nagikan sa ilang mga miyembro tuhoy sa bag-o nga traffic plan sang syudad nga ginimplementar kahapon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Albert Villanueva, ginpahig sini nga wala maplastar sang maayos sa publiko ang pagpatuman sini kag kuntani. Ipahubloan ay ang tanan tuhoy diri agod nga matsikar kung niya makapaayo o kung hindi. Suno kay Villanueva, dapat nga lantawon anay kung ano gid ang mangin epekto sini. Sa karon ginalantaw pa man sini kung ano ang sitwasyon. Kaya nagahulat pa sang reklamo nagikan sa mga miyembro sang Stone. Suno sa iya, sa karon wala pa siya nakabaton sang feedback nagikan sa ilang mga miyembro. Ginapahayag man sini nga ila ginaupdan ang programa sang syudad basta iplastar lamang. Kaya i-explikar sang maayo sang bitaw. Hindi man sa nami, no? Wala maplastar, kag wala maano sa pangkabilugan, public, naton, consideration. Dapat i-informan na ang kabilugan kung wala makapayo kung hindi. So, kung gusto nila sa syudad, may mo man nila. Pero, ang epekto ng bidbala. Ang kabayan sa pagpayag ni Albert Villanueva, ang chairman sang Stone. Nagpagwa sang Joint Executive Order sa Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson kag Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga nagapatuman sang total ban sa pagsulod sang tanan nga live, domestic kag wild birds kasubong man mga poultry products sa probinsya kag syudad nagikan sa mga lugar nga may reported nga kaso sang avian influenza. Iniagod malikawan ang pagsulod kag paglaptas ang kaso sang bird flu sa Bacolod kag Negros Occidental. Nalakip man sa pagdumilian ang buhi nga pispis o kon manok kasubong man ang mga itlog kag kaangay nga mga produkto nagikan sa Luzon, Mindanao, Panay kag Guimaras Island. Sa interview sang Bombo Radyo kay Secretary to the Mayor Attorney Joseph Carol Chu, nag-issue sang Joint Executive Order ang probinsya kag syudad agod mapabakod ang biosafety, hygiene kag interagency heightened protocol batok sa bird flu. Suno sa iya magluwas sa karne sang manok, ginabantayan man ang mga itlog sini. Sa joint EO, I think sa implicitly legal. Bali, ang mga sa mga sa chicken, bro. Ang meat sa chicken, ang mga eggs, ang ginabantayan. Ginabantayan na ang pagsunod, no? Tapos ang mga manifesto, ang mga cargos, ginalanta, no? Nabawalan. Nabatian si Attorney Joseph Carol Chu, Secretary to the Mayor sang syudad sang Bacolod. Kag sa aton nakatapusan nga balita lokal para naman sa aton nga good news. May nagasto na para sa Christmas party sang iyang kabataan ng isa ka Iloy matapos nga nalawagan bilang tagdawag sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radyo kag Star FM kahapon. Si Roslyn Kubing ang nalawagan kahapon sang aga bilang tagdaog gani gilayan ini nga nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radyo Bacolod ag nya kuhaon ang iyang premyo. Tuman ang kalipay sini bangod ini ang labing una kay gayunan nga siya ang nagdaog sa promo. Si Kubing ang mayara sang 4 ka mga kabataan ang nagapanahi
tanghali kag nagapanglabada. Hindi mapanas ang yuhom sa iya nga guya. Samtang ginabato ng 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth sang gift pack. Sunod diri ang cash ngayon na dagaan ang pagkagamiton sini para sa Christmas party sa iyang mga kabataan. Tuman ang pagpasalamat sini sa Bombo Radio kay Star FM kay nagpangagdaman sa mga tagpalamati nga magpasakop sa promo agod nga mabugayan man kaangay sa iya. Unang hatag. Isa ka gatos. Ika-2. 2 ka gatos. Ika-3. 3 ka gatos. Ika-4. 4 ka gatos. Ika-5. 5 ka gatos. Ang tanan ginaagda ko kamo sa pagpasakop sini nga promo sang Bombo Radio ka Star FM sa nga kamo magadaog man parihas ko. Ang kabayan sa pag-award kay Roslyn Cubing ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Samtang nalibre naman ang nagbakal buwas ni Alita Mojica matapos nga nalawagan man bilang tagdaog. Si Mojica ang isa ka housewife kag may 4 ka mga kabataan. Malipayon sini nga ginbaton ang 500 pesos cash kag 500 pesos worth sang gift pack. Sunod diri ang cash ngayon na bato ng igabakal sinisang bugas. Kag dugang nga mga entries agad nga mas madamo ang tsansa nga siya ang liwat nga magdaog. Una nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500 pesos. 500 pesos. Baka liwat bugas kagan entry. Damo gid salamat sa Bombo Radio kag Star FM sa papromong ginapatigayon nyo. Sa mga nagapamati mag-intraman kamo para magdaog man kamo tulad ko. Ang kabayan sa pag-award kay Alita Mojica, ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bukol Philippine Standard Time, 16 minutos na nakligid sa taknala sa isa-aga. Kagamuyad mga kabumuaton mga balita lokal, karon bantayan man nato ng atong mga balita national, international kag banpa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligid gid lamang sa pila ka importante nga pahanumdo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man. Oras sa Bombo Radio Bukol Philippine Standard Time, 18 minutos na nakligid sa taknang alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes nga aton nga kantuan ang aton mga balita national, international kag iban pa. Aton danay hibaluon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update upod kay Bombo Macy of Amen. Yan sa pagkalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, naghina na ang Tropical Depression Rosal sa low pressure area, kag ini ang ulihingan na nasiplatan niya nakabase sa 1,020 km east sa extreme northern Luzon. Samtang ang northeast monsoon ang mag-apekto man sa extreme northern Luzon. Ma-experiensya ng magal-umon niya kalangitan niya may pag-ulan sa Batanes, Cagayan, kalakip na ang Babuyan Islands, kag Apayao, tuga sang northeast monsoon. Samtang ang Ilocos Region, nabili niya bahin sang Cordillera Administrative Region, kag nabili niya bahin sang Cagayan Valley ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon niya kalangitan nga may mahinay nga pagulan tuga sang Northeast Monsoon.
Ang nabili niya bahin sa pungsod kalakip ng Metro Manila ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon niya kalangitan niya may tumalagsaho niya tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatsyagan sa Luzon ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan. Ang baybayon na mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabili niya bahin sa pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan niya huyop sang hangin padulong sa naminha na sidlangan. Tubtob na aminhan na katungdan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius, 87% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 1.7 km per hour, overcast clouds. Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius, 2% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 0 km per hour, clear with periodic clouds. Lawag, 26 to 32 degrees Celsius, 83% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 3.2 km per hour, nga scattered clouds. Cebu, 25 to 31 degrees Celsius, 94% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 1 km per hour, nga may broken clouds. Coronadal, 23 to 32 degrees Celsius, 97% niya tsansa sa pagulan, ang hangin na may kabaskugon niya 0.3 km per hour, nga may broken clouds. Ang adlaw nagbutlak alas 5:57 sa bunga aga kag magatunod alas 5:28 karon sa hapon. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakalikat ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to ang aton nga weather update kikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Kay karon sa nakta sa aton naman nga detalye na sa nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga wala sang ginapanaog nga instruction sa Senado si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagamando sa pagpadasig sa pagpasar sang Maharlika Wealth Fund Bill. Ini ang ginpahayag sang mamalidha matapos ginpahayag nga siya ang naghinunanon kay Presidente Marcos kag Speaker Martin Romualdez. Duha ka semana na ang nakaligad na tuhoy sa proposal sa pagtukod sang Sovereign Wealth Fund. Panindugan ni Zubiri nga sa diskusyon wala gid nagpahayag ang presidente nga padasigon ang proceedings na tuoy sa isyu. Dugang pasini nga nagpasalig man si Presidente Marcos nga magapatawag ini sang caucus kaupod sa mga senador agud nga madiskusyonan ang hagna. Kahapon sang aga ang unang kahigayonan nga nagpagwa sang statement ang presidente na tuoy sa isyu kung sa diin ginpahayag sini nga ang MWF ang makahatag sang dako nga benepisyo sa Pilipinas. Dugang pasini nga pahanugutan niya nga buhaton sang legislative branch ang ilang trabaho sa pagplastar sang MWF bill. Samtang ginpahayag naman ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III nga ang komento sang presidente na tuoy sa MWF ang nagasignal na sa mga mamalidha nga suportahan ang proposal. Patag sini nga ang pahayag sang presidente ang panawagan na sa mga supporters sini nga suportahan ang konsepto apang kinahanglan nga ini ang tun-an sang maayo. Suno kay Pimentel, nagapati ini nga suportado ni Presidente Marcos ang konsepto sang Sovereign Wealth Fund apang indi ang detalye sini. Samtang sumugod sa Disyembre 27, mag-aumpisa na ang mga telecommunications company sa pagbaligya sang SIMs. Ngayara sa deactivated mode, kakinahanglan nga i-activate kasunod sang pagpagwa sang Implementing Rules and Regulations o IRR sang SIM Card Registration Act. Pahayag sang Ayala-led Globe Telecom Inc., ang tanan nga mga panibag-o nga mga SIMs ang kinahanglan nga gilayon i-register agud ma-enjoy ang serbisyo sini, samtang ang existing SIMs naman ang dapat marehistro sa sulod sang 180 kaadlaw kung anom ka bulan humalin sa effectivity sang layi sa Oktubre 28, magluwas na lamang kung ini ang palawigon. Sa statement ni Globe President kag Chief Executive Officer Ernest Cu, ginpahayag sini nga ila ipadayon ang close collaboration sa gobyerno agud masiguro ang full implementation sang SIM Registration Act agud malabot ang parehas nga tinutuyo nga mapunggan ang mga cybercrime kalakip na mga pagpanginto gamit ang SIM.
Dugang pasininga ang ilang nga goal amo ang makahuman sang SIM registration process nga seamless, secure, inclusive kag convenient para sa mga customer. Karon nga ang network ang mayara na sang 87.9 million subscribers. Sa piyakabahin ang Pangilinan-led PLDT Incorporated kag mobile subsidiary sini nga Smart Communications kag Dito Telecommunity ang lunsay naga-welcome man sa IRR. Sa separado nga statement ni Smart Senior Vice President Francis Flores, ginpasalig sini nga sila ang handa na sa pag-rollout sa ilang mga SIM registration processes matapos ang binulan nga preparasyon nga ginakipan sa pagtuon sa mga best global practices kag technology solutions gikan sa iban nga mga pungsod nga naga-implementar na sang SIM registration. Kag sa ato ng katapusan nga balita nasyonal, kasunod sang pagkamatay sang pila ka mga senior citizens sa flash floods nga nagluntad sa Tanay Rizal, ginpayag sang Department of Social Welfare and Development o DSWD, ngayon na nga ginakonsiderar ang pagpostpone sang distribusyon sa mga cash aids kung malain ang tiempo. Ginpayag ni DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, ngayon niagod masiguro ang kahiluwayan hindi lamang sa mga benepisyaryo kundi subong man sa mga DSWD workers. Sunod diri, hindi nasang mga iniluyag nga masulit pang natabo, ganiluyag sang DSWD nga ipaiway na lamang ang mga payout sa tion sang malain nga panahon. Aminado naman si Lopez nga mahimo pamatukan sa mga benepisyaryo ang nagakinahanglan na sang kwarta ang nasambit nga desisyon apang siguruhon sang DSWD nga mayara sang balanse. Sang Sabado, 8 ka mga pasahero sang isa ka jeep nga ginalakapan sang 7 ka mga senior citizens kag isa ka 5 ka tuig nga bata ang napatay matapos nga maanod sang flash floods sa barangay Santa Ines sa Tanay Rizal. Naibaluan nga mga senior citizen ang nga biktima ang nagpadulong sa Banwa agod nga magkuha sang ilang nga financial assistance gikan sa DSWD. May kaangtanan diri ang Tanay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kon MDRRMO ang nagahingyo naman sa national government nga i-adjust ang sistema para sa distribusyon sang financial aid. Samtang sa ato naman nga nagapanguna nga balita sa luwas sang pungsod, una kita sa Afghanistan. Ginpaarakan sang lutang sang armado nga mga kalalakinhan ang sulod sang isa ka hotel sa Central Kabul nga popular sa mga Chinese nationals. Ini ang latest nga violensya nga nagluntad sa Afghanistan karon nga ila ginatinguan nga mag-stabilize matapos ang pag-withdraw sang foreign forces nga ginapangunahan sang Estados Unidos. Samtang nagapadayon ang pagpangluthang sa hotel, santo sa source nasunog naman ang isa sa mga floors sang establishmento. Makita sa video nga ginpost sa Twitter ang pagtimbuok sang asugikan sa multi-story building kung sa diin isa sa mga lower floor ang nasunog. Suno kay Kabul Police Spokesman Khalid Zadran, ang pagpangatake ang nagluntad kapin alas 2:30 sang hapon oras sa Afghanistan kung sa diin gintarget sa mga armado nga kalalakinhan ng hotel kung sa diin nagapuyo ang mga ordinaryo nga mga pumuluyo. Payag sa mga residente sa lugar nga ang pagpangatake ang natabo sa building nga masamigi na tiniran sa mga Chinese kay iban pang mga foreigners, samtang ang pagpangluthang ang nagpadayon tubtob nga nabatian na lamang ang isa ka mabaskog nga pagsigabong. Ang pag-atake ang nagluntad isa ka adlaw lamang matapos nga nakikita ang ambassador sa China sa Afghanistan Deputy Foreign Minister agad nga diskusyonan ang security-related matters kasubong man sa pagtinguha nga makaangkon sang dugang atensyon ang seguridad sang embahada. Samtang sa Indonesia, ginpatawag sang Indonesia ang opisyal sa United Nations kasunod sang pagpabutyag sang kahangawa sang organisasyon nga ini ang makabalabag sa civil liberties santo sa bago lamang na ratify nga revision sang ila criminal code. Nibaluan nga sang tinalikdan nga semana ang parlamento sa Indonesia ang nag-aprobar sa pag-overhaul sang ilang criminal code, pagdumili sa sex outside marriage kag ang paglumon sang hindi kasal nga couple kadungan sang madamo pa nga mga revisions. Payag sa mga opisyal nga ini ang may tinutuyo ang mapabilin ang Indonesian values sa ginakabig world's largest Muslim majority nations. Samtang nagpaandam naman ang UN nga ang pagbag-o sa layi ang mahimo nga magresulta sa pag-usmod sang press freedom, privacy kag human rights sa third largest democracy sa kalibutan. Pahayag ni Chuko Faizasha, isa ka foreign ministry spokesperson, nga ginsumon sang ministry ang UN resident coordinator sa Jakarta natuhoy sa komento sa panindugan nga dapat nagkonsulta ay ang organisasyon sa gobyerno antes ginbuyagyag sa kahanginan ang ila pagkahangawa. Suno pa diri ginalauman nila nga hindi basta-basta nga magbuya sang pananawa ng organisasyon kung wala pa sa nagakaigo nga impormasyon. Galiw naman nagisabat sang gobyerno ang pagkabalakas sa mga tourism associations nga ang panibag-o nga mga layi, partikular na ang nanungod sa sex outside marriage o cohabitation
destinasyon ang magatuga agod nga maglikaw sa mga tuokon maglikaw ang mga turista sa pagbisita sa ilang nga pungsod. Kag sa ato ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Austria. Dako ang diferensya sang Pasko sa Austria sang sa Pilipinas. Suno kay Bombo International Correspondent Joe M. Sigura, direkta sa Vienna, Austria. Duha lamang ang tiempo sa Pilipinas sa gini ang mainit kay matugnaw samtang sa Austria 4 ang seasons. Bangod nga Pasko, kinalauman nga ang snow sa bilog nga pungsod kag sa karon. Tubtub sa tuhod na ang snow sa Altosi Mountain. Sa Vienna, nagsugod naman ang pag-snow subong nga bulan kag hindi gid ni madula kada Pasko. Ilabi na kon Disyembre 24 bangod ini ang ginatawag nga White Christmas. Apisar sang matugnaw nga tiempo, mabatyagan sa gihapon ang espiritu sang Pasko sa Austria. Bangod sa mga dekorasyon sa palibot, may mainit nga punch nga ginainom ang mga pumuluyo agon nga mapahagan-hagan ang katugnaw sa nasambit nga tiempo magluwas kay Santa Claus. Isa man sa mga tradisyon sa pungsod ang pagpati kay Krampus nga nakamaskara nga daw kaangay sang beast. Sunod diri si Santa Claus na nagahatag sang reward sa mga mabuot nga kabataan samtang si Krampus naman ang pamahog para sa mga dungol. Masami nga ginahanda sa Noche Buena ang ham o turkey. Ang pinaka-special suno kay Sigura amo ang gansa. May mga panyamis man sila nga cookies sa nagkalain-lain nga mga figures kag sizes. Hindi naman popular ang fireworks sa Austria kung Christmas sa gini ang nagakatabo lamang kada bag-ong tuig. Kung ikumpara naton ang Christmas sa Philippines kag sa Austria, no, daw dako gidya ang diferensya, no? Kay ang Pilipinas iya may ulan lang tag-init diri sa amon niya. Maybe tanan naman kay nakabalo nga we have 4 seasons here in Austria. Kag subong is a winter season. Kag we're expecting snow all around the land, no? So ang kabayan sa pagpayag ni Joe M. Sigura, ang Bombo International Correspondent sa Vienna, Austria. Kag sa balitang espesyal, masami nga ginahambal sa kasalang tinaga nga till death do us part kag ini ang ginpamatud-an sa mag-asawa sa Ohio matapos nga nagtaliwan sa kaangay nga adlaw lunsay sa edad nga 100. 79 na katuig sang nagbayluhanay sa ngaydo ang couple nga sanday Hubert kag June Malicote apang natapos ang ilang 81 years of being together sang nagtaliwan ang mga ini. Nobyembre 30 sang nagtaliwan si Hubert nga ginsundan ni June matapos lamang ang 20 ka oras. Suno sa bata sa mga ini nga si Sam, napatay ang iya amay nga heartbroken. Ini matapos nga gindala sa ospital si June kung sa diin sa tuman kakasubo na tumba ini kag nadulaan sang hunahuna sa pila ka mga adlaw. Suno naman sa utod ni Sam nga si Joe, ginapatihan sini nga gingusto sang amay nila nga maguna pahuway kag nahimo sini 20 ka oras antes ang asawa. Dugang pa ni Joe, mabudlay man para sa ila, mabatyagan sa mag-asawa ang koneksyon sa isa kag isa nga hindi nila mahimo magbulagay. Samtang pahayag ni Sam, nalipay ini nga namuhi ang ginikanan niya sang long and happy life. Ang couple lunsay ginbata sang Hulyo 1922, si June ginbunag sang Hulyo 13, samtang si Hubert naman ang ginbunag sang Hulyo 23. Ginselebrar sang couple ang ila 100th birthday kag 79 years of marriage kung sa din ila gin-share sa publiko ang ila long and fulfilled love story. Una nga nagsugod ang ila love story sa simbahan kung sa din una sila nangin friends kag gilayon nga nangin couple. Gin kasal sanday Hubert kag June sang Hunyo 8, 1943, apang sang World War II sang nagserbe sa Navy sa Honolulu, Hawaii si Hubert, duha sila katuig nga wala nagkitaay. Matapos ang gyera nagpadayon sang pangabuhi ang duha sa Hamilton, Ohio, kung sa diin ginbless sila sang 3 ka mga kabataan, 7 ka apo kag 11 ka mga apo sa tuhod. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista. Nagnubo sa malapit 2 pesos ang presyo sang gasolina subong nga aga, samtang nagnubo naman sa masobra 3 pesos ang presyo sang diesel. Yari ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Gin-anunsyar sa mga oil firms nga mayara sang rollback sa presyo sang produktong petrolyo sa ika-4 nga semana. Sunod sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated, maganubo sa 1 pesos and 70 centavos sa kada litro sang gasolina, 3 pesos and 40 centavos sa kada litro sang diesel, kag 4 pesos and 40 centavos naman sa kada litro sang kerosene. Epektibo ang pagbago sa presyo sa tanan nga oil firms Disyembre 13 alas 6 sang kaagahon, apang ang clean fuel naman ang mag-a-adjust ang presyo alas 8:01 sang kaagahon. Santo sa latest nga datos ng Department of Energy,
Ang year-to-date adjustments ang yara sa net increase nga 17 pesos and 75 centavos sa kada litro sang gasolina, 33 pesos and 85 centavos sa kada litro sang diesel, kag 27 pesos and 85 centavos naman sa kada litro sang kerosene as of November 22, 2022. Para sa foreign exchange rate sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 65 centavos, samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 40 pesos and 85 centavos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 9 centavos, ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 20 centavos, ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 64 pesos and 35 centavos tubtub 64 pesos and 45 centavos ang presyo sang unleaded, 64 pesos and 55 centavos tubtub 65 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium, kag 68 pesos and 25 centavos tubtub 71 pesos and 15 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Kapin 35,000 tubtob 40,000 ka mga fans sa Argentina team ang nagpadulong sa Doha, Qatar para magsuporta sa next game sang pungsod. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Kapin sa 35,000 tubtob 40,000 ka mga fans sa Argentina team ang nagpadulong sa Doha, Qatar para nga magsuporta nga sa karon tuman ang excitement sang may ini para sa next game sang pungsod. Pagahiwaton ang semifinal sa Miyerkules, Disyembre 14 konsidiin pag-atubangon sang Argentina ang pungsod Croatia matapos ang madinalagoon nga ampang sa quarterfinals batok sa Netherlands. Nagpabilin ang mga fans sa Argentina sa Lusail Stadium kung sariin naging emotional ang maini sa kadalagaan sang team. Pahayag ni Argentine professional footballer Lionel Messi, ginakabig nila nga bilang isa ka advantage ang suporta nagikan sa mga fans. Samtang sunod naman sa Argentinian nga anay striker sang France si David Trezeguet. Kumpara sa France, ang Argentina wala sa level bilang isa ka team. Apang sila ang team nga nagabenepisyo sa suporta gikan sa mga fans. Payag naman ni Argentina goalkeeper Emiliano Martinez para sa 45 milyones nila ka mga supporters sa karon ang pinaka-the-best nga mahatag sini amo ang kalipayan sa ila kadalagan. Si Martinez ang naging hero sang ilang team sa penalty shootout win batok sa Netherlands. Samtang konfirmado na nga magatiner sa Auckland, New Zealand ang Philippine Women's National Football Team Pilipinas para sa FIFA Women's World Cup 2023. Ginkonfirmar sa Federation International de Football Association nga ang team-based camps o kon TBCs sang tanan nga competing squad ang yara sa New Zealand kag Australia. Ini ang una nga beses nga may yara sang team-based camps ang FIFA Women's World Cup. Ang TBC ang ginakipan sa accommodations kag training site para sa mga players. Kagamayad to mabalita sa patag sang hinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang sa dugang panaton nga mga balita sa hinampang, ginakabig nga crucial kag tuman kahugot ang nanginhampang sa akon manginhampang sa semifinals ang 2022 FIFA World Cup. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Coach John Carmona, instructor sa Philippine Football Federation. Tuman kay exciting ang World Cup subong nga tuig bangod hindi mapaktan sa mga tumalanaw kun anong nga team ang magadaog. Suno kay Carmona may mga dalagko nga mga pungsod kag sikat nga mga players nga wala nangin madinalagon sa quarterfinals. Gani tuman ka unpredictable ang lakat sini. Sa karon nga apat ka nabilin nga teams ang magahampang sa semifinals sang ginalakipan sang Argentina, Croatia, France kag Morocco. Ginulantaw sini nga ang Morocco ang tuman ka motivated sa karon kag handa gid nga mag-level up. Wala man sini ginadula ang posibilidad nga ang African country amo ang makakuha sang kadalagan sa finals. Samtang suno kay Carmona tuman naman kakusog sang atake sang France. Gani mangin crucial ang hampang kag tuman kahugot. Sunod diri dako ang mangin epekto sang fitness sang isa ka player kasubong man ang tactical move sa mga coaches sagud nga makuha ang kadalagan sa football. Very exciting World Cup year, no? Di maging mapaktan. Di mapaktan. Big countries, popular players, no? Wala nag-succeed up to the quarterfinals. And right now we're waiting sa semifinals, no? Sa akon as observed ko right now sa trend sa football na that change give man every World Cup. Ang kabayan sa pagpahayag ni Coach John Carmona sang Philippine Football Federation instructor.
Kag sa balita sa entertainment, igalubong na buwas ang singer nga si Jovet Baldivino. Gani madamo sa mga supporters sini ang nagpadulong sa puloy-an sini sa Rosario, Batangas matapos nga nangin bukas sa publiko ang iya nga haya. Yari ang chika ni Bombo Cherry Grace Santillan. Madamo supporters ni Jovet Baldivino ang nagpadulong sa puloy-an sini sa Rosario, Batangas matapos nga nangin bukas sa publiko ang haya sini. Santo sa social media post sang fiancé ni Jovet nga si Camille Ann Miguel, igalubong si Jovet sa Disyembre 14 sa Paradise View Memorial Garden. Sunod naman sa amay sini nga si Hilario de Baldivino, ang iya anak ang nangin breadwinner sang ila pamilya, kung sa diin ginpaeskwela sini ang iya mga utod kag amuman nga nagpatindog sang ila balay. Dugang pa niya, matayog alabot sang anak nga nagikan sa pagbaligya sang siomay nangin first ever winner sang Pilipinas Got Talent. Kag sunod naman sa mga fans ni Jovet, gintrato sila sang singer bilang isa ka utod kag hindi lamang isa ka fan o kon supporter. Samtang ginkumpirmar naman ni Camille nga ang last performance ni Jovet ang hindi para sa trabaho. Apang ini ang isa ka favor para sa iya nga best friend. Apang gindenay man ni Camille nga nag-collab si Jovet samtang naga-perform kag iya man ginklaro nga nakaptatlo pa kakanta si Jovet antes ini gindala sa ospital. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na lang kaligan sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamayad ito mga kabumbo ang kabugusan natin nga pagpangalagan diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 13 sa bulan na sa Disyembre ng ito 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa atin naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 12 kaadlaw na lang nabili na kon 12 days to go before Christmas. Kakaroon standby na kita sa masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition upod kay Bombo Erlin Bayunita. Kag sa katapusan kami na inyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro de Second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Samtang sa naman niya Bombo News Analysis ng padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, senior citizen. Samtang nagalipas ang mga inadlaw sa aton kalendaryo, hindi naton mapunggan ang pagdamo sang uban sa aton mga ulo. Iniisa ka patimaan nga aton edad tanda nga kita ang nagatigulang. Paglabot mo sa edad nga 60, senior citizen ang panawag sa ila. Layi nagatag sila sang nagkalain-lain nga diskwento kay naluoy sa ila ang aton gobyerno. Dapat lang gid sila aton pagatamdon kay ang ila kabuhi sa duta ilisipon. Ato na lang sila pagapalipayon hasta ang ila kabuhi sang Ginoo pagakwaon. Hagnaga ginpasar ni Senador Bong Revilla, edad sang senior citizen ginpanubuan niya. Mayo man tani ni kon mangin isa ka kasuguan, kay damo na nga mga tigulang ang mabinipisyuhan. Apang ang dako nga pala mangkutanon, mga negosyante ano ay ila mga reaksyon. Kaysa siningag na mga tigulang padamuon, 56 nga edad kung maaprobahan, kita madamo nga senior citizen sa bilog nga kalibutan. Ang ini nga panguna-una ay planaawan ang ipadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids, like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols, kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata. At sa nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Well,
Welcome madri sa pagkapangalagad sang Bombo Report Second Edition na adlaw sang Martes pet sa 13 sa bulan na sang Disyembre sa mga tiga 2022. Ikaduhang adlaw sang Martes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updahan kita asala sa siya ang atak na sa mga aga sa dalawang gasanyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalhaga sa aton mga police stations diri sa Maya Syudad sang Bacolod, kalagipan na sa probinsya sang Negros Occidental. Arestado ang isa ka street level individual sa ginapatikan nga bypass operation na sang mga kapulisan na dira sa Maya Syudad sang Bago. Kagasubong ginahanda ang kaso nga igapasaka bato kadiri sa alleged drug personality nga nadakpan sa sining operasyon. Gagananda naman sa aton nga mga kapulisan na dira sa Maya Syudad sang Cadiz ang kasong murder igapasaka diri sa 48 anyos nga manuguling nga muni nagpataya sa 16 anyos nga estudyante nga babaye dira sa Maya area sang barangay Kabahog. Although pending pa subong ang resulta sang autopsy examination sa bangkay ni April Bacato, abang hindi pagid matumod sa mga otoridad kung balas siya ang ginahimuslan. So kung positibo, igadalon naman lang diri kung igadugang naman lang ang kaso nga rape and murder bato kadiri sa suspect sa dong subong priso dira sa Maya Cadiz City Police Station. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Bombo Arlene, arestado ang isa ka street-level individual sa gipatigay na bypass operation sa Bago City Police Station sa Purok Langka, Barangay Talok, Syudad sa Bago. Bombo Arlene, ang suspensado diri amo ang gikilala kay Junior Pasiolan. 36 anyos na mayara sa living partner kag residente sa Purok Para 1, Barangay Talok, Bago City, Negros Occidental. Ang nakuha sa iya nga paginako, papulo ka sa shades ng heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka white face mask, 100 peso bill, mayara amo ini ang bypass money, mayara man sang lighter, cellphone, kag isa ka unit sang motorsiklo. Bombo Arlene, kag mayara sang kwarta nga 240 pesos nga ginapatihan amo ini ang kwarta sa pagbaligya sa illegal nga droga. Bombo Arlene, ang kabugaton sa suspected shabu nagabugat 1.2 grams kag nagabalor 8,160 pesos. Iyari ini siya sa kustudiya subong sa Bago City Police Station for proper disposition. Bombo Arlene, samtang sa area naman sa Cadiz City, Bombo Arlene, sa nagaluntad nga insidente ukod na sa isa ka nasapuan nga ako nasapuan nga 16 anyos sa Bombo Arlene. So sa subong ginapreparar ang kaso batok sa suspetsado ang kaso nga murder ay diyan sa rape pa. Bombo Arlene, hindi pa gid matumod kiti ginahulat pa ang resulta sang autopsy sang biktima. Bombo Arlene, sa manikaron ng aton sining iga-follow up agad sa kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe kung napasaka na ako ano na ang iyang status ini sang resulta sang autopsy. Bombo Arlene. Pero may pag-ako naman na rin sa suspect, Bombo Carl? Yes, Bombo Arlene, sa pagpangusisa man sa mga kapulisan, nag-ako man ini siya sa iya suning nahimo, Bombo Arlene. Pero sa gyapon na ginalantaw pagitari sa mga kapulisan nga kasi miyara pagitini siya sa upod, Bombo Arlene, sa paghimo niya sa ining incident, Bombo Arlene. Oo, kay ang suspect kadiri nga naman naton Alan Tingbo, Bombo Carl. Siya 48 years old. Ang tawag ni nila Palo? Alias sa Bombo Arlene. Alias Palo? Oo. Yes. Yeah, sa Bombo Arlene kay tikagapon wala pa inihinatagid sa aton ang full name gid ni sang suspect sa do kay pa inilila gina background check pagit ini gina investigahan pagit Bombo Arlene. Grabing dala na nila, no? Kalayo ni Bombo Carl. So, wala gid sang mga pamalay. Jutay, may mga pamalay man, pero te jutay lang gid malabayan mo. Yes, so, sakto gid. Ang balay sang suspect sa pagpadulong nato na dito, maligwin gid siya, no? Bombo Carl, or wag gid siya tupad? Yes, sakto gid na Bombo Arlene, no? Kaya nga katupad niya nga balay ato ya sa ubos kag
malayo-layo ini Bombo Arlene. Kagang area kung sa diin nagluntad ang insidente, malayo man sa Panimalay. Ti kung magsinggit ikaw, tintistingan ganit naton gapon singgit Bombo Arlene, no? So gipamangkot. Hindi ba tiyon? Manaton kay hindi ba tinon, no? Gipamangkot naton ang mga residente kay nagsunod man sa aton kay basi hambal nila hindi kita makatultol, no? So gisunod kita nila. So gipamangkot namon kung batinon bala nga mo ni singgit. So hindi batinon Bombo Arlene. Oo, pero kung kaysa medyo po katod na balaga echo, wala na siya dito sa Catalonan, sa Piak. Yes, so that time di Bombo Arlene ako sa medyo tapan ni siya, yan o, Bombo Carl? Bombo Arlene. Medyo tapan. Oh, medyo tapan ini siya. Siguro ang pakagto lang gid sa suba, dito lang mambal naton nga dulhugon ini. Pero hindi kitanto gikataas ang buklods ni sang duta Bombo Arlene. Oo. So, ginyod-yod na giniguro because ang area kung sa di mayaras ang yellow line ng mga pulis dito ni nakita, no? Ang bayo. Yes, sa victim. Yes, ang dito nakita ang shorts, ang panty, ang cellphone, kag ang tsinelas sa biktima Bombo Arlene. Oo. So, pila pa ya ka metros halin sa dalan. Oo. Layo pagidya. Ang kalayoon sinisang metros, no? Ang kalayoon kung sa di nakita iya sining mga panapton Bombo Arlene. Oo. So, may maniya ka. At least why nagpahuway ang kato yung mga kapulisan na dira sa Maya Syudad sang Cadiz because kita nagapati nga kung tuturon lang gid sa mga otoridad na Bombo Carl masolbar gid ang krimen. Kaya Yes. tikon na sa bagay sabon nga mga lugar hindi man gid mo nakadamo yang tawo. Hapos lang bala ma-pinpoint kung sinugid ang posibleng suspect. Yes, Bombo Arlene, guys, sa pa damo sa mga evidences nga malapit sa puluyan and then ang kutsilyo Bombo Arlene dito man nakuha sa puluyan sa suspect side. So sa mga kabataan na dira mga dalagita bala. Abis sa mga edad na pagani Bombo Carl mga adult na bala maghalong. Gid mas bayo gid mayara kaupod or may pang-amlig ka man sa imo yang kaugalingon. Sakto gid na Bombo Arlene, no? Mas maayo nga may ara gid ikaw ya sang upod para tisya nga hindi ikaw hindi ikaw ma-aksidente o kung may insidente nga matabo sa imo Bombo Arlene. Wala mo may iba na darang nga mga dugay na bala nila nga korosonada, hindi sila makapabotyag. So ang ilaya resort na sila sa paggamit sang puwersa. Sakto gid mo man to ang ginhimo gid sa biktima ay di nakangkon ini siya sang 11 sabon so kon 11 tabuno sa lawas sa Bombo Arlene kay dito man na-identify kung ano ang gingamit nga kutsilyo o kung ano ang gingamit kapag buno sa iya Bombo Arlene. Kaya di ba laway ba siya diferensya sa paminsaron? Ang tao yes, nga Bombo may Arlene, no? diferensya sa paminsaron na nagani ka panumdum na kung na paano niya na i-dispose belang bangkay. Amo gid sakto gid na Bombo Arlene, no? Kay kung sa diin lang hindi siya natapos dito lang ihalit ito galing kay niya gisulod pa sa sako kag ginhaboy sa suba Bombo Arlene. Okay. Sige, check ka tala na karon kaya Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi ang hepe sang Cadiz City Police Station. Bombo Carl, salamat gid. Yes, Bombo Arlene naman ng report tigi ka sa patrol ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor ginapreparara sang mga kapulisan na tondra sa Maya Syudad sang Cadiz ang kaso nga murder nga pa sa Kadre Bato kasakay Alan Tingbo. Amo ni ang 48 anyos manag-uling dra sa Maya area sang barangay Kabahog. Nagpatay sa kay April Bacato, grade 11 na student dra sa Villasin National High School sa may barangay Tinampaan na syudad sang Cadiz. Nga mo ni ang ginlambatanan niya. Ginlambatan samtang pauli kay way nga daan man sang maramo nga mga pamalaya bala nga malabayan na dre ang victim because sa maning tipikal balang dalan kon ara ka sa umah. Malayo or layo balang distansya sang mga pamalay. Tibisan magasinggit pa ang ining biktima hindi man siya gapo na batiana sang mga pumuloyo. So
wa sa mga ginikanan nila bina sa mga lugar nga mo ning inyong kahimtangan na dara, mas mayo gid masugatan ninyo ang inyong mga kabataan, ilabin na mga babayi because ti ano man lang nga biyang ibato sa nga puwersa sa nga babayi kun lambatan na kadara sa nga lalaki. Ting iba na nga daan, dugay na nga korosonada nila bla, hindi sila makapabotsyag, ipagi na lang nila sa paggagamit sa nga puwersa. Hindi ko nagabato padara, ginimusla na niya pa, although pending na rin nga resulta sa nga autopsy examination, binuno niya ang ining biktima hasta nga napatay, ginasulod sa sako, kagagin hulog sa suba. So, kung na karon sa Bomboharay Big Time, 2 minutos sa nabilin, nandas ang alas sa aga, standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Sa karong nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition at 13 ng Disyembre 2022, araw hunang Martes. At sa ating Christmas countdown, 12 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, oil price rollback na ipinatupad kanina ay posible pa raw masundan ayon sa ilang eksperto. Ang hepe naman ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Metro Manila pinalitan na matapos ang pagkakaresto ng Philippine Drug Enforcement Agency Chief at tauhan nito sa Taguig. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mainit na tinanggap ng Filipino community sa Belgium kahit nakakaranas ng napakalamig na temperatura sa nasabing venue. Ilang magpaparehistro naman umaasa na magiging maayos ang sistema sa ikalawang araw ng resumption ng voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan election. At sa ating FIFA World Cup update, ang Argentina hindi tatrato ang Croatia bilang underdog sa pagharap nila sa semifinals ng FIFA World Cup. At sa ating international news, si Ukrainian President Zelensky humirit na sa Group of 7 ng supply ng natural gas at mga armas pandigma. Sa atin pang mga karagdagang balita, dyan sa panig ng Senado, yung naturalization ni Justin Brownlee pasado na ho sa huling pagbasa. At ngayon sa mga detalye.
Halos magkakasabay mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga kumpanya ng langis na nagpairal ng kanilang bawas presyo sa kanilang mga produkto. Kaninang alas 6 ng umaga ay nagpatupad po ng 1.70 na kada litro. Yan ho ay bawas na presyo sa kanilang gasolina. Habang mayroon namang 3.40 o 3 piso 40 sentimo sa kada litro ng gasolina at yung 4.40 naman ang naitalang bawas para sa halaga ng kerosene. Yan po ay sa kada litro ng naturang produkto. Una nang nagpatupad ng bawas presyo ang kumpanyang Caltex kaninang alas 12:01 ng hating gabi, habang ang Clean Fuel naman ay mamayang alas 8:01 ng umaga at may iba pang mga humahabol. Ayon sa Department of Energy, ng bawas presyo ay dahil hindi nagbawas ng produksyon ang mga bansang kasapi ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC. Ito rin ang ikalawang sunod na bawas presyo sa diesel at ganoon din sa kerosene, habang pang-apat na sa magkakasunod ho na pagkakataon na naging rollback sa presyo naman ng gasolina. Sa dagdag pambalita, tuluyan ng inalis ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Moro Virgilio Lazo ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Director ng National Capital Region. Kasunod ito sa pagkakaresto ng hepe ng kagawaran sa Southern District Office na si Chief Enrique Lucero at dalawa pang ahente nito sa lungsod ng Taguig. Sinabi ni Lazo na kasamang inibisigahan ang sinibak na si Philippine Drug Enforcement Agency National Capital Region Regional Director Christian Frivaldo. Papalitan nito ni dating Philippine Drug Enforcement Agency Western Visayas Chief Emerson Rosales, kung saan pagtitiyak nito na kanyang babantayan ang mga galaw ng tauhan nito. Magugunitang naaresto sa kanilang opisina sa District Office sa Taguig ang hepe ng Philippine Drug Enforcement Agency Southern District at ilang kasamahan nito sa ikinasang buy-bust operations ng Philippine National Police. Naghatid na yan sa atin sa oras na 4 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Mainit ang naging pagtanggap ng Filipino community sa Brussels, Belgium kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at delegasyon ng Pilipinas na dadalo sa ASEAN-European Union Summit. Inuna kasing puntahan ng Pangulo ang mga Pinoy bago pa man ang pakikipagpulong niya sa iba pang mga lider ng mga bansang kasali din sa naturang summit. Dito ay pinasalamatan ng punong ehekutibo ang tulong ng mga overseas Filipino workers kaya nagiging matatag umano ang ating ekonomiya. Narito pa ang bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nalaman ko nga at hindi lang Brussels ang pinanggalingan ninyo lahat. Kung hindi sa lahat ng mga karatig bansa, meron tayong representative dito. At ako'y natutuwa naman at talagang nakakataba ng puso na malaman na pupuntahan nyo ako dito kahit na malayo ang pinanggalingan nyo at para makapag-sama, para tayo magsama rito kahit sandali. Maraming salamat sa inyo. Ako nagagalak na makasama, siyempre nakasama kayo alam nyo lahat ng aking mga pagka bumabiyahe ako, may state visit o mayroong meeting na kagaya ngayon, ay siyempre lahat ng mga meeting ko napaka-importante at kailangan talagang puntahan at makipag-usap na ng masinsinan sa itong ating mga kaibigan na galing sa iba't ibang bansa. Ngunit sa lahat ng bisita ko, siyempre kahit saan man, ang pinakamasaya na aking pinupuntahan ay kayo, aking mga kababayan. Bahagi po yan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama si First Lady Lisa Marcos sa kanyang pagharap sa Filipino community. At napakalamig ngayon ang temperatura doon, nasa -4 degrees Celsius kanina habang isinasagawa ang naturang programa. Madaling araw ho natapat yan dito, mga bandang 1:00 ng madaling araw sa Pilipinas, pero siyempre gabi pa doon sa Brussels, Belgium dahil nga magkaiba yung oras. At dito mga kabombo, inilahad din ng Pangulo ang kanyang mga plano
sa 1 linggo halos na pagbisita sa Brussels, Belgium. Anya, tiyak na magiging produktibo ang naturang mga pulong na kanyang sasaluhan o dadaluhan dahil isa siya sa mga kakatawan para sa mga region na saklaw nitong naturang aktibidad at bilang kinatawan ng Asian region, ibabahagi umano niya ang ilang highlights na aasahan dito sa kanyang mga aktibidad at magbibigay din siya ng talumpati sa naturang event sa nasabing bansa. Narito pa ang pagpapatuloy ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. My main purpose here is to attend the ASEAN-EU Commemorative Summit to reaffirm our solidarity with our ASEAN colleagues and that of our regional and dialogue partners in Europe on the need for us to work together to face the numerous political, economic, and social challenges of the post-COVID world. Ang ASEAN at ang EU ay dalawa sa pangunahing regional organization sa mundo na ang hangad ay ipatupad ang kalayaan, seguridad, katatagan at paglago ng ekonomiya ng Southeast Asia, ng Europa at ng buong mundo. Ang mga organisasyon na ito ay handaring tugunan ang mga pandaigdigang hamon dulot ng climate change at ang pagsulong ng panuntunan na batas or rule of law sa mga bansa. In this visit, I will have a royal audience with King Philippe, and I will be happy to share with him that the Philippines and Belgium have just commemorated 76 years of bilateral relationships this year. Our relations remain strong and vibrant at malaki po ang itinulong ninyo diyan. Kaya't maganda ang trato sa atin, maganda ang paningin sa atin ng lahat ng Belgium, lahat ng Poland, Italy, Germany ay dahil nga sa inyong magandang trabaho na ipinakita at ang ugaling pinakita na ninyo sa inyong mga naging kaibigan dito. Kaya't matibay ang ating pagsasama sa ating mga iba't ibang partner na bansa. Bahagyan ng pagpapatuloy ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Magkakaroon nga ng pagkakataon na makadaupang-palad ng Pangulo ang hari ng Belgium na si King Philip. At dito ay may mga inaasahan na kasunduan na isa sa katuparan. Ganun din yung mga pulong dun sa grupo ng mga negosyante at yan ay mangyayari hanggang sa darating na weekend kung saan mananatili pa rin ang delegasyon ng Pilipinas sa Brussels, Belgium. Sa iba pang balita, nilinaw ng National Telecommunications Commission o NTC na hindi pinayagan ng batas na magrehistro ng sariling SIM card ang mga minor de edad sa bansa. Inihayag ni Edgardo Cabarios, National Telecommunications Commission Consultant, na ipapangalan na lang sa magulang ang mga SIM card na pagmamayari ng minor de edad at kailangan ay may written consent. Dagdag pa nito na pwedeng ang guardian din ang mag-register para sa isang minor de edad. Maguguritang naglabas ng implementing rules and regulations kamakailan ang National Telecommunications Commission para sa SIM card registration kung saan kailangang irehistro ang SIM simula Disyembre 27 para maiwasang ma-deactivate ito sa susunod na taon. Kahapon mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang unang araw ng implementasyon ng registration muli para sa mga botante. Pero kabi-kabila yung aberya. Ano kayang magiging sitwasyon naman ngayong ikalawang araw ng registration para dito sa mga nais na magpatala bilang botante, lalo na't may magaganap na barangay at Sangguniang Kabataan elections next year. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, umaasa ang ilang mga magpaparehistro na sana'y maayos na ang magulong instructions ng Commission on Elections sa ikalawang araw ng resumption ng voter registration para sa barangay at Sangguniang Kabataan election dito sa Metro Manila. Hindi kasi naging maganda ang unang araw ng pagpaparehistro sa ilang sites kahit na naging smooth ito lalo na sa mga provincial sites. Medyo naging magulo raw kasi ang koordinasyon at pinabalik-balik na ang mga gusto magpa-register. Una rito, nagpakalat na ang Commission on Election ng 5 team para bantayang maigi ang voters registration activities. Ang 5 registration monitoring teams ay itinilaga rin sa Office of Election Officers
At ilan nga sa mga lugar na tinukoy nito ay sa lugar ng Valenzuela City, Caloocan City, Taguig City, San Jose del Monte City, Bulacan at Imos sa Cavite. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines sa ilang gusto magparehistro abay pinaikot-ikot na raw sila. Ang mahirap pa ay dagdag sa gastos ng pamasahe dahil na rin nanggaling na sila sa ilang sites ngunit pinabalik sila mismo dito sa main office ng Commission on Election. Pakinggan natin si Tatay Levy Pantalon. Last month nagpunta ako rito. Magpapa-transfer nga ako. Ngayon sabi nung mismo nakakita ko sa taas, kailangan mo ng ID. Pinakita ko sa kanila, may ID naman ako, kompleto. Tapos sabi sa akin, December 9. May balita na December 12 ang start ng ng registration. Kaya ako nagpunta ngayon dito. Pinakita ko sa taas, sarado naman pala. Saan ako pupunta? Sila mismo nagsabi sa akin na personal na nakausap ko sila na December 9 pumunta. December 12 na nga ako nagpunta dahil balita nga na gano'n. Ayun, bakit ngayon sarado? Saan kami pupunta? Di ba ho? Ayun na nga, iniisip ko kung saan ako pupunta eh. Samantalang dito ako pinapupunta. Paano ako pupunta? Yun ang direktang nakausap ko na sila. Sana din ako nagpunta. Hindi eh. Kasi sila ang direkta ko nakausap eh. Wala nga ako nakakausap na tao eh. Sino kakausapin ko? Kayo lang po na. Itong si Nanay Baby naman inatake na ng high blood, dala na rin ng init ng panahon. Ilang site na rin kasi ang napuntahan niya para magparehistro ay pinabalik-balik lang umano siya ng personnel sa tanggapan. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Kanina pa, alas 11, kaya lang, kumain ako eh, gutom. Pero nung Friday, mapunta na ako, nagtanong muna ako sa barangay. Sabi sa barangay namin, sa 12 pa raw. Kaya huwag ka nang pumunta, sabi ng kagawad sa amin. Tapos, ngayon bumalik ako ngayon 12. Pagod ako, nagutom ako, kumain ako dyan. Tapos bumalik ako, sabi ko, alam ko na walang break time eh. Yung mga ganyang government, walang break time. Ayun, pagdating nga dito, minum pati ko ng gamot ko, high blood ako eh. Wala na ako inabutan. Kala ko dahil break time, sarado. Nakakapagod. Kasi nung nagpa-transfer din ako, 2019, tapos nag-lockdown. Tapos ngayon, 2 beses na ako nagbalik-balik. Kasi nung 9, may lakad ako, pumunta pa rin ako. Ngayon, may lakad na naman ako, pumunta pa rin ako. Ermita ako. District 5 ako. DCC, pag walang nangyari sa akin, sabi, papunta yan sa Robinson, District 5 ako eh. Yun ang gagawin ko. Pag wala pa rin, di kukontakin ko yung mga naka-assign dyan, kung may number, Yan lang ang mga naging ilang reklamo ng ating mga kababayan o mga magpaparehistro dito sa Metro Manila, mga kabombo ka Star Nation. Ang nationwide registration ng barangay at sangguniang kabataang elections ay magtatapos hanggang January 31 at isasagawa ito mula Lunes hanggang Sabado, kabilang ang holiday sa Office of Election Officers sa mga lungsod, municipality o distrito kung saan nakarehistro ang botante. Wala niyang magaganap na voter registration sa araw ng Pasko at bagong taon. Pinayuhan rin ng Commission on Election ang publiko sa lahat ng aplikante na magparehistro na ng mas maaga at iwasan ng abala sa last-minute registration. Bombo chill. Yes, Bombo Dennis. Oo. Mayroon bang opisyal o kinatawan mula sa Commission on Elections na humarap dito sa mga seniors na ito? Mga senior na yung nakausap ninyo? Yes, Meron Bombo bang Dennis. nag-asikaso sa kanila, Bombo chill? Yes. Bobo Dennis, tama ka dyan. Actually, naghahanap din kami ng officials na pwedeng humarap dahil medyo nakakaawa talaga yung mga senior citizens natin. Yung iba may mga kasama pang bata na gusto lang naman magparehistro. Ngunit alam mo ba ang nangyari, Bombo Dennis? Pinapapunta sila sa isang malaking mall. Pagkatapos noon, papabalikin sila sa mismong main office at pagkatapos, sasabihin ng abiso sa kanila na pumunta ulit sa mga malls o mga sites na kinabibilangan ng mga district nila. At yun nga, walang humarap na opisyal kahit na matagal na nag-aantay yung mga seniors natin. And meron ngang medyo nagwawala na doon at hindi na talaga maayos yung kanilang dating dahil na rin sa pabalik-balik na nakakawa, init na rin ng panahon siguro.
In fairness naman, sa ibang mga lugar, okay naman. Pero dito sa Metro Manila, mukhang dito nga talaga nagkaroon ng problema dahil dyan sa, siguro, issue ng communication, malabo yung pagbibigay ng instruction. Anyway, ilalapit natin yan kay COMELEC chairman mismo at nakausap naman natin siya itong nakalipas na araw at sabi niya, idulog sa kanya yung mga reklamo kung meron dahil nga dito sa implementasyon ng voter registration. With that, maraming salamat, Bombo Chill. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chill Emplido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa mga balita, inihayag naman ni Department of the Interior Local Government ang kumpirmasyon ng promosyon sa mas mataas na ranggo na nasa 54 na mga opisyal ng Philippine National Police. Inanunsyo ito mismo ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. kasama si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa ginanap na press briefing sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Kabilang sa mga na-promote ay sina Area Police Command Southern Luzon Chief Roderick Armamento bilang Police Lieutenant General o 3-star General. National Capital Region Police Office Chief Junel Estomo bilang Police Major General o 2-star General. At Eastern Police District Director Wilson Asueta bilang Police Brigadier General o 1-star General. Promoted sa ranggong Major General naman ang 8 mga Brigadier General na kinabibilangan naman ni Philippine National Police Director for Plans Bernard Banak. Habang nasa 21 Colonel naman ang na-promote sa Brigadier General, kabilang na si Philippine National Police Headquarters Support Service Mark Pespes at nasa 24 na Lieutenant Colonels naman ang promoted bilang Colonel. Samantala, kaugnay nito ay mahigpit namang tinagubilinan ni Secretary Abalos ang mga bagong promote na kapulisan na pagbutihin ang kalang pagtupad sa kailang tungkulin at gayon din sa pagtulong sa kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga. Habang nagpaabot naman ng pasasalamat si Police o Philippine National Police Chief Azurin kay Abalos na siya ring chairman ng National Police Commission para sa promosyon ng mga police officers sa bansa. Sa tuloy-tuloy nating mga balita, yung panukalang batas na gawing legal ang motorcycle taxis upang makabuo po ng trabaho, makadagdag dito sa mga unemployed, magkaroon sila ng talagang trabaho para matiyak din yung kaligtasan at alternatibong transportasyon po yan para sa commuters. Sinusulong ho ito dyan sa kamera. May mga update hinggil dyan si Bombo Annalise Soberano. Isinusulong ng ilang mambabatas ang panukalang gawing legal ang motorcycle taxi upang makabuo ng mga trabaho at matiyak ang ligtas na alternatibong transportasyon para sa mga commuters. Sinimulan na kasi kahapon ng House Committee on Transportation ang pagdinig higil sa naturang usapin. Pinangunahan ito ni Antipolo Representative Romeo Aco. Tinalakay ng House panel ang ilang panukalang batas na naglalayong i-regulate ang motorcycles for hire. Sa House Bill number 2833 na inakda ni Batangas 6th District Representative Ralph Recto, iginiit ng mambabatas na sa mga nagdaang taon ang mga motorcycle for hire na kilala rin bilang habal-habal ay itinuturing na pinakamabilis na paraan ng transportasyon, partikular sa gitna ng trapiko, pagsisikip sa mga urban na lugar tulad ng Metro Manila. Ayon naman kay Cebu 1st District Representative Rachel Margaret Del Mar, may akda din ng House Bill 128, dapat may isang batas na kumokontrol sa mga motorcycle taxi. Binigyang diin ni Del Mar sa mga nasabing panukala, ang mga operator at driver ay papanagutin sa kapabayaan ng pagpapatakbo ng kanilang mga motorsiklo para maiwasan din ito ang pang-aabuso mula sa mga may-ari, operator at mga driver. Sa explanatory note naman ng House Bill number 307 na inakda ni Camarines Sur 2nd District Representative Luis Raymond Villapuerte, Camsur 5th District Representative Miguel Luis Villapuerte, Camarines Sur 1st District Representative Yoshi Anthony Horibata at Bicol Saro Party List Representative Nicolas Enciso, ipinunto ng mga ito ang karanasan ng ibang mga bansa na ay nagpapakita na ang pag-legalize ng mga motorcycle taxi ay makakatulong din sa pagbibigay ng trabaho. Sa buong mundo, umuusbong na ang mga motorcycle ride-hailing apps
sa mga lungsod tulad ng Indonesia, Thailand, India, Paris at sa East Africa, kung saan naging susi ang mga app na ito para gawing mas ligtas ang pagsakay sa motorcycle taxi. Sa Jakarta naman, nakatulong ang mga motorcycle taxi na mapababa ang rate ng mga nawala ng trabaho dahil ang mga ride-hailing app ay nakakaakit ng maraming Indonesian na sumali bilang mga driver. Dito naman sa Metro Manila, mahigit 40,000 motorcycle rider ang nagtatrabaho sa 3 magkakaibang kumpanya ng transport network. Sa kawalan ng batas na kumokontrol sa kanila, pinahihintulutan ang mga motorcycle for hire na gumana sa ilalim ng pilot program na pinangasiwaan ng Department of Transportation Motorcycle Taxi Technical Working Group. Pakinggan naman natin ang pahayag ni Antipolo Representative Romeo Ako. These motorcycle taxis provided for a new mode of transportation and was able to rapidly expand its operations, especially during the height of the COVID-19 pandemic. This mode of transportation proved to be highly convenient and economical. In the absence of a reliable and accessible public mass transportation, it is but fair and reasonable to expect motorcycles for hire to remain in our streets to address the transportation needs and challenges of our commuters. Motorcycles for hire greatly helped the country in minimizing the effects of the pandemic through various economic opportunities, more particularly in generating jobs for displaced workers. This new mode of transportation has been an alternative source of livelihood for millions of Filipinos nationwide. However, like other common carriers, I agree with the proponents of the bills that the operation of motorcycles for hire must be regulated to ensure the protection of the rights of all stakeholders. Samantala, inendorso naman ng ilang mga political leaders ang panukalang Maharlika Investment Fund. Kahapon, sinimulan na ng Kamara ang plenary deliberation sa House Bill number 6608. Naniniwala ang ilang mga mambabatas na malaking tulong ang Maharlika Investment Fund sa pag-fast-track ng ating economic development para makapagbigay ng mas magandang serbisyo sa ating mga kababayan. Ayon kay Senior Deputy Minority Leader at Northern Samar Representative Paul Dasa, handa niyang suportahan ang Maharlika Investment Bill matapos magpatupad ng mga pagbabago ang liderato ng Kamara sa nasabing panukala. Pakinggan natin si Northern Samar Representative Paul Daza. From what I saw this morning and the initial reading, it's a much better bill, and I could see the effort of the authors and the proponents. So if I can verify yung mga major amendments na nandito na, I am inclined to support the bill. So it's been a good 2 weeks na pinaganda po natin itong bill. So it looks good as at this point, but I will make my final decision after I read the thick new bill. But it looks much. Sa panig naman ni Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr., suportado nito ang planong pagtatag ng Sovereign Wealth Fund na isinusulong ni Speaker Martin Romualdez kung saan gagamitin ang mga investable government resources. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Aurelio Gonzales Jr. This is a very good development, ano? The President is very supportive on this measure, and the leadership headed by our Speaker Martin Romualdez. We have to support this measure po, at palagay ko po ito'y malaking tulong sa bawat Pilipino. Ang pahayag ni Representative Aurelio Gonzales Jr. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Dako muna tayo sa ating FIFA World Cup update. Yung FIFA na update natin mga kabombo tungkol ito dito sa Argentina, hindi raw itatrato bilang underdog yung Croatia na kanilang makakaharap para sa semifinals ng FIFA World Cup. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Chubino Galang. All set na
ang pagharap sa semifinals ng FIFA World Cup ng rank number 3 na Argentina laban sa rank number 12 na Croatia. Gaganapin ang laban ng dalawa sa Lusail Stadium dakong alas 3 ng umaga ng Disyembre 14. Kapwa nakapasok sa semifinals ang dalawa sa pamamagitan ng penalty shootout kung saan tinalo ng Argentina ang Netherlands habang tinalo ng Croatia ang Brazil. Hindi naging madali ang pinagdaanan ng Argentina para marating ang semifinals dahil tinalo sila ng Saudi Arabia sa score na 2-1 sa pagsisimula pa lamang ng FIFA World Cup. 2 beses nang nagharap ang Croatia at Argentina sa mga nagdaang World Cups noong 1998 at 2018 kung saan pawang mga group stages ang mga ito. Tinalo ng Argentina ang Croatia sa kanilang group game noong World Cup 1998 sa score na 1-0 at noong 2018 World Cup ay nakabawi ang Croatia sa score na 3-0 sa group stage game. Sa 3 friendly games naman ay nagtapos sa 0-0 draw ang laban nila noong 1994. Panalo naman ang Croatia sa score na 3-2 noong March 2006 habang nakabawi ang Argentina sa score na 2-1 sa friendly games pa rin na ginanap noong 2014. Kapag magwagi ang Croatia na siyang runner-up noong 2018 FIFA World Cup, ay sila ang magiging unang back-to-back World Cup finalist, kasunod ng Brazil na nakakuha noong 2002. Nakatutok din ngayon ang buong mundo sa 35 anyos na captain ball ng Argentina na si Lionel Messi, kung saan nagwagi na ito sa bawat major club at national team pero hindi pa rin nakakatikim ng World Cup trophy. Yan ating pinakahuling FIFA World Cup update. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation sa buong kapuluan, 28 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At kanina nababanggit natin mga kabombo yung mga development dyan sa lower house, ano? Para ho dito sa panukala na Maharlika Wealth Fund. Minarapat ho nating kumonsulta rin dito sa mga nakatutok sa mga ganitong usapin. Kapiling ho natin ang convener ng InfraWatch Philippines, si Attorney Terry Ridon. Magandang umaga po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Good morning, sir. Good morning. Maraming salamat sa pag-imbita ngayong umaga ito. Sir, Attorney Ridon, yung tungkol dito sa sinasabing Maharlika Wealth Fund, bagamat sabi nga niyan, wag mo nang pagdebatehan dahil doon sa Kamara, kumbaga, ito'y hindi pa umaabot doon sa level na pinagdebatehan sa plenaryo. Pero ano sa tingin nyo, paano ito may sasakatuparan? Pero may magandang development, ano? Yung Social Security System at Government Service Insurance System ay hindi na raw kukunan ng pondo na ilalagay dito sa Maharlika Wealth Fund. Anong nakikita nyo ng mga development dito? At ano ba talagang dapat na gawin, Attorney Redon? Sa GSIS, no? Doon sa mga fund origination ng kasi hindi na Maharlika Wealth Fund ang tawag na yan, para Maharlika Investment Fund na. Kasi siyempre marami talagang bumatikas na hindi naman daw tayo mayamang bansa, pero bakit welcome yung tawag dito. Pero ang kailangan linawin sa publiko, hindi lang sinama ang SSS at GSIS sa unang bugso ng pondo. Pero ang totoo, pagka meron na yung investment fund na ito, pagka nagpasya halimbawa yung board ng SSS at GSIS na gusto nilang mag-contribute, no, doon sa pondong ito, pagka naging batas na ang Maharlika Investment Fund, pwede sila magpasok pa rin ng pera ng mga membro, no? So yan ang kailangan. I think kailangan talaga ng absolute prohibition na hindi yung pwedeng gamitin ang pension funds ng tao sa Maharlika Investment Fund, no, o MIF, no? Yun yung una. Pangalawa, siyempre malaking bagay yung binabanggit din ng ibang mga grupo at sektor. Ano ba, si Chief Presidential Legal Counsel, nagsabi talaga siya na dapat pag-aralan pa ng husto
itong MIF para siguraduhin po talaga na hindi malulustay yung pondo ng bayan. Malaking bagay ito kasi siyempre para hindi pinatsadahin sa Kongreso at tuloy-tuloy na pag-aralan. Ang sinasabi ng Pangulo, ang gusto talaga niya pagdebatihan pa ng husto. No? So, yan dapat mangyari. Ibig sabihin, yung previous timeline ng Kongreso na by this week, kasi magbabakasan na rin yung Kongreso this week, maipasa na yan, I think, on third reading, huwag na nila ipilit. No? Mas maganda, kung kailangan magdebate sa level ng committee, magdebate sa level ng committee, kung pwede pa. No? Kasi parang ang gusto nilang gawin this week, sa plenaryo, nagdedebate na very advanced stage na ng proseso pagka ganun yung plano ng Kongreso. So, tama yung binabanggit ni Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile na dapat pag-aralan pa at kung ang sinasabi naman ng Pangulo, dapat talaga i-perfect yung batas po na ito. Yun yung dapat gawin ng mga mababatas po natin. Huwag ho nila madali. Okay. Yung sinasabing safeguards na kinakailangan, ano ho ba talaga yung permanenteng safeguard na dapat na nakatalukbong dito kahit papano? Hindi naman tayo aabot dun sa punto na kung sakaling malugi yung investment, ibig sabihin pag-retire natin, lalo na sa privado, wala na tayong makukuha dahil halimbawa nalugi sa SSS. Meron bang insurance na pupwede naman na pasukan ng naturang ahensya para kahit paano safe na at tiyak pa rin na may mapapala yung mga magre-retiro ng mga manggagawa, Attorney Ridon? Hindi, alam mo, wala talagang gano'n, no? Walang insurance. So, kasi ang insurance lang kasi sinasabi nila, meron daw parang guarantee yung gobyerno. Pero yun nga, tinanggal na as one of the original funding yung pong SSS sa GSI. So, gusto mo natin, dapat absolutely hindi mo kasama sa investment fund yung pensyon ng mga tao, whether SSS or GSI. So, yan yung isa nung sa hinahabol pa ho natin. I mean, kung talagang gusto nilang natsadahin yan, under any time, under any circumstances, dapat hindi ho magamit yung pension funds po ng tao bilang pusta dyan po sa investments po na ito. Kasi tama ho kayo, pagka ho nagpasok ng pera sa mga very risky investments, katulad na halimbawa yung nangyari sa Temasek sa Singapore, yung mga crypto exchange, no? May pangako talaga yung high yielding. Yan ang sinasabi ng economic team, maglalagay sa mga high yielding na mga instruments, no? Tama sila. Pero pagka sinabi din kasi high yielding, meron din ho yung risk ng loss Hindi ho ba? Lalo kung mali ho yung paglabas nila doon sa investment ho nila. Kumbaga, hindi sila lumabas doon sa mataas na presyo yung mga pondo na inilaga ko nila. So, kumbaga, yan ho yung mga kailangan ho nilang pag-aralan ko ng gusto. Pangalawa, yung leadership structure, siyempre talaga may pushback din ho yun. Noong una, sabi nila, si Pangulo dapat yung chairman. Ngayon, gagawin na ho nilang finance secretary. Pero, binabagit pa rin natin, yung management team ng fund po na ito, dapat nakabatay ho yung kita nila doon sa kita mismo ng pondo. Kasi pagka ho, halimbawa, mataas yung sahod, pero hindi ho performance-based po yung sahod nila, pwede ho nila ipusta ng kung saan-saan lang ho yun at magsasorry na lang ho sila sa mga tao sa dulo. Hindi ho pwedeng ganun. Dapat nakita nila, nakadepende kung lugi o kita yung pong pondo na inaalagaan po nila. Okay. With your indulgence, Attorney Ridon, may katanungan din ang aking katanim dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Attorney, para po sa inyong sariling opinyon, dapat ba talaga bigyan ng chance itong Maharlika Bill gaya ng iginigiit ni Pangulong Marcos? Well, alam po ninyo, basta malinaw ho talaga yung pagkukulang pondo na nanggaling talaga dun sa pera na sa totoo lang pwedeng mawala, no? Tingin ko pwedeng pag-aralan ng husto. Ibig sabihin ng perang pwedeng mawala, hindi dapat doon sa pagmumula doon sa pera na kailangan ho natin. So, anong halimbawa doon? Una, yung pension ng mga tao. Pangalawa, yung pera ng gobyerno na dapat gugol sa mga serbisyong panlipunan, infrastruktura. Ibig sabihin yung budget ng gobyerno. Diba? Dapat nanggagaling to doon sa katulad ng ibang investment funds ng mundo, nanggagaling talaga yan sa sobrang kita. So,
ang tanong natin, kung walang sobrang kita, saan tayo kukuha ng pangpondo ron? Di ba? Hindi dapat mas ginamit na lang ho natin yung pondo na meron ho tayo doon sa aktual na diretsyong pagpopondo sa proyekto ng gobyerno, sa tulong sa tao. No? So, yun ho yung kailangan mo na lang isettle. Kasi parang kahit tinanggal yung pension funds, meron pa rin yung pondo na sa totoo lang, pera pa rin ng tao yung kasi deposito ng land bank yun, di ba? Kapag taong gobyerno kayo, nandun yung sahod ninyo. Di ba? E paano nga kung malaki yung exposure halimbawa ng mga bangkong ito, Land Bank, DBT, doon sa Maharlika Investment Funds, no? Tapos nasunog yung pera nila, baka malaking problema rin ho yun. So, yun ho yung sinasabi ho natin. Ang isa sa mga pwede ko talaga pagkuhanan, yung mining revenue na sinasabi, yung pondo mula sa pagmimina. Pero, ang hindi pa ho kasi nangyayari talaga ngayon, yung pagtitiyak ng gobyerno na malaki ho yung kita ng gobyerno mismo kasi, yun pong kahit mismo yung Department of Finance, ang hinahabol pa rin ho talaga nila, maitaas ho yung mining revenues ho natin mula doon sa ginagawang mining activities po ng mga private companies. No? So, yan ho, dapat unahin muna nila. Yes. Kasi yan ho, pwede ho talagang pagkuhanan ng talagang pondo na pwede ho malusaw. No? Pero, hindi naman kailangan pa sa ibang mga pag-ugugulan. I see. Okay, with that, maraming salamat Attorney Ridon sa mga ibinahagi po ninyo hinggil dito sa, ngayon ay pinag-uusapan at pinagdidebatehan na nga sa loob at labas ng Kamara itong Maharlika Wealth Fund. Thank you so much sa mga paliwanag, Attorney Ridon. Good morning. Maraming salamat. Magandang umaga. Atin hong nakausap ang convener ng Infrawatch Philippines kaugnay pa rin ho dito sa masalimot na issue ng Maharlika Wealth Fund. Sa dagdag balita, muling binigyang katwiran ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang dagdag na kontribusyon na sisingilin sa mga miyembro simula sa susunod na taon. Sinabi ni Ray Balena, Senior Communications Manager ng Communications Department ng Philippine Health Insurance Corporation, na pangunahin sa pupuntahan ng dagdag na contribution ay para may pagpatuloy at mapanatili ang kasalukuyang antas na mga benepisyo ng mga miyembro. Nangangahulugan niya na magpapatuloy ang mga benepisyong tinatamasa ngayon ng lahat ng miyembro at ginagarantiya din ito na mapupunta sa expansion o pagpapalawak pa ng programa ng nasabing kagawaran. Ayon pa kay Balena, isa sa paglalaanan ng contribution batay sa benefit plan for 2023 ay ang Consulta Benefit Package. Sa ilalim ng Consulta Benefit Package ay nakapaloob ang health risk screening, laboratory at gamot sa konsulta o consult provider na i-assign sa mga miyembro. Muna tayo ng mga karagdagang update mga kabombo sa liderato ng Philippine National Police dahil may paninindigan sila na wala daw naging pagkukulang ang pambansang pulisya sa gitna ng pagkakasangkot ng ilang pulis sa issue ng illegal na droga. May kabuang ulat si Bombo Marlene Padiernos. Nanindigan si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na walang pagkukulang ang ahensya ng pambansang pulisya pagdating sa pagbibigay ng paalala at babala sa mga tauhan nito. Ito ang iginiit ni Azorin kasunod ng patuloy na pagkakadawit ng ilang otoridad sa isyu ng iligal na droga sa kabila ng maraming taon ng pakikipaglaban ng pamahalaan dito. Sa kanyang naging pahayag ay binigyang diin ng hepe ng pambansang kapulisan ang paniniwalang hindi sa ahensya ang naging pagkukulang kundi sa mga kawani mismo nito. Aniya, ang kakulangan sa commitment at passion ng mga otoridad na nagtatrabaho laban sa ipinagbabawal na gamot ang problema kung bakit hanggang ngayon ay may mga alagad pa rin ng batas ang nasangkot sa illegal na droga. Narito pa ang dagdag na pahayag ng Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Of course, if I compare myself when I was a lieutenant and with what is happening now, sa tingin ko walang pagkukulang ang ahensya natin. Ang may pagkukulang siguro is the commitment, the passion ng mga nagtatrabaho kontra sa droga. Dahil there should always be a point that they will not go beyond. They should not cross the line wherein there's no more turning back.
Idinagdag naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na bukod sa internal cleansing na kanilang isasagawa sa buong hanay ng pulisya, ay tututukan din anya nila ang nangyayaring siraan sa loob mismo ng mga ahensya ng pamahalaan na isa sa mga paraan ng mga tiwali para sirain naman ang kampanya ng gobyerno kontra iligal na droga. Ngunit tiniyak niya na hindi nila pababayaan at agad nilang titignan sakaling mayroon ngang mamataang pagkukulang sa kanilang bahagi. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Matinding dynamics talaga to pagdating sa drugs at grabe ang siraan dito. Kuminsan magaling ka, sisiraan ka pa. Iba ito dahil sa kamukha na sinasabi ko, malaking pera ang involved dito. At last na lang, ito matinding problema natin. We are archipelagic, coastal areas tayo. Importante mabandahan na natin ang mga coast natin. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Samantala, una rito ay pinahayag na rin ng Philippine National Police at ng Philippine Drug Enforcement Agency na kasalukuyan na silang nagasagawa ng investigasyon sa kanilang mga ahensya na sakupan upang alamin kung mayroon nga bang sindikato sa loob ng mga ito na sanhi kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin mawala-wala ang mga otoridad na nasasangkot sa iligal na gawaing may kaugnayan sa ipinagbabawal na gamot. Matatandaan na kamakailan lang ay naaresto ng Philippine National Police ang hepe ng Philippine Drug Enforcement Office Southern District Office na si Enrique Lucero kasama ang dalawa pang mga tauhan nito dahil sa umunoy modus nito sa pagbebenta ng mga recycled na shabu sa loob mismo ng kanilang opisina. Habang noong buwan naman ng Agosto ay naaresto ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Group ang kabaro ng pambansang pulisya na si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo na nakumpiskahan naman ng mahigit 900 kilo ng shabu na may katumbas na halaga na 6.7 billion pesos. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, thank you so much, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Sa ating Christmas Around the World, mga kabombo ka Star Nation, tampok ngayong araw ang isang bansa sa Northern Europe kung saan matatagpuan ang itinuturing na official hometown of Santa Claus, ang Finland. Alamin kung paano ipinagdiriwang ang Pasko kasama si Bombo International News Correspondent Loida Serino Mactao sa featured news ni Bombo Everly Rico. Ang Finland ay isang Nordic country sa Northern Europe. Karatig bansa nito ang Sweden, Norway at Russia. Tinatawag itong happiest country in the world dahil sa angkin na magandang kalikasan, maayos na pamamahala at mababang insidente ng krimen at inequality o hindi pagkakapantay-pantay. Pagdating sa relihiyon, mahigit 15,000 lamang mula sa kabuang 5.5 milyong populasyon ng Finland ang Kristiyano. Ito ang pinakamababang bilang ng Katoliko sa lahat ng mga bansa sa Europa. Alam nyo ba na itinuturing na official hometown ni Santa Claus ay sa Rovaniemi o mas kilala sa tawag na Santa Claus Village? Ito ang capital ng Lapland, Finland. Dito din ang perfect place para masilayan ang pambihirang Northern Lights o ang Aurora Borealis. At alam nyo ba na kapag Desyembre doon sa Finland ay opisyal na umpisa na rin ng winter, kaya't dito mararanasan ang tinatawag na White Christmas dahil sa nababalot ang buong Finland na makakapal na snow o niebe, kaya't napakalamig ng temperatura at maikli lamang ang daylight doon. Ibinahagi naman ni Bombo International News Correspondent Loida Serino Mactao na maglilimang taon na at malapit ng maging residente sa Finland kasama ang kanyang anak na bunso, habang ang kanyang asawa naman ay halos 11 taon na kaya't permanent resident na sa Finland. Anya, noong nakalipas na taon sa bisperas ng Pasko sa Finland, sa bahay nila din sila nagtipon-tipon at magkakasamang sinalubong ang araw ng kapanganakan ni Jesus. Dito po, minsan po mayroon pong mag-invite sa amin, punta po sa bahay nila or kami din po. Last year po, nag-celebrate po kami sa bahay namin with my friends. Then, nagsalo-salo po kami
nag-exchange gifts. 6 na oras na nauuna ang Pilipinas sa Finland, kaya't kung Pasko na sa atin, sa kanila ay naghahanda pa lamang. Kaya't alamin naman natin ang paraan ng pagdiriwang at kung ano ang mga inihahandang mga tradisyonal na pagkain tuwing Pasko ng mga Finnish o ang locals o mamamayan doon sa Finland. Nagsiselebrate po sila gathering po sila sa under the tree, prepare po sila ng food, tapos yung mga bata nagpi-play po sa labas kasi marami din pong snow. Minsan, may time din po maraming snow, minsan din po walang snow. Pero pag may mga snow po, ang mga bata naglalaro din po sa forest, tapos mayroon po silang parang kubo-kubo. Doon po sila nagsiselebrate ng Christmas. Ganun. Based po yan sa kwento ng aking customers na lagi po siyang nagkukwento tungkol po sa mga tradisyon nila. Usually po ang mga hinahanda po nila ay mga simple lang naman din. Katulad ng mga ham, mga ganun na mga pagkain nila na simple lang din, yung smoked salmon, boiled potatoes, baked ham, mga ganyan lang po yung mga kadalasan nilang mga hinahanda. Mga simple lang po yung mga handa po nila. Sa Philippine community naman sa Finland, nag-oorganisa sila ng isang Christmas event. Ang Philcom, Filipino community po dito, nag-ano po sila, search for Mr. and Miss Little Santa Claus, then bazaar din po. Titinda po sila ng mga pagkain, mga ganon. Mga kakanin, mga ulam, damit, bayong, parol, meron din pong magtitinda ng ganon. Hindi din naman napigilan ni Bombo International News Correspondent Loida na maging emosyonal at mangulila sa kanyang naiwang panganay na anak dito sa Pinas, kasamang kanyang mga magulang. Narito pa ang kanyang pagbati. Babatiin ko po ng Merry Christmas and Happy New Year ang aking anak, Kuya Anthony. Merry Christmas and Happy New Year, anak. At sa mama at papa ko sa Bukidnon, nakikinig po sila ng radyo ko. Bata pa lang ako. Kaya na po yung pinapakinggan namin na radio station din. Sa Cebu din po, sa mga kapatid ko, mga kamag-anak ko. Lahat-lahat po ng mga kaibigan ko, marami pong salamat at Merry Christmas, Yuva, Yulua. Hindi talaga madali na mawalay sa pamilya, lalo na ngayong Pasko na siyang itinuturing na pinakamahalagang holiday ng mga Pilipino kasama ang mga mahal sa buhay. Kaya't saludo po kami sa kabayanihan, sakripisyo at pakikipagsapalaran sa ibayong dagat ng lahat ng ating mga kababayang overseas Filipino workers, ang ating mga bagong bayani. Mabuhay po kayo! Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita.
Yung panukalang batas mga kabombo na naglalayon na mabigyan ng pahintulot yung mga college students na makakuha ng kanilang exam kahit hindi pa ho bayad yung kanilang tuition, pasado na ho dyan sa final reading sa Kamara. So alamin ho natin, ano nga bang aasahan sa mga ganitong klaseng panukalang batas? At ano kaya magiging reaction naman ng stakeholders? Ibig sabihin yung mga estudyante, mga magulang. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Victor Liantino. Good news nga ito, Bombo Dennis, para sa mga magulang at sa mga estudyante dahil pasado na nga itong panukalang batas sa ikatlo at huling pagbasa sa House of Representatives na kung saan mabibigyang daanan na makapag-take ng examination itong mga mag-aaral kahit sila ay mayroon pang unpaid na mga bayarin. Sa botong 237 na ipasa ng mababang kapulungan ng Kongreso ang House Bill number 6483 o ang panukalang batas na nagbibigay pahintulot sa mga college student na makakuha ng pagsusulit kahit pa mayroon itong unpaid na bayarin sa paaralan maging sa matrikula basta't mayroong makatwirang dahilan. Ang nasabing panukala ay para sa lahat maging pampubliko o pribadong paaralan. Nakasaad din sa House Bill na responsibilidad ng pamahalaan na protektahan ang karapatan ng bawat mamamayan na mabigyan ng dekalidad na edukasyon at gawing accessible ito sa lahat. Ayon nga kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel ay ang panukalang batas na ito ay mag-aalis sa balakid ng mga estudyante upang makapag-aral. Pakinggan natin ang kanyang naging pahayag. Nahapon muli, Mr. Speaker. Naniniwala ang representasyong ito na mahalaga ang karapatan ng mga kabataan na ipagpatuloy ang kanilang edukasyon. Lalo na yung mga kabataan mula sa mas mahihirap na mga pamilya. Dahil sa paniniwalang ito, nagpasa tayo ng panukalang batas upang mawakasan ang pahirap na practice ng pagbabawal sa mga estudyante sa pagtatapos ng kanilang mga exam habang hindi pa kompleto ang mga bayarin nila sa eskwelahan. Dahil sa kadalasan ay hindi naman sadya na hindi sila makapagbayad ng kanilang tuition and other school fees. Bunga lamang ng epekto ng krisis ng kahirapan na dala ng mababang sahod, kawalan ng regularisasyon ng mga manggagawa at pagtaas ng presyo ng mga bilihin na taon-taon ay bumabagabag sa maraming pamilyang Pilipino. Gayunpaman, hindi isinasantabi ng panukalang ito na ito ang responsibilidad ng mga estudyante na sumunod sa mga alituntunin ng paaralan ukol sa pagbabayad ng kanilang mga bayarin. Sa nasabing bill ay kinakailangan pa rin ng promissory note upang makapag-take ng pagsusulit ang isang estudyante. Samantala, ang sinumang higher educational institution na mapapatunayan na nagkasala at lumabag sa alinman sa mga probisyon ng panukalang ito ay mapapatawan ng administrative sanction ng Commission on Higher Education. Nakasaad din sa panukala na sinumang mag-aaral ang mapatunayang gumawa ng pandaraya, pagsisinungaling o maling representasyon sa paggamit ng kanilang sarili sa mga benepisyo ng batas na ito ay isa sa ilalim sa pagdidisiplina ng kanilang paaralan. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Tuluyan nang pinatigil ng China ang kanilang National COVID Tracking App. Nasabi nga phone app kasi ay inilunsad ngayon noong kasagsagan ng pandemya para mabantayan ang mga galaw ng mga mamamayan ng China kung saan sila huling nagtungo. Hindi na rin anya ito malaga dahil sa nagluwag na ang maraming probinsya at rehiyon sa China. Paglilinaw pa ng gobyerno ng China na may ilang lokal na leader ang nagpapatupad pa rin ng nasabing tracking app para na rin sa kapakanan ng kailang mamamayan. Ikinabahala naman ng maraming mamamayan ng China na baka lalong tumaas ang bilang ng kaso ng COVID-19 kung saan sa pinakahuling bilang ay aabot sa 8,626 na kaso ang naitala. Bagamat tumataas pa rin ang bilang ng kaso, ay may tuturing pa rin ang China bilang may pinakamaigpit na COVID-19 restrictions sa mundo. Samantala naman, humirit si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Group of 7 Nations na tutulungan sila na suplayan ng dagdag na 2 bilyong cubic meters ng natural gas. Bukod pa dito ay humingi rin ito ng makabagong tangke na panggiyera, artillery units at mga bala. Ganun din ang mga long-range weapons. Pinadala nitong video message sa Group of 7 Summit na ginanap sa Germany na mahalaga ang tulong na ibinigay nila sa Ukraine dahil sa pinaigting ng
ng Russia ang kanilang pag-atake sa kanila. Hanggang sa ngayon, anya ay hindi nito nakikita na atras ang Russia dahil disidido ang mga ito na sakupin ang buong Ukraine. Magugunita ang maraming mga bansa na rin na nagbigay ng tulong pinansyal, ganon din mga tulong na armas para labanan ang Russia. Bombo Sports News. Pirma na lamang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kulang para sa tuluyan ng maging ganap na Filipino ang American basketball player na si Justin Donta Brownlee. Ito'y makalipas nga na aprobahan na ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill 6624 ng walang pagbabago mula sa bersyon na ipinasa ng lower chamber. Merong 21 senators ang bumoto para sa pagpasa ng nasabing hakbang at wala naman ni isa na kumontra o nag-abstain. Pinabibilis ng mga mambabatas ang naturang pagpasa dahil nga sa ikinukonsidera itong si Brownlee na kasama sa lineup ng Gilas Pilipinas para sa pagsabak nila sa FIBA World Cup Asian Qualifiers sa Pebrero ng taong 2023. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, mga ka-Star Nation, na itala ang 55 pesos 65 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman, may katumbas naman yan na 7 pesos 09 centavos. Ang Singaporean dollar 40 pesos and 85 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay 14 pesos 69 centavos, habang ang euro ay 58 pesos and 20 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 12 days to go bago ang Pasko. At yan na rin po ang kalipunan ng mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
12 días ang nabilin at sa adlaw sang Paskwa. 12 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligad sa ng alas 8 sa aga. Welcome madri sa pagkapangalagad sa matuntunan Bomboharay Big Time Madlawa sang Martes Petsa Tres sa bulan na sang Desyembre sa mga dig 2022. Ikaduwa nga adlaw sang Martes sa katapusan nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan kita asalasan wave media nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita national. Mga balita sa lawasang pungsod sa mga balita sa batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa mga tubig ko nga mangina sentro sa ngatan nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Kumusta nato na karon ng progress sa darasang voter registration para sa sangguniang kabataan and barangay election sa natalan na sa bulan sa Oktubre kaya second day na subong habalina sa nga nag-resume kahapon. Matapos ni Banuwa nga ginaisol ang eleksyon sa barangay sa baylong Disyembre 5 ginaisol ini sa Oktubre sa masunod nga tuig. Sa bahin na sa Metro Manila to, so sa grabe man ang reklamo sa mga senior citizen nga daw wala sistema bala ang COMELEC kay pabalik-balik sa ilo-ilo sang building. Aba na kay sang problema kay amo malaning trabaho sang COMELEC pero hindi pagid bala maperpekto ang sistema. Pati check na nato na karon na diri sa opisina sang COMELEC with Bombo Carla Meda Fanisor. Sa iba na pang mga balita lokal, Cadiz City Police Station naghahanda na sa kasong murder. Nagapasaka diri bato ka sa kay Alan Natingbo ang suspetsado nga nagapatay kay April Bacato dira sa may barangay Kabahog sa Biyernes ang hapon. Santang bati mayong balita para sa mga motorista, naganubo na naman ang presyo sa diesel kaga gasolina subong Martes ang aga. Iba na nagpatuman sa adjustment sa presyo alas 12:01 sang tungang gabi kagabi. Naganubo sang 1.70 ang kada litro sang gasolina. Naganubo naman sang 3.40 ang presyo sang diesel. Sa dalagan sang panahon natunawan na into low pressure area ining tropical storm Rosal. So maayo gid ang lakata sang panahon subong ang Martes nga adlaw suno sa pag-asa. Sa balita national, President Bongbong Marcos magpakigasapol sa pila ka mga leader sa European Union at the same time sa Association of Southeast Asian Nations. Si President Marcos kagabi nakigasapol sa mga miyembro sa Filipino community dito sa Brussels, sa Belgium. Sa iba na pang mga balita national, aprobado na sang committee sa lower house ang mga pagbago o kon amendments, mga changes sa Maharlika Fund Bill. Ginrevise sa mga mamalidha banwa ang ining nasambit ang hagna ginabutangan sang social welfare, mayara man sang penalties for misuse sa mga makasala nga mga fund managers. Meaning, mayara sang punishment clause para sa mga makakomitera bedera sang mga kapaltahan. Ilabin na sa nag-manage sang ginaduso nga Maharlika Sovereign or Investment Fund. Pero, ang kalabanan, islabin na mga nagabantay man sang sining ginaduso nga Maharlika Investment Fund Bill Banwa, hindi managyapon makatranspaser kung mayara sang silot sa mga airing fund managers kung dako na ang nakuha nila nga kwarta sa kaban sang gobyerno.
Sa iba na pang mga balitan national, mandatory SIM card registration magasugod na sa Disyembre 27. Kasunod ini isang pagpagwa na sa National Telecommunications Commission sa implementing rules and regulations. So magasugod sila sa pagbaligya sang deactivated mode ng SIM card sa Disyembre 27. Kitang mga users mayara sang 180 kadlaw o kung anom kabulan para nga ini siya ang maparehistro. So sa National Telecommunications Commission, ang mga minors hindi pwede nga makaparehistro sang kaugalingon nila yang SIM card, kundi ini siya ipangalan sa ilang mga ginikanan. Pero siling sa mga eksperto at ito kadasig malang ni kuno abusuhon ang SIM card registration. Pero sige lang kaya total ini nagasugod pa man lang bago pa man lang ganin nagasugod or ginapagwa ang implementing rules and regulations. So wahatagan na to na tsansa. Kaya tekon na sa bagay gani, wala man kita nagreklamo kung magatag kita sa mga address nato full name, mga to ng contact number, kung mag-order bala ka mo online. Pero tekon sa bagay, kung wala ka man lang niya may ginaplado, nga balain, wala ka man niya dapat sa kahangawan na dre. Pwede ka scammer, hindi ka manog tunto. Kung hindi ka manog tunto, wala ka man kuno sang kahangawan. Sa iba na pang mga balita banwa sa balita sa hinampang national football team sang Morocco. Ginaulan gyapon sang pagpanginbulahan matapos nga nakasulod sa semifinals. Kalakipan na diri ang richest person in the world nga si Elon Musk nagapadala sang congratulatory message. At the same time ang singer nga si Shakira. Ay magahampang sila sa Webes sang kagahon versus France. Buwasang sa kagahon alas 3 diri sa aton oras sa kagahon banwa ang team sang Argentina and then ang Croatia amuning mag-aatubangay. I-check na nato na karon with Bombo Zaldi Foro the second. Siyempre sa atin na Christmas around the world, kumusta nata ang selebrasyon sang Pasko sa iba ng bahin sang kalibutan. Maginakopod na ito na karon si Bombo correspondent Janice Oshiro, direkta sa Hawaii, USA. Kaya halos 24 oras ang abanse sang oras dari sa aton sa Pilipinas kung ikumparar sa Hawaii. So, kita diri manog Enero 2 na dito sa ila. Manog sulod pa lang ang Enero, ang Disyembre 26 na diri sa aton. Dito sa ila, manog sulod pa lang ang Disyembre 25. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Gina-project sang Commission on Elections nga makarehistro sang 1.5 million ka mga bago nga mga botante kadungan sa pag-resume kahapon sang voter registration kag makarehistro sang dugang pang makaboto para sa eleksyon nga patigayon sa bulan sa Oktubre tuig 2023. Matapos sa ginisol sa aton nga mga lawmakers signed into law by President Bongbong Marcos ang sangguniang kabataan and barangay elections nga natalan na kontani Disyembre 5 tuig 2022. Suno kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco, ang voter registration ginapatigayon kadadlaw halin alas 8 sa aga, tubda alas 5 sa hapon. Maglawas gilamang kon Domingo and then holidays sa tanan nga mga opisina sang COMELEC nationwide. Kay gusto sang poll body nga matapos sa early ang voter registration para mapreparahan ang barangay and sangguniang kabataan elections nga natalan na sa Oktubre tuig 2023. And sila ang nagalaom nga mayara sang bag-o nga mga botante nga marehistro hasta sa Enero 31
nga magadangat sa 1.5 million new voters. Wala sang voter registration sa Disyembre 24 and then sa Disyembre 31. Kay banda gani sila nagpa-partner na sa mga mall, ilabi na sa Metro Manila for the opening of satellite offices sa ilaman nga mga establishmento. O daw kalabanan lang na diri nga reklamo kang isang kainan na batian ninyo sa aton Bombo Network News sa Bombo News Center Makati. Ang reklamo sa mga senior citizens na wala gid sang sistema kadto diri sa mall, balik na naman sa opisina sang Comelec ang ilang kwarta gusto na lang iplite-plite kagang ila energy o bolsa na kay kainit pangadaan. Gen panagutan naman sa Comelec mga priso nga magboto para sa sining plebisito para dani sa cityhood sa Baliwag dito sa may Bulacan. However, kulang taon na to na diri sa may voters registration na banwa ka bastante na sang time nga ginahatag sang poll body para sa tagsa. So sa mga wala na kahingagaw nga magparehistro sang nagligad ato bala before ang pagdesisyon sang Kongreso nga iisol ang sangguniang kabataan and barangay elections sa Oktubre katuig 2023 sa mudaning kahigayonan para nga makaparehistro kay mas mayo gid kontemporano pa because hindi naton sinimadula ang pamatasan sang mga Pilipino nga buwas lang ang aton sining manyana habit buwas lang pagkabuwas na naman pagkabuwas way ba nagyapon amo na siya nga tomorrow never comes no why gid kay go mo na mamarasmasa na bala inang manog deadline na. Pila na lang kadlawang nabilin nantes matapos because kung nag-resume ng voter registration kahapon, ini siya hasta naging lamang sa Enero 31. Pwede ko makita ninyo sa ato na mga litrato kag video sa coming from Comelec Bacolod office at isto subong damo na mga nagapila. Ay naman kinabo na kadamo pero at least temprano pa aga pang kalibutan. Ara na sila na dara kay maka-report kaman sa trabaho at the same time ti mabulubog na pagawa ang panahon. I-check na ito na direkta sa Commission on Election sa Bacolod Office. Bombo Carla May Defensor. Kamusta dira? Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa Comelec diri sa syudad sa Bacolod. So 40 Bombo Arlene nagsugod na, nag-abri na kag nag-fill up na subong ang aton sining mga kauturan nga nag-parehistro diri sa Comelec Bombo Arlene. So makita naton nga hindi gid tanto gid ka laba gid ang pilahay. So halos tanan diri nga nakasulod kag naka-fill up, nakapungko ini sila Bombo Arlene no, unlike before nga antes ang gin-announce nga suspended o kung wala na isang barangay kag SK election. So antes sa to grabe gid ang pilahay no, laba-laba gid kag ang iban kaagahon nagapadulong tag alas 2 ang kaagahon nagapadulong sa Comelec para parehistro Bombo Arlene. So diri naman niya kagaina ti alas 5 diri ang iba nagpadulong pero nakapungko kag nakaparehistro ini sila sa gilayon Bombo Arlene. So wala isang numbers kung ikapila ikaw nga nagpadulong diri, so amo lang na ang ginasunod Bombo Arlene. So wala sang mga number nga ginhatag ay ti ma-accommodate man ini sila tanan kag sa kada steps diri Bombo Arlene. For example, step 1 may ara ni nakabutang priority lane kumbaga para ini sa mga nagabusong, mga senior citizen, mga PWD Bombo Arlene. Okay, so pero at least sa subong makapungko pa yan no, Bombo Carl. Yes. Ang kutob sa mga nagahulat sa ila turno nga i-accommodate sa Comelec staff. Yes, sakto gid na Bombo Arlene. Dito pa lang mismo sa entrance makita nato nga gina-check na yang ila sini nga mga papeles kung kompleto o kung hindi Bombo Arlene. Okay. Sa gabi, basi mapalapitan nato na sila, Bombo Carl. Kaya ko lang tawon na hindi pa gina mo nakadamo subong ining mga 15 pa lang bala sa October 2023. Sa Bombo Arlene, no? So, natin kabusahon na. Nagabantay man dirang mga kapulisan, Galeo? Yes, so may mga
kapulisan makita diri nga nagabantay Bombo Arlene. Okay. Sige. Balikan nato na duga-dugaya si Bombo Carla May Defensor kay Mayo gid ni at least samtang temprano pa bala, no? Hindi na nato napagulaton ang last week sa bulan sa Enero. Kamo pala na pagsalasala kay kadamo man sa mga kadungan ninyo. Kamo man ang ilaman niya nga ginahulat. Tikon na subong kaya makadto inang matawhay pa ya bala pagkatapos na pwede ka man niya maka-report sa imong trabaho kaya te subong ginawa ta man lang kapaigo-igo sa ato na sa ning tiyempo sa aton na trabaho may mga ginaprekurara ka pa bala may mga errands ka pa including na ni para sa mga kotoran nato nga gusto nga magparehistro agod nga makaboto for the barangay and sangguni ang kabataan elections. I-check man na kung may radres ang Register Anywhere project ang COMELEC pero sa mga select malls lang ni Abi agin na sugura na sa bahin na sang Metro Manila. So wala sang sige, Bombo Carl. Yes, Bombo Arlino. So, ari kita sa mga ginapilahan sa aton sining mga kauturan. So, may step 1, step 2 ini sila naka-separate ang mga senior citizen ay may priority lane man diri nga butang Bombo Arlino. So, kalabanan diri naton nga makita ti in mga may pamatanon o kagang ibang diri may edad-edad naman Bombo Arlino. So, pangkoton ni sila naton kung ano yung sila nga mga barangays nga nagikan diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. So, yes, sorry, si Ma'am try ini naton, no? Makuto naton siya kung ano nga barangay ini nagikan na sir. Ari si sir. Sir, ano may yung agal like kita sa Bombo Radyo Bacolod. Ano ka nga barangay? Sino kay pangalan naton, sir? Si Jimel Alison. Si Sir Jimmy. Oh, Alison. Sir, ano ka nga barangay? Barangay Kabug. Barangay Kabug. Barangay Kabug. Sir, bago ka lang, subong ka lang nagparehistro, nag-change ikaw barangay? Nag-transfer. Okay, di ka before nga barangay? Alin sa Mindanao. Okay. So, pila ka na di ka years dito sa Bacolod? Diri sa Bacolod. Dugay na. Dugay ka naman? Oo, dugay naman. Subong ka lang kagaling Subong lang ko na gano'n. Diri siya sa trabaho? Pa-transfer. Diri ka nagtatrabaho? Diri nagtatrabaho. Diri ka nag-start? Diri na. That's why nga subong ano ka na, nag-decide ka na ganyan. Diri na mabuto. So, iban sir nga upod, sir? Tapos na? Tapos naman, way naman ko. Ako mula isa di. May iban kapag ganyan na upod. Sila nga panimalay. Way. Naka-transfer na diri sila yan. Okay. So, okay man, sir? Dasig lang? Okay man way pang step 2 pa. Step 1 pa lang ni. Pero sa imo mga paglantaw diri, dasig lang po. Dasig lang kay jutay pa man lang ang mga registrant subong. So, mas mayo nga magpila sa subong. Kaya kung ulaton pa nilang deadline, kasi hindi naguso na naman eh. Ano ka nga barangay gani, sir? Kabug, barangay Kabug. Barangay Kabug. Okay. Bombo Arlene, thank you, sir. Thank you. So, si sir, taga barangay Kabug, Bombo Arlene. So, nag-transfer lang ini siya. Gikan ini siya sa may, sa may Mindanao. So, nag-transfer ini siya diri sa syudad sa Bacolod. So, barangay Kabug ang iya siniyang ginatiniran diri sa syudad sa Bacolod. So, ari si ma'am mo. Ma'am, good morning. Yes, good morning. Sino nga pangalan naton, ma'am? Si Rebecca Gonzalez. Si Ma'am Rebecca Gonzaga. So, si Bombo Carla. Gonzalez. Okay. Punta to si Bombo Arlene. So, ma'am, di ikaw nga barangay mo? Yung barangay Mansilingan na to transfer to Alihis. Okay. So, dugay ka naman ka tinir sa Alihis? So far, dugay naman. 5 years na ako sa Alihis. Nga, ma'am, nag-transfer ikaw? Kaya nga ako na-address, sara na kami sa may panaad. So, yung dala ko na Alihis na. So before sa Mansilingan ka? Sa may, sa Granville. Pila na ka mo ka-tuig? Kadiri nga ka-star, ma'am? 5 years na, more. Okay. So, subong ka lang nag-decide. Kaya subong ka lang nag-decide nga ma-transfer? To transfer. Kay do ka budlay na magsigi-sige pa kadto pa to sana. As long, actually lapit na malakay Mansilingan to Alihis malang. Galipas namin, pag nga lapit na lang. Oo, kaya ako nga mga friends kag mga para na relatives ko sa Alihis. Okay. Kag nga ako na nga Iloy, tubong Alihis gidya. Manuswagon. Shout out kay sa among kapitan sa Alihis, Kapitan de la Vega kag kay Bumbudan. Hello. Okay, so Bombo Arlene, tiyan mo na no, taga Alihis si Ma'am
dito na ini siya magbuto Bombo Arlene. Oo, so nakita nila subong, din ma'am. bentaha. Yes, okay. Ano man ang kawhay lang kayo. So mas may nga subong na lang. Oo, mas early, mas namin di dya eh. Actually, siguro mga dason nga adlaw, siguro busy naman kay may mga may mga estudyante naman subong mga busy pa mga estudyante kaya subong do taway lang gid. Pwede gid. Yes, so ma'am, thank you so much. Bombo Arlene. Oo, so there nato nakita nga ang bentaha bala kontemporano kapabala Bombo Carl. Yes. Pagkatapos mo yan dira makahimo ka pa sang iban mo nga mga lubrahon nga bilin sa balay bala. Sakto gida Bombo Arlene no, subong napila sila mga pasado 8:21 na subong Bombo Arlene. So step 1 dasig na lang ni step 2 and then step 3 tapos na dayon makapuli na ini sila sa gilayon Bombo Arlene. Oo. So, ba't may 20 na sila nga nagapila? Hindi. Why? Or sobra? Hindi labot 20 Bombo Arlene no, mga 11 or 12 lang ini sila ang nagapila diri and then amat-amat lang sa kada step. So sa may priority lane. So duwa lang siguro diri ang duwa lang ang nagapila diri Bombo Arlene no, kay mga duwa ka senior ang ari diri nga nagapila. So sa step 1, ano na da? Gina-check ang mga documents nga dala nila? Yes, Bombo Arlene query no, mag-inquire ini sila. So ma'am, diri sa info mo ma'am, ang step 1 ano na diri, ang iga-check diri ma'am. Wala na lang form. Dayon. Oo, tapos another step number. Sa checking dira na pang checking nga ano, ang inyo nga IDs. Okay, Kung diin kagid gusto mo maparehistro. Okay, ang step 3 to follow na dayon na sa picture goro kag sa ano na. Sa Comelec na. Picture na. Okay, sige. Thank you. So Bombo Arlene, So step gina-check ka 1. na siya kung may ID sila because kung mag-transfer ka be Bombo Carl, mayara ka dapat sang ID nga ang address is sa kundin ka nga barangay Masaylo. Sa imo nga voter registration. Kung wala ka ID nga dira nakalista, pwede man ang imong student license na bala kung nag-drive ka nga ang address dira sa barangay nga sa ilungan nimo or si NBI clearance pwede na siya. Yes, basta amo na ang mga ang barangay ang naka-indicate ang barangay kung saan ka masaylo. Yes, Bombo Arlene. So dito pa lang sa Guaan kay Timiari na diri Comelec na naga-check. So make sure na nga daan nila nga kompleto na ang mga papers, documents ang mga nagapila diri para at least nga hindi na ini sila magpabalik-balik no. Kay ti makapungko ka na di. Oo. Sige naman ang imo sini nga parehistro Bombo Arlene. Bayo ba natin sa mga mo nga mga ginabutangan nila bala nga mga steps. Kaya at least kung dito pa lang sa panugod, why ka na yan dala, mapuli ka na lang. Hindi na nagapila ka pa dara, dason dito pa yan sa pinakapunta bala, makita nga hindi ka gali qualified pa or wala mo na dala ang mga documentary requirements nga kinahanglanon. Yes, sakto na Bombo Arlene, kanugon lang sa imo sini nga oras ginpadulong mo diri sa Comelec. So mas mayo nga dalo na lang gid tanan. Sa hindi gani kinanglanon sa isa ka envelope dalo mo na lang tanan para ti sigurado ang imo sini nga papeles wala kaya sa nga may malimtan Bombo Arlene. Okay. Sige, Bombo Carl, salamat gid. Yes, Bombo Arlene, gikan diri sa Comelec, siyudad sa Bacolod. Ini si Bombo Carl, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensora, Direktadora sa Mayo Commission on Elections sa Bacolod Office. So, pwede makadala sa imong Philippine ID or ang national ID ni bala naton na subong Employee's Identification Card with the signature of the employer or authorized representative. Pwede ba nang imong postal ID, PWD, discount ID, a student's ID or library card signed by the school authority. Senior Citizens ID, pwede gid, driver's license, NBI clearance, passport, ang imong SSS sa GSIS ID, Integrated Bar of the Philippines ID, license issued by the Professional Regulatory Commission, Certificate of Confirmation issued by the National Commission on Indigenous Peoples in case of members nga mga indigenous people or any other valid
ID Banwa. In the absence of any of the above-mentioned identification documents, the applicant may be identified under oath by any registered voter of the precinct where he or she intends to be registered, or by any of his or her relatives within the 4th civil degree of consanguinity or affinity. No registered voter or relative shall be allowed to identify more than 3 applicants. Hindi pwede ma-honor ang PNP clearance or the community tax certificate or your cedula as valid identification documents for purposes of registration. If the applicant fails to establish his or her identity by any of the aforementioned methods or documents, he or she shall not be issued an application form, nor shall his or her pre-accomplished application of form be accepted. So, amo na mga dalonan ninyo, basta mag-asaylo ka sang voter registration, mayroon ka dapat sang ID nga ang imo address is kung din ka na nga barangay gusto nga mag-asaylo. For example, you are from Panay, gusto mo na mag-asaylo sang voter registration na dre, kung Mandalagan ka, for example, nag-star, mayroon ka dapat ID nga ang address niya is kunin ka man nag-star sa Mandalagan. Para nga mo na dalon nimo, hindi na ka mo magbalik-balik pa. At least subong mayroon na gada sa sistema dari sa COMELEC because ano man nga bagay nga ginahimo ta kanang lanon ginato ng sistema para hapos ang tanan. 28 minutos sa nakaligad sa tanang alas sa 8 sa aga, magabalik ang Bombo Hanay Big Time. Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag subong nga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga expose sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan. Standard time, 33 minutos sa nakaligad sa tanang alas sa 8 saga. Atensyon na sa mga nagahulog sa entries para sa week number 3 sang 1-2 Panalo Part 21 na promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yari na ang inyo ginahulat nga mabatian. Standby. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Saliwata sa oras ang 33 minutos sa nakalikad sa taknang alas sa 8 sa aga. Yari ang aton unang daily draw winner para sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan na pa. Siya nagamit sa nga panyawa na bilang proof of purchase. Taga Phase 6B, Barangay Handomanan, Bacolod City. Barangay or Phase 6B, Barangay Handomanan na diri sa maya syudad sang Bacolod. Congratulations sa Francis Ana de la Pedra. Francis Ana de la Pedra, ikaw ang aton nga winner sa buong nga aga. Mera ka sang tubdabalas sa 2 sa 33 karon sa hapon sa pag-claim sa imong nga premyo diri sa istasyon na sang Bombo Radio. Magdala sang 2 ka valid identification na card. Ipa-photocopy mo na nga dan pero dalon mo gidiri ang original nga valid ID. Saliwata Francis Ana de la Pedra sang Phase 6B, Barangay Handomanan diri sa syudad sa Bacolod. Ikaw ang aton nga winner alas 8:33 sa buong nga aga. Congratulations! 35 minutos sa nakaligad sa tanang alas 8 sa aga. Magabalik ang palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sang Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad ukon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kung mabantayan sa tion nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kun tapos na ang imo paglakat o kun paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tion sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong
mga kabombo. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kun may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malaing nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulay sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang siya minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik na sa ating sa pagpangalaga na diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. By the way, sa ato na tanan na kaya tialo sa mayaraman na kita sang mga cellphone, no? Mayara gid sang SIM card, ginpagwa na sang National Telecommunications Commission ang implementing rules and regulations para sa ginpasar nga layi sang ginpasar nga hagna sang Kongreso, signed into law by President Bongbong Marcos nga nag-require na sa mga ining telecommunication companies nga kita nga mga nagauyat sang SIM card ang dapat nga magparehistro. So mag-take effect ini siya banwa sa Disyembre 27. Disyembre 27 kag mayara kita sang 180 días, 180 days o kung ining 6 ka bulan para nga magparehistro sa ato nga mga SIM card. Nagaprepara naman ang subong nga mga telecommunication companies nga mag-roll out sa mga SIM registration portal. Kadungan sa pagsugod o pag-take effect na sining nasambit ang layi, kay ang bag-o nga mga SIM card ibaligya ini siya sa deactivated mode. Meaning, ma-activate lang ni siya kung ikaw ang nagparehistro sa telco. Okay? Ma-activate lang ni siya kung ikaw ang nagparehistro sa may telco. Siring diri sa National Telecommunications Commission, pagwa na ang implementing rules and regulation para sa SIM Registration Act. Ang nasambit nga layi naga-require sa tanan nga mga mobile subscribers. Tanan nga mobile subscribers i-enroll naton ang SIM card within 180 days or 6 months from the effectivity of the law o kung automatic ma-deactivate ang aton nga SIM card. For example, ang imo dira existing na subong nga SIM card ang uyatan nimo from December 27, ina siya hatagan kita sang 6 ka bulan para nga iparehistro sa imo yang telco. So kung hindi mo mapa-register, automatic ma-deactivate ang imo nga card. This may be reactivated but only within a period of 5 days. Suno dere sa National Telecommunications Commission. Ang SIM registration will be done through a secure platform or website to be provided by the telecommunications company.
individual users must provide your full name, date of birth, sex, address, kag valid nga ID nga gin-issue sang gobyerno or similar documents with a photo, while business users must provide business name, business address, and the full name of an authorized signatory. Ang mga foreigners kinahanglan man nga mag-provide sang personal data as well as passport information kag ila nga address. Ang mga nagabisita nga mga turista, isyuhan sang SIM card valid for 30 days, which may be extended upon presentation of an approved visa extension. Foreigners with other types of visa can acquire SIM card without the 30-day validity period. Ang SIM Registration Act ang nagatuyo nga ma-reduce, mapahagan-hagan ang anonymous mobile phone-based scam kagiban pa nga mga criminal activity ginpermahan ini siya ni President Bongbong Marcos sang Oktubre 10. Kag ini ang maga-take effect na kay nagagwa naman ang implementing rules and regulation. So amuning basihan kung andong himuon sang mga telco kag kita mismo nga mga nagauyat sang SIM card. Ang earlier version sa nasambit nga hagna was filed during the 18th Congress but was vetoed by President Rodrigo Duterte bangod man sa provision niya nga nag-require sang enrollment sang social media accounts. That is why nga pabutyag sang kangawa para diri sa data privacy. Kay base kung matultulan kung din kanay mga amo na bala, ang imo pagid balang social media account base mahack or nanon na dira. So ginakinahanglan na lang subong again kung din siya mag-take effect na ang nasambit ang lahi sa Disyembre 27. Okay. Mahatag kita sang full name naton, date of birth, sex, address, kag ipakita nimo didto ang valid government issued ID. So simple man lang. Ano ka angay bala ni ganing tikon na sa bagay mag-order ka mo bala online? Ginatag nyo man diba dito inyong address, inyong full name, ang imong contact number ginahatag mo man na gani iya sa ila. Or ano man na dira mga pasakupa na ninyo ginahatag man ninyo temo nang siling niya sang mga otoridad nga kung way ka man lang niya may ginahimo nga malain way ka man na dapat adreya sang kahadlokan kaya ba nang iba na nagabakal sang damo nga mga SIM card dason pang sasko sa isiga pareho hindi gani pampadala sa mga scam nagapang into kag ginangalitan nila bala ko na kay isang ignorance ang iba na nga way pa nakahibalo sa ngamon niyang modus. Para nabi mapadala sila mensahe nga nagapanginbulahan sa imo bala, naga-congratulate nga ikaw ang nagdaog sa morning raffle, dapat mo ni siya proseso kag iba na padara. Pero mapadala kaya sa kwarta. Siling sang Smart Communications, more details on the SIM registration portal iga-release sa masunod ang semana. So preparado naman sila mag-roll out, magsugod sang SIM registration processes after months of preparations which have included among others studying best global practices and technology solutions from other countries that have already implemented SIM registration. Suno kay Smart Vice President and Regulatory Head Roy Ibay. Si Smart Communications ang nagpahayag magahatag man sila sang assistance to persons with disabilities, mga senior citizen, pregnant women, and or persons with special needs sa pagrehistro sang imo nga SIM card. Si Globe naman nagpahayag ang bag-o nga SIM ibaligya sa deactivated mode
adding that these must be registered immediately para nga ma-enjoy ang Globe services. Kung sa bagay mo ning pinakamaayo kag pinakamahapos ang pagi para sa mga telco nga masiguro gid balag nga marehistro ang ining mga nagabakal kay man sang na ano ni bala sang napasar ang hagna nga ini nga mag-require sa aton nga magparehistro sang aton ang SIM card. Ang concern is paano masiguro nga ini tanan or kita tanan nga nagauyat sang SIM card makaparehistro gid. Ilabi na subong may mga existing na bikatay nga mga number sa SIM card naton ano ang matabo sina dara. So kung nabaligya si telco sang deactivated mode nga SIM, why ka may mahimo iparehistro mo gid unless hindi mo gusto nga ma-enjoy ang ilayang Globe service, ilang serbisyo. So kung gusto mo nga ma-enjoy mo na kay nagbakal ka sang SIM card, maparehistro ka gidanay. Because ang SIM nga binakal mo is deactivated mode. It will only be activated kung ikaw ang nagparehistro. Kay karamo man nga dan, so sino man lang ang Pilipino subong pila lang ka porsyento ang wala. Ang wala sang cellphone kag wala man sang SIM card. Ang ko na kay sang irony no. Ani gani kita ka bakal sang okay gawang sudan na pala pero may nagbakal kita sang load. Galinga mo na yamo, kalingawan na yamo. So ang mga telco mansig himo naman sa mga paagi para nga masiguro nga ang mga nagabakal sang SIM card makaparehistro gid. Suno kay Globe President and Chief Executive Officer Ernest Cu, handom nila nga makaangkon sa nga seamless, secure, and inclusive and convenient nga SIM registration process. Para isa na lang bala. Ini nga ma-issue si amo nga telco sang SIM card mo, dason mabalik ka naman kay para maparehistro kundi isahay na lang. Kung gusto mo ma-enjoy ang ilang services, pagbakal mo, maparehistro ka na nga daan. Kahit kung sa bagay, hindi man gina mo na ka inang komplikado, gid bala, no? Hindi man gina mo na ka komplikado sang proseso para nga ikaw makaparehistro. Again, matag kita sang aton nga ID sa ila, ang imo nga complete name, address, sex, and then ang date of birth. So kasimple man lang. At least mayara sila dito sang database. Kakamuni nga number na karehistro para sa kay Bayonita, Chuchuchu, Ekang, or ano na da. Para nga kung nang sasko ka na dira o kung nangaway ka to, nagpinamuyayaw ka to sang imoya nga isig ka pareho, kag mayara sang gusto nga magdemanda batok sa imo, makadto sila sa imo nga service provider. I-check na dira sinon ni or mayara bisang court order. When you file a complaint against that person, para nga ma-check kung bala sino gid na nagapanag-iya sini. Sila nga number. Si Dito Telecommunity, I'm sure may mandra sa inyo sa mga nagagamit sang Dito ng SIM. Sila nagpahayag ang bagong nga rules would protect the public from data theft through phishing and similar types of fraudulent activities. Kaya ba nang iba na dra inang nagapang-hack bala? Kaya kung kayo sa subong konti uso ng aton mobile app bala sa bangko, ilang matransfer ka lang, kato ka GCash, kato kung sinutong nga mga bangko sinadara, kung kaysa ang imong information ginakawat sang sino man nadara nga mga eksperto gidya bala through phishing and iban pang nga mga fraudulent activities. Sometimes dapat hindi sometimes but all the time dapat secure ang aton yung cellphone. Naka-on ang imo location, GPS nimo naka-on, and at the same time may mga ang imo password bala sa mga mobile app nga na sa mga bangko dapat budlay gid para nga bisan makawat man ang phone nimo or malimtan mo na mawigit mo na da o kanano man nga mga circumstansya na misplace mo abi bisan makita nila ang imo mobile app para dira, so hindi nila masulod. Sa mga mobile banking subong, mayara na sa gina-register ang imo nga device. Actually, this is a good move. For example, sa Queen Bank, Queen City Development Bank, gina-register na kung anong device nimo ang registered
anong device nimo ang may amo na nga mobile app. So at least secure siya katama para nga kung in case mayara sang nag-login Bombo Harold, I don't know na siya try mo. Kani may nag-install kani Queen Bank nga app, gina-check niya na kung ano nga device na dira nabutang ang imo nga mobile app. So for example, I have 2 mobile phones. Pag login ko sa another ko nga phone, ma-register na naadliwat dira nga si morning device nimo ginbutangan mo man sang mobile app ni Queen Bank. So at least hindi kita hindi kita makakuha na dira kay kaysa ma-install abi sila dito. For example, dason ni try nila na da basi mo ning account number ni chuchu bla bla bla. So ma-notify sa imo nga mo na nga device nag-install sa another nga app nga dira ka maka-access sa bala katay subong na anad kita mga cashless transaction mo. May sendan talang kada no. Kung kay sabi taba na kita mag-withdraw mo kay mangita ka pa to mga ATM ba to. Inang ma-withdraw ka pa, mapila-pila ka pa. Teko na kaya transfer ko lang ako niya nga bayad kay para hindi na di ba lesser ang ato niya nga kakapoy. So we will do sa dito telecommunity mahimo sila sa best nila to make the registration process as simple and painless as possible for new dito subscribers and our 14 million existing customers. Kay dito telecommunity Chief Administrative Officer Adel Tamano sa statement na ginapagwa nila kahapon. Kay kung sa bagay ka-stressful na subong sang nagkakatabo sa ato na palibot na medya kun painless. So man mga kuha na nila, promesa nila. Mali Ma'am Lynn, wala na limit, pwede mo makuha nga SIM basta pa-register mo lang. Yes ma'am. Wala kita ginalimitahan na sang Akta Republika nga ni nga nagatukod sang nagamando sang pagparehistro naton sang SIM card basta iparehistro mo lang. For example, mayra ka SIM sa Smart, sa Globe o sa dito, that is okay. Or pila man na binadaya ka SIM nimo number sa isa lang ya ka service provider, pwede gid na siya. From Maria Elizabeth Roma, good morning about the postpaid plan kay naka-register naman either Globe or Smart. Okay, sa postpaid, magkuha ka naka-registro ka na mo. So, nag-apply ka dara, ara naman nadatanan ni mo nga inang pangalan. Ang imong contact information or personal information na bisang client. So, maybe automatic na ni para sa mga nagauyat sang postpaid. Hulat-hulaton naton kung ano gid ang kaundan para sa mga anayara sang ining nagauyat sang postpaid o kung naka-plan. Kahit kung sa bagay, kung ang reklamo dere sa mga naka-prepaid bala ng magamit nimo kung magpa-load ka before availing sa ilang services. So, ang concern, tinga nga mahatag ginabi kita contact information. Ti sa mga naka-postpaid gani o kung sa mga naka-plan, wala man gani sila nagareklamo. Kay tanan man gani nila nga information, ara naman na dira. Balan mo, kadamo ginabi sa mga creative mo ro, nga mga Pilipino, bala pertigid kung kaisang creative juices sa pinsar sa ilang utok ka bala. Pero okay man na siya kung para sa kayuhan. O galing iba na rin, tigin na himo na nila para nga makapanginto. Para nga makapanginto sa iban. So mga aton lang gid nga parehistro sa ila, again, aton ID, ang full name mo, date of birth, sex, and your address. Sa mga negosyo, business name, business address, and full name sang authorized signatory. For example, inyo manager na dira, HR o kunano, so mo lang na ang iga-parehistro. Kung magsugod na ni siya, Disyembre 27, we have 180 days para nga iparehistro ang aton nga SIM card. Kung hindi kaya magparehistro,
matingala ka lang na deactivated ang imong nga SIM after 6 months. So kung gusto mo mag-avail, maparehistro ka gid or magbakal kaya sang new SIM card, deactivated mode ina, ma-activate lang siya kung ikaw ang nagparehistro. Kung di mo ya gusto, hindi ka lang niya mag-SIM card no? Kung hindi mo gusto mag-text, hindi nga gusto mag-mobile data, kamo kinanglanon man ninyo gyapon ng SIM card, hindi ka lang niya magbakal. 6 minutos ang nakaligad sa takna ngalas sa Nueves aga. Bati pwerte subong nga pagadayaw nga nabato natin sa imatay mga well wishes. Good luck wishes para sa Morocco sa ilang paggatubang sa France sa Webes ang kagahon sa maya finals na sa 2022 FIFA World Cup dito sa Qatar. Si Shakira ang nagkantabla sang waka-waka no title lang gimana waka-waka gimana Bombo Harold. Para man sa FIFA nga nagligad to 2014 na siguro no nga ilang theme song nga bala para sa football. At the same time, the richest person in the world, Elon Musk. Grabe na ganun mga ni Elon Musk no? Nagpabutyag ba na sang suporta bisan paganiban nga mga opisyales ng iba ni mga countries bala because this is historic para sa Morocco nga at least bisan na paano first African nation, Muslim country nga nakasulod sa semifinals and mayo man gani kung sila makasulod sa finals no at least lain naman nga team mga to sila masaksihan So, alas trash ang atak na sa kagahon sa Webes sa maningampang nila bato ka sa defending champion ng France. Kung kayo sabi mga underdog ni bala, hindi mo na yung underestimate ang ilang kapasidad because nagpangibot lang na sila mo kangay sa mga nahimo sang team sa Morocco. So naman na biyang magadahom kag magpinsar yang mapierde pa nila ang Portugal. Ang team ni Cristiano Ronaldo. I-check natin para sa FIFA update. Bombo Zaldi Foro the second. Come in. Mayong aga mga kabombo, Bombo Early no, para sa ito niya FIFA World Cup 2022 updates. Ato na nga nahibaluan ang mga reaksyon kag assessment sa quarterfinals match sang Argentina kag Croatia nga magahampang sa unang hugnat sang semifinals. Karon, Bombo Early, ato naman nga hibaluon. Kumusta naman nahihanang nangin pagbaton sa mga fans matapos nga makasulod na sa semifinals ang France kag ang Morocco. Ang France kag ang Morocco ang nasalana no nga maghampang o kon mag-atubangay alas 3 sa kagahon sa Webes sa Al Bayt Stadium para sa ulihing nga bahin sang FIFA World Cup 2022 semifinals sa bahin sang France ti madumduman naton nga ulihi sini nga nakasumpong sa quarterfinals amo ang England nga ilang naluto sa score nga 2-1. Ang hampang anangin heartbreaking Bombo Erlin para sa England kasunod sa pagkatapos na sa ilang 2022 World Cup journey. Apang ti apisar sa kaperdihan no ang England ang nagabaton gihapon Bombo Erlin sa mga positibo nga komento kung sa diin ang iban nga ang nagapati nga mas maayo kuno ang ilan ng performance kung ipaanggid sa France. Gindayaw naman ni England manager Gareth Southgate ang team captain Bombo Erlin nga si Harry Kane nga santo diri nangin maayo ang hampang kaga nangin masaligan gid sa team kung sa diin ini ang isa sa may pinakamataas nga nahatag nga goals para ya sa England sa piyakabahin. Apisar nga nagabaisay Bombo Erlin no, ang mga fans ang England kag sang France kung sinugin man ang mas maayo nga team ang nasiling na lamang Bombo Erlin sang France amo ang sorry good game. Kadungan sa ilang pagselebrar sa kadalagan. Ang hampang Bombo Erlin ang ginatawag naman sang iban nga Battle Royale sa tunga sang duha ka long time rivals kung sa diin ti nagapati ang iban nga fans nga dako nga swerte ang ginkinahanglan sang France agud nga madaog ang England. Matapos ang mainit nga hampang no batok sa England, ang France Bombo Erlin ang natalana naman nga maghampang batok sa Morocco nga amo ang sensational team sa subo nga FIFA World Cup 2022. Sa karon ng France Bombo Erlin ang nakasulod sa semifinals amo ang crowd favorite
nga makasulod sa championship round kag depensahan ang ila naman nga titulo bilang reigning World Cup champions. Target sang France Bomboerlin nga mangin back-to-back champions subong nga tuig. Apang hindi naman ma-underestimate ang France ang Morocco nga mong labing una nga African nation nga nakasulod sa semifinals ang World Cup. Sa natalana nga match no, mangin magkasumpong. Ang teammates gikan sa PSG Football Club nga si Ashraf Hakimi nga star player sang Morocco bato kay Kylian Mbappe nga mo naman ang star player sang France. Sa piyakabahin kasunod sang kadalagan sang Morocco Bomboerlin batok sa Portugal sa quarterfinals, sila ang ginulan naman sa mga pagdayaw no gikan sa mga political leaders, sports stars kag celebrities. Kalakip sa nagdayaw sa labing unang African o kon Arab team nga nakalabot sa semifinals ang soccer tournament amo si US Secretary of State Antony Blinken. Ginpahayag naman ni President Mahamat Idris Deby sa nga pungsod Chad sa Central Africa na siya nga ang kadalagan sang Atlas Lion ang historic kag extraordinary. Kaya ang pagsulod sang team sa semifinals sang FIFA World Cup 2022 ang para nasa bugos gid nga Africa. Ginapangabay naman sini nga ang Morocco ang mangin Africa World Champion sa Grand Final. Sa tweet naman sa Confederation of African Football, gintawag naman sa mga ini nga continental history ang achievement nga naangkon sang Atlas Lion. Gin-congratulate man sang hari sa Bahrain, si King Hamad bin Isa Al Khalifa, si Moroccan King Mohammed VI, bangod sa great international historic achievement. Payag naman ni Dubai ruler Mohammed bin Rashid nga wala na sang iban pa nga tingog sa World Cup nga mas matunog pa sang sa tingog sang Morocco. Sa tweet ni Iraqi Prime Minister Mohammed Shah Al-Sudani, ginpayag sini nga sila ang nagaupod man sa kalipay nga ginabatyag sang ilang nga kaangay nga Arab nation. Pahayag naman ni Palestinian Prime Minister Muhammad Stayyi, "We rejoice when the Arabs rejoice." Samtang ti nagpadalaman sang pagtamyaw ang duha ka rival Palestinian groups nga Fatah kag Hamas. Nagpadalaman sang pagtamyaw na Bomboerlin si Prime Minister Abdul Hamid Al-Diba sang Libya sa Moroccan national team bangod sa historic qualification sa World Cup semifinals. Samtang tigin tweet naman ni Crown Prince Hussein sang Jordan yang Atlas Lions ang nagbuhat sang maragtas samtang nagpalabot man sang congratulations message ang Foreign Ministry sang Egypt sa ilang nga ginakabig utod na nga Kingdom of Morocco. Ang anay Cameroon striker kag karon presidente sang Football Federation sang pungsod nga si Samuel Eto'o ang nagpahayag naman Bomboerlin nga ang bilog nga kontinente sang Africa ang nagasuporta gid sa Morocco. Sa tweet naman sang pop star nga si Shakira, ginpahayag sini nga tion na para sa Africa kaupod sa clapping emoji kag Moroccan flag. Samtang gin-congratulate man ni Twitter owner Elon Musk ang Morocco national football team. Kamuyad to ang aton nga FIFA World Cup 2022 update sini si Bombo Zaldiforo II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Zaldiforo II. Ang ilan sa nanghahampang patigayon na sa may Albaita Stadium alas sa 12 ni sa hapon oras sa dito pero dali sa ato nila sa 3 ang kagahon oras sa Pilipinas sa Disyembre 15 na. So ginalantaw subong this will be David versus Goliath meeting. Grabe no, ginakabig bilang underdog challenger si Morocco. Bato ka sa may defending champion nga mo ni ang France Banwa because si France ang nangina title holder para sa 2018 FIFA World Cup. Si Morocco, which North African country, ang first African nation to ever reach the World Cup semi-finals. Ang pusta na actually subong dako gidya ang pusta bala
para sa may Morocco. Though ang prediction sa mga sports analysts, mga football enthusiasts, ang team or ang number of goals bala it's either 2-1 or 2-0 basta nilang kuno magalapaw sa Doha. Kagatingwaan man yan ni Kylian Mbappe nga makabawi ang ining ilang team para sa pagtubang sa may Morocco because hindi man na sini basta-basta ang nangin pa agom sang Morocco sa ila sining nangin kasumpong banwa. Siling nila diri most likely to score a goal after he was shackled against England. Si Kylian Mbappe will be keen to make up for lost time and ginalantaw ang tingwaanan niya gid nga makakuha sang makapasulod maka-goal. So, bantayan din nato na because ang iba actually nga mga country subong nag-cheer gid para mana sa kay Morocco. Si Morocco or ang Morocco is westernmost country sa Maghreb region sa may North Africa. Actually, Thailand ang ilang population banwa. Sa bahin sang Morocco, amo nga ginakabig nga unexpected ang team nga makasulod sa may finals, semi-finals sang 2022 FIFA World Cup ang ining Morocco. It spans an area of 446,300 square kilometers banwa. Ang ilang subong population is 37 million. Damo pa kita mga Pilipino kay 110 milyones kita. So ang ilang population is 37 million. So nasilingatan na official ang predominant religion nila is Islam. So ang ilaman ng gobyerno tuman ang suporta diri para sa may Morocco. Ang Argentina and then Croatia basta kagahon na sila mag-aatubangay. So basta kagahon na sila mag-aatubangay si Croatia and then si Argentina ni Lionel Messi. 18 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan Nueva Saga. Pagabalikan naton magapanglugayawan naman kita sa nga bahin sang kalibutan para sa selebrasyon sang Christmas sa aton nga Christmas around the world sa Bombo Hanay Big Time. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang. Ang buko pandan naman, himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa Nakaligad sa tanang kalasan wada sa aga. Pabalik na sa atas ng pagpangalaga diri sa Palatunturan Bumuharay Big Time. Dari na kita sa aton sa nga pagpangaloy kayawan na pagpanglugayawan sa iban nga bahin na sa nga kalibutan para sa pagpangamusta naton dali naton ang ilang selebrasyon sa adlaw sa nga Pasko dari sa aton nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halandumon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalangguhanon. Pamaskwa maski ano nagahatag sang kalipay, dili sang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman lunsay. Subong nga aga mga kabombo, kadto kita sa isa ka lugar kung sa diin ulihi sila nga nagahiwat sang Christmas Day kaga New Year's Day. Ginatubod nato na diri ang estado sa Hawaii sa Estados Unidos sa Western United States sa Pacific Ocean. Aton hibalon kung paano magselebrar sang Pasko ang mga taga Hawaii. O kan Moko Aina o Hawaii sa Hawaiian name. Ganigin sarang programa. Kung ikumparar ang aton nga time madiri sa Pilipinas. Una kita sang 18 oras sa Hawaii. Bot silingon, nga natapos ang aton nga paghiwat sang Pasko. Ang taga Hawaii iya pagkadason pa nga aga. Amo man ang sitwasyon nila sa pagasog-alaw sang bagong tuig. The Aloha State is one of the last places to ring in the new year. Ang Hawaii amo ang capital sini amo ang Honolulu. Mayara subong sa populasyon nga nagadangat sa 1.4 million. Ginapamunuan sa ilang governor nga si Josh Green. Kag babayi nga si Lieutenant Governor Sylvia Luke. Sang
Ang Christmas Day, yukan ginatawag sa Hawaii bilang Mele Kalikimaka. Isa man ka special nga adlaw. Bangod ginadungan na ninisang ila tradition nga Hawaiian festival na ginatawag Makahiki. Tuman ka colorful ang palibot ng mga kabombo sa tiyon sang holiday season sa Hawaii. Ilabi na gid sa adlaw sang Pasko. Nagahimugas sa ang ilang mga traditional Christmas food. Kangay sang luaw nga ginaparisan sang lechon. Piga roasted underground pit. Gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Pasko kun tago. Yaraman nga chicken long rice o kon chicken noodle soup, Hawaiian style. Lomi-lomi o lomi-lomi almond kag poy. Mayaraman sila sang lasa formal nga get-together nga ginatawaga kanikapila. Nga may bota silingon to make music. Nagahatag sang kalipay, dili sang hatag mo maski. Ginakalipay naton mga nakapod naton na subong nga aga, although 18 hours ahead kita sa ila, direkta sa Hawaii sa United States of America, our bombo correspondent Mama Janice Oshiro para sa ato na sining pagpangamusta akon ila sining mga selebrasyon sang adlaw sang Pasko. Bombo correspondent Janice Oshiro direkta sa Hawaii. Live kita ma'am sa Bomba Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Advance Merry Christmas. Good afternoon from Hawaii. Aloha and advance Mele Kalikimaka. So, I'm Janice Oshiro po from Hawaii, and there's not so much different, no? Pag-celebrar sa Christmas kasi maraming Pilipino dito. So, we have like 25% is Filipinos. So, we still celebrate our Noche Buena. We still have our lights. But of course, we mix it with our luau and barbecue on the beach. Of course, we don't have any snow. So, but we still sing Merry Christmas, White Christmas. Even though we don't have any White Christmas. But we do have sand. Though we can build the snow on our sand. So, Hawaii is different, but it's still close to the Filipinos, and we celebrate it with fun and joy with our families. The same as everybody in the Philippines. So, parties is every day and every night. So we go to different house, exchange gifts, and of course, go to the beach and barbecue. So that's kind of like we call it Christmas on the beach. Konti lang pala kayo, ma'am John, 1.7 million lang po yung population. Yes. Konti lang, but we have enough. I mean, I think the island is full when we get to celebrate our Christmas because we hang out in Waikiki, or we join the Christmas parade that they do every community in Hawaii. So I think that's the most joyful time with the kids when they do join the parades, so every Saturday here. Ganun po ba? So kasi ma'am, yung Hawaii, we are 18 hours ahead. So meaning the December 25 na po dito, pagka next day pa po sa inyo dyan, yung Christmas so Day. Usually we celebrate Christmas in the Philippines, and we celebrate Christmas in Hawaii the same time. And then of course the Hawaii time Christmas is extra for us. So of course there's only we have family left at home, so we celebrate with them on the 24th. Noche Buena. So we usually hang out on the computer and live with them. So Video. We just want to make sure that we also connect with them during those time. No, kasi syempre we miss all those time also. Christmas here in the USA is not as much as the same sa Pilipinas kasi most of the people, they have to go to work on Christmas Day, and it's sad, but that's how we live here in America, no? So unlike sa Philippines, no, they holiday po yan, so wala pong work, so you can enjoy the drink and
karaoke and Oo, everything. videoke. So we still karaoke, but we do have a lot of fireworks in my area. Talagang sobra ang fireworks kahit illegal dito. Ganun po. Ginagawa pa rin nila. Bakit po illegal, ma'am? I think that's just hindi po approve ang ano po. I think siguro for safety purposes kasi Okay. syempre marami po kaming mga trees and and sometimes very dry kasi summer. I mean, we are all summer here. Wala kaming snow, wala kaming usually walang rain. So Oo. usually careful lang po for safety reasons na walang fireworks na allowed sa is not designated area. Oo. But we do Pati have din po yung fireworks. firecrackers, hindi din po allowed. Meron po sa designated areas like sa Waikiki where they do the fireworks by the ocean, yung mga ganun. But most of the time in the household here, especially New Year, and I don't know if you notice, but if you watch our New Year here, talagang napakaganda kasi buong, I guess, sa bahay, every bahay will have to do fireworks. Ganun po. So, at least meron din po kaming makahingi din po kami baka ng video para sa New Year po ninyo. Pero ma'am, ano po ba yung mga bahay dyan? Dikit-dikit din po ba? Parang Depende magkalapit po sa kung isa't saan isa. Yeah, depende po kung saan na location. Meron pong mga nasa town, dikit-dikit po sila. But, hindi naman po na maraming mga aksidente. Usually, they also do it very safely. But minsan may talagang accident na nangyayari na, may na-ospital at like 2 years ago sa kapitbahay ko, nasunog yung bahay nila. So, talagang very serious yung dito pag ng fireworks. Talagang they Pag-regulate. they really save money to do that, to just really celebrate Christmas and New Year here, but sometimes it's they overdo it. So Oo. Kasi minsan yung iba nasobrahan. Ano po yung temperature ngayon, ma'am? napaka-hot po. Mainit. I think it's 75 or 70, 75 right now. So, Fahrenheit. pero may hangin. No, it's degree po. Pero may hangin naman po. Ganun kainit. Yes, mainit po pero may hangin. So, okay lang. Oo. So parang nasasanay na rin po kayo. Ganun talaga pag December. Yes, pero pag later on, pag tonight na afternoon, malamig na po siya. So, kagaya din ng nasa Baguio ka pag gabi, it's cold. Paano po yun, ma'am? Kayo, parang magastos talaga sa kuryente yan for the air conditioning system. Yeah, napakaganda po kasi ang government po dito ay may programa po sa renewable energy. So, I think by 2045, they want us to be 100% on the renewable energy. So, where they encourage all the homeowners to really, join that effort with the state. So, hopefully, kami po yung mauunang state sa buong mundo na maging renewable energy. And So ano po yung mangyayari? Maglalagay ng solar panels? Yes po. The federal and the state will give credits to the homeowners para yung magagamit namin yung sun namin dito at wind, no? Opo. To create energy. So, yun kasi mahal talaga yung electricity dito. Mahal. So, Opo. Dito rin na sa atin, sa Pilipinas, parang yung siguro 1/4 ng sahod may pumupunta doon sa power bill. Ganon din po pala dyan. Ma'am, kung Christmas Day, syempre nagsasalo-salo po kayo for the Noche Buena. Ano po yung karamihan sa yung kadalasang inihanda po ninyo? So we usually have lechon belly na kasi yung buong lechon is so big, no? Tapos hinahaluan ng kalupig, yung chicken long rice, yung mga meron pa rin yung mga ham, no? Meron pa para hindi yung hamon de bola na maliliit. Malalaki talaga, So minsan we overdo it sometimes. Wala namang mga kapitbahay na pupunta sa bahay. So it's really sad because we have to
eat leftovers after. After mga 26. Ilang araw din po yon sa ref. Oo, kaya minsan we wish we were there to share our to our food to our families, but sometimes wala kang magawa kasi minsan wala po kami dyan during Christmas kasi meron po kaming mga pamilya dito. Pero nag-gather din po ba kayo like mapagkasunduan na sa ganitong araw din muna tayo sa bahay ni ganito ganyan? Oh, yes po. So, sino yung mag-celebrate? Like, let's say, like you have a family member who has baby, this year. So, lahat, those time po na Christmas time and New Year, i-celebrate po namin doon sa bahay nila. Kasi, it's the first Christmas of the baby, it's the first New Year, and it's the first Thanksgiving. So, we give that time po. Then, later on, then we can, okay, Christmas, Thanksgiving, and New Year, we will go to a different houses, our family and friends also included. Kasi marami din po mga Pinoy dyan eh. Dito kasi ma'am sa amin, kagaya po ng background ko ngayon, kahit sa saan na lang po, mayroong mga naglalagay na mga Christmas decorations, yung mga lights on ceremony, iba't ibang mga bayan dito meron na pong lights on ceremony. Kumusta po dyan sa inyo? Every house, mayroon sariling mga design sa lights, and of course kasi during pandemic wala masyadong nagse-celebrate or so wala masyadong pumupunta-punta sa mga villages para manood ng mga lights. So hindi po siya masyado ngayon very like hindi kagaya sa Pilipinas talaga na talagang napakabongga yung mga munisipyo na grabe yung mga lights. Talagang na-enjoy ko yung mga different lights designs at saka kahit ni-replicate nila yung Paris or yung yung mga yung sa Europe kung ano yung design nilalagay nila sa munisipyo nila. So nakakatuwa po. Wala pong ganun dito. May isang area lang po kami na nasa City Hall na yun lang po na nandun yung Santa Claus namin at saka si Mr. and Mrs. Santa na naka-Hawaiian dress po sila. Okay. Parang binago yung costume. Yes, oo, kasi nga syempre local kami dito, so everything is got to be in Hawaiian prints, kahit yung mga nagfi-fishing during Christmas Day, dine-decorate nila yung mga boats nila, so para sila ding mga reindeer na so we make it in our own way here in Hawaii kasi nga we are so different from the rest of the world, kasi nasa island kami at saka we have our own identity, so andyan pala yung beach na Waikiki, mama, merong scent ng perfume na Waikiki. Yes. Marami naman pong mga nice beaches. I think west to the east and north and south, marami pong mga nice beaches that we can go. Libre po ang beaches namin, wala pong bayad. So you can go anytime. You can bring barbecue grills or may barbecue grill doon, and then some families they spend their Christmas Day on the beach. Ma'am, baka pwede po ninyong i-greet yung mga listeners and viewers po natin sa inyong language ng Advance Merry Christmas. Okay. Merry Christmas in Hawaiian is Mele Kalikimaka. And that's all I know. Sorry, hindi ko po ma-memorize yung Happy New Year, but I wish you happy and prosperous New Year in the Philippines, to my families and friends there. Bombo Radio, Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Merry Christmas po. Salamat po sa pag-invite dito to share my joy this Christmas Day, and I hope Hindi po ba kayo nakauwi? Hindi pa po since the pandemic, but I was there in 2019. I spent my Christmas there that day, and then pagbalik ko dito sa Hawaii, Christmas Day pa rin. So I really like that idea that we celebrate late kasi pagdating mo, you can still celebrate with your family. But Maraming salamat.
Maraming salamat po. Thank you. Merry Christmas po sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga sa nakikinig dyan. Merry Christmas and Happy New Year. Aloha, mahalo from Hawaii. Maraming salamat kay Bombo Correspondent Janice Oshiro. Ang ato na Bombo Correspondent sa Hawaii. Disyembre 12 pa lang to sa ila, Lunes pa lang, alas 3:49 sa hapon because sa bansa kita sang 18 oras kung kumparar sa time sa Hawaii, USA. Thank you so much, Bombo Correspondent Janice Oshiro. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, iba ni mga kapungsuran na banwata naman nga pagbisitahan sa iba na pang mga public affairs sa program sa nga Bombo Radio Bacolod. Kaya ginatiguan ginaton nga mapambita sa inyo tanan-tanan kung paano ginaselebrar ang adlaw sa nga Pasko sa iban pang bahin sa nga kalibutan. Kaya banda subong nga sa internet ka lang batian gid ang aton ng pagwaragwag diri sa Bombo Radio Philippines. Kag malabot man aton ang aton sa mga koturan sa luwasang pungsod. 50 minutos sa nakaligad sa tanang kalasan 9 sa aga. Atensyon sa mga nagulog sa entries para sa weekend number 3 sang 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Mayara kita winner nga wala nakaabot sa sulod sang 6 ka oras. So nagabot kita sang winner nga replacement nato na sa iya. Arin na ang inyo ginabantayan. 1, 2, narito na ang isa sa mga daily winners. Ari sa liwat ang katanasan nga replacement para sa winner nga wala nakaklaim sa iyang premyo sa sulod sa 6 ka oras. Siya ang nagamit sa Nescafe bilang proof of purchase taga Purok Paghidait, Barangay 29 diri sa Bacolod City. Purok Paghidait, Barangay 29 diri sa may syudad sa Bacolod. Congratulations, Ma'am Helen Palma. Helen Palma sang Purok Paghidait, Barangay 29, Bacolod City. Ikaw ang aton sa nga winner subong nga aga. Mayara ka sang tubtob alas 3:50 karon sapon sa pagka-claim sa imong premyo dire sa estasyon sang Bombo Radio. Magadala sang 2 ka valid identification card with a picture. Ipa-photocopy mo na nga dan pero dalon mo gidari ang imong original ID. Ma'am Helen Palma sang Purok Paghidait, Barangay 29, Bacolod City. Ikaw ang aton nga tagdaog dari sa daily draw sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Ginlawag alas 9:50 subong nga aga. Mereka sang 6 ka oras sa pag-claim sa imong premyo dari sa estasyon sang Bombo Radio. Congratulations! It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Dos nagedlamang kadlawang nabilin Banuan. Magabotan na ang adlaw sang Pasko. 12 days to go before Christmas. Kulabos ang aton nga tiyampo dari sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay Saudo. Delegate lamang sa matudtod nga numero 1. Upda na kita buwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa